kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa. Kapag ikaw sa akin ay mawawala, Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my
somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta. Buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit. At mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1 PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga utod ko kay Kristo sa sining adlaw sang Sabado sa fiesta ni San Vicente, diakono kag martir sang aton simbahan. Ining santos nga martir nagula sang iya dugo tungod kay Kristo. Wala siya mahadlok sa pamahog sang mga hukom, kag tungod sini iya nadangat ang ginharian sang langit. Mga muyo kita upod kay San Vicente. O gamhanan kag walay katapusan nga Dios, ipadala sa amon ang imo Espiritu Santo, agud nga ang amon tagipusoon magadabdab sadtong gugma nga nagpabakod kay San Vicente, diakono, sa pagdaog sang tanan nga mga pag-antos sang iya lawas. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 20, tubtob 21. Sadto nga panahon, si Jesus nagpauli upod sa iya mga gintutunan. Sa liwat, nagdulugok sa iya ang madamo nga mga tao sa bagay nga siya ka ang iya mga gintutunan wala na sang tion sa pagkaon. Sang mabatian ini sang iya pamilya, naglakat sila sa pagkuha sa iya. Tungod kay ang mga tao nagsiling, nagbuang siya. Sa aton malipot nga ebanghelyo nga ginbasa, ang mga tawo nagakusa kay Jesus nga nagbuang siya. Tungod upod sa iya mga gintutunan, halos wala na sila sing panahon sa pagkaon. O kunayhan nalipasan na sila sing gutom, gani amuyad to ang ginhambal nila kay Jesus. May dinalan man sa aton ebanghelyo nga nagasiling, hindi lamang nagakabuhi o kon nagakabusog ang tao sa tinapay, kundi sa tag sa kapulong sang Diyos. Kag si Jesus, ang iya pagkaon amo ang pagtuman sang kabubuton sang nagpadala sa iya, kag pagtapos sang iya hilikuton. Sa aton pag-alagad sa simbahan, ayhan hindi kita mahangpan sing lubos, kasubong abi sa mga pari kag mga madre. Hilway sila sa paghalad sang ila kaugalingon sa Diyos, sa misyon kag ministry. Apang, sa paglantaw sang iban, ini isa kakabuangan, ang pagpahilayo sa ila pamilya tungod sang misyon nga gintugyan sa ila bukasyon. Sa pag-alagad sa mga katawhan, ilabigi didto sa malayo nga lugar, sa pagpalapnag sang ginharian sang Dios, didto sa mission areas nga wala sila sang mga kakilala. Apang sa panulok sang Dios, iniiya na hamutan sa pagtuman sang kabubuton sang Amay, kung sa diin aton nakita sa kabuhi isang santo nga aton ginapasidunggan nga si San Vicente, isa ka diakono kag martir, kag patron sang Lisbon, Portugal kag Valencia, Spain. Sa pagsugod sang persecution sa mga Kristiyano sa pungsod sang Espanya, kaupod ang iya obispo nga si San Valerios, sila gindakop kag ginpreso sa Valencia. Gintanyagan siya sang iya kahilwayan sa baylo sang pagsurrender sa mga authorities sang Biblia nga pagasunugon. Apang wala niya ini ginsurrender, bisa na nga hulugan pa ini nga hindi siya mahilway sa prisuhan. Mas ginpili niya nga tipigan ang balaan nga kasulatan kag ginhanda ang iya kaugalingon sa pagantos sa ngalan sang Ginoo. Siya gintorture hasta siya napatay. Kabay nga kasubong ni San Vicente, hindi kita madala sa kahadlok sa pamahog bisan sa mga hukom. Lamang nga mapanindugan nato ng aton pagtuo kag pagpalangga sa Ginoo. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tag dumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
ang Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. At malaman, patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time, 21 minutos na kaligad sa tak na alas 4 sa aga. Welcome mga Pinas Pagpalagan sa iyong palatuntunan Bombo Report sa First Edition. Ang pangsabadong edisyon sa iyong palatuntunan, petsa 22 sa bulan sa Enero. Ikapat nga Sabado sa unang bulan tuwig 2022. Kamusta na? Good morning. Mayong aga sa ato masuki, mayong aga sa ato matag pulamati. Mga kabombo naton sa kabukusan nga 61 kibakabaranggayan sunod sa Bacolod. Mga suki naton sa mga banwa kasunod sa kabukusan sa Negros Occidental.
Welcome to mga katutok sa ato sa FB Live, sa ato YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mas na bayan sa kilibutan. Ilan na makita anong batian nato pupalagad siniaga sa iyo patutunan Bombo Report sa first edition. Mga aga pa nato ng mga kotoran nga kanadak sa kapihan, sa mga merkado, sa kapurukan, kagabaranggayan, o yung mga senior citizens nato nga aga pa nagabulugta. Welcome, mga driver nato aga pa karon niya para magbalik banat buto naman balik biya sininga daw sa Sabado apisar nga wala sa trabaho sa mga pampubliko nga mga talatapan. Mga vendors na ton, ay mga tinderos-tinderas, volunteer-volunteeras naton sa mga merkado, kamusta na baklaray, kamusta nyo sininga bintahanay, sininga kagahon. Mga utod naton nga aga pa nagalumpat sila sintag sa puluyan, mga nagabaneho karon sa ila sininga masalakyan, pribado man ako po publiko, nga matamat na nga Teresa, padulong sila tag sa mga destinasyon diri sa Bacolod o sa pila mga kabayan sang probinsya. Iwat, good morning, welcome. Diri pagpalagad siya Platuturan Bombo Report sa first edition. Kaupo nyo tag sa diri kasabado sang kagahon, sa gapon na Bombo Dennis Rubica. No, mga balita, nga aton gaan pagtimod balita inyo mantel siningaga pagpalagad siya Platuturan. Kadto kita na sa aton sini mga nagpauna nga mga balita lokal, pitog ka mga brand new nga mga police car ang hatag karon sa syudad sa Bacolod para sa Bacolod City Police Office. So, gamito niya para kuno pag-maintinar sang peace and order. Diriya sa aton siling syudad, pito kulang pa no? May another pito pa kuno nga mag-abot sunod sa aton siling alkalde. Samtang, dugang pagiging mga balita lokal, ang alkalde sang Banwa sang San Enrique, Mayor Gilson Tobillara, daw wala pagiging makasabata, until now sining yamo reklamo sang iya sining mapumuluyo nga wala kabaton sang ayuda sa pihak nga nabiktima ini sila sang Bagyo Odette. Samtang isa man kalalaki na sapuan patay kahagabi matapos ini siyang naglumpat sa dagat sa Tutulik ng Huwebes ng gabi sanggin patagayon ang drug raid sang mga kapolisan. Sa mga nagapauna naton nga mga balita nasyonal, balita sa palibot sang pungsod, ang China nagdonor sa Pilipinas sang kapin 1 bilyon ka pesos nga balor iya sa mga military equipment nga magamiton sa Pilipinas sa disaster response. Pag si Vice President Leni Robredo pabor sa pagligwat sang aton sini economic provision sa aton sining konstitusyon mga kabanan. Sa muna mga balita kag sa balita naton sa luwasang pungsod ang mataas ng opisyal sa Amerika si US Secretary of State Blinken kag Russian Foreign Minister Lavrov nagkitanay makibinan sa piyak sa tensyon karon nga nagapatunga sa naghana nga pagsalakay pag-invade sang Russia sa Ukraine. Sa munang balita nga atong may balita atong nga pagtamod siningaga pagpalagan sa Platuturan Bombo Report sa first edition. 25 minutos na ang nakalabay stock na alas 4 sang aga makibinan. At sa ton ko na report Bombo Grestin sa patrol sitwasyon sa palibot ya sang syudad sa Bacolod di kita na blama kabianano ining kahapon may mga pumuluyo dito sa may Banwa sang San Enrique ang nagpabutyag sa ilas ni bubunot nagdala sa mga placard pakita sa ilas niyang nga ginabatyag matapos ini sila ang wala magkabaton sang ayuda gikan sa lokal nga panguluhan sang Banwa sa San Enrique apisar nga ini sila iyaang sinaton biktima man sang Bagyo Odette. Kadamo ini sa ila ang nagmarcha nga mga pumuluyo gikan ya sa napulo ka barangay sa nasabit ka Banwa ay bit-bit ang mga placard nagapamangkot nga wais lang matagaan sang bulig, nagapanawagan sang bulig sa gobernador, nagapanawagan sang bulig gikan sa DILG,
kag nagapamangkot sa ila alkalde kay Mayor Gilson Tubilyara nga wala sila madala, wala sila makabaton bulig, apisar nga silang biktima man sang Bagyo Odas. Masubra na isak bulan. That was December 16 sang gabi, to December 17 sang kagahon nga nagalaslas ang Bagyo Odette diri iya sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa sur nga bahin sa aton sini nga probinsya. Ang iban to nga mga nanay naga-emosyonal, nga wala sila nakabaton, apisar nga sila ang biktima. Ang iban nga nakabaton, partial lang tong ila siniya nga nga damage sila balay, kami total damage, way kabaton. Sunod day sa mga tagreklamo nga mga pumuli sa bawa sa Enrique, nga gain pamulitika sila. Sila nga wala kabaton, hindi sila ko ng mga supporter sa alkalde. Tiyang bulig niya, pag ginibagyo Odette, ginpili yung ganyaw, hindi lang kumagi sa mga supporter ni Mayor. Sa mga hindi supporter ni Mayor, hindi ko lang pag-agyan. Tanan sa lalama man, kagaktuloy ining bulig. Hindi man niya kwarta personal sa alkalde. Kwarta niya sa pumuluyo. At the first place, ang National Treasury nagpanghatag sing bulig, kwarta sa mga local government units nga apektado ni Bagyo Odette diri sa probinsya sa Negros Occidental para ibulig sa mga pumuluyo. Di pamangkot na nga sila wala kabaton, apisar nga sila biktima man sa nasambit nga bagyo. Ano may pinilian ang pagpanagtag sa bulig dira sa Banwa sa San Enrique? Until now, si Mayor Gilson Tubilyara ay kasabat ni. Since nagligan kasi mana, tilain matsyagi ako no. Na-hospital si gani. Kay pila nakatingwa sa Bombo Radio Bacolod, nga kwaan sang side, si Mayor. Prote, hindi siya kasabat, kay gilain pa matsyagi. Kahapon na nga ito, reporter, nagkatugid mismo dito. Sa sining mga nagapatial sa init, ng mga pumuluyo sa Banwa sa San Enrique, para ipabati lang, ipakita, kay ipabalong ila sinisentimento ang ilan na dangtan mga kabinan. Di wala man to kapakita si Mayor, wala man siya kapagwa sa statement niya regarding sining mga ginapahayag sa iya sining mga pumuluyo. Di dapat maghatag tabulig, way pinilian. Hindi ito na iya paglamuran sa pamulitika. Kasi lingko si Bagyo Odette, way may nagpilis ng agyan niya mo. Bahala ka na imaya kung sino ka, basta ara ka sa lagyan niya, agyan ka sa bagyo. Kaya na first din ko ng bulig, hindi man yung personal kwarta. Kung may bulig ka yung personal mga kwarta, di okay lang na ya. Kung buliga mo na imo sa mga supporter, no question, kay imo niya personal kwarta. Pero hindi nga bulig ya, kwarta nis pumuluyo. Hindi mo yung pagpilion kung sino ang buligan. Tanan nga na biktima. Tulungaon Kung karon 30 milyones ng pundo, sample na Tiyo pila na biktima ko pang divide na sila para sa lalama. Magtag-isa lang na klibo, ay problema kasi mga niguan sa kwarta sa bulig. At least sa lalama, tanan nga na biktima. Sang Bagyo, may bulig, mga kabinan. Tiningya mo sa mga pumuluyo, sa Banwa sa San Enrique, nga why sila yung madala? Why sila yung mahatagan sa bulig? Ang iba niya, snowrot na ganitong iban kapinansyal sa Banwa. Sila yung wala. Anong natabo? Kaya nagpanglistaman, nalistaman sila. Anong tabo? Nga sila yung way madala. Tila ligasyon kay hindi sila yung supporter sa alkalde. Tuod ni Mayor. Nang gusto tawalan sa bat ni Mayor Gilson Tubilyara kung tuod ini pahayag sa mga residente mo dira kaya nagmarcha kapuno, nagpatial sa init, ay iban to nag-emosyonal, ang iban to mahibi na gani. Nga wala sila makabaton sang ayuda. Wala sila makabaton sang bulig. Tingko personal nga bulig, okay lang na. Pilion na kaya mo man niya, desisyon, kaya mo niya kwarta, personal halin sa bulsa mo. Pero kung bulig halin sa gobyerno, dapat tanan makabaton, tanan makaambit, tanan nga na biktima ni Bagyo Odette.
mga kaibigan. Ano ining masabat karon sa alkalde dito sa Banwa sa San Enrique? Kay kadamo ning mapumuluyo. Imudog marcha sila iya kung ano ginademanda kami mga placard sila. Ano masabat sa Banwas ni? Ang municipal social worker dira daway makatingog. Sa sining palamangkutanon kagyamo sa mga pumuluyo. Ano sabtan nyo ni? Kung ano ni, nga wala sila yung makabaton. Despite iba nakabaton, ibang ganiya, partially lang nakabaton, sila ibang to gani, totally damaged, until now ay makabaton. Di matuod ng negasyon mayor? Nga may lamod pamulitika, kung hindi sila ni mo supporter, wala sila ginatagaan bulig. Kung sa mo nabla buligay, kung sa budlay. Budlay ang mga mga buligay kung sa kiti kung lahi pa sumungga lapit pamulitika kung ma-intrahan ni pamulitika ti ko na kunis pumuluyo niyo gareklamo mo reklamo mo to sa DILG nga away ka mo yung matagaan sunod pa ka mga batch anong pastada anong sistema mo na gusto ta mabalaan mismo tani sa lokal nga panguluhan sa San Enrique kaligit si mayor na daw, way manggatingog bong. Doon panaguman. Po siya sini Municipal Social Development Welfare Officer. Ngay di mo nagilaps bong. Di mo mukaan statement. Kati way naman si Iban yung makasabat sila dre. Mismo alkalde, masinibig si mayor. Ati, sa sunod lang sila nga batch, dasang bulan, na para rin ilistahan. Tantin lang, way magani. Statement. Ang muna ko anong pumuluyo, kahapon nagdesider sa piyak sang singkal nga init sang adlaw. Nagmarcha to. Dala mga placard, nagapamangkot sa ila sining lokal nga panguluhan, nga awla sila makabaton. Tila na mapasadton dang principal, ala na mapasadton dang iban nga ma-concern, kundi mismo ang lokal nga panguluhan sa Banwas ng San Enrique. May mga barangay kapitanes patok hapon nga rada nagupod ginupdan ang kausa sa ila sining mga pumuluyo o masentabla ti kunara ka sa serbisyo anong interes mo daw ang interes mo numero 1 prioridad mo ang serbisyo para sa pumuluyo kaayuhan para sa pumuluyo pagprotektahan mo sa imo pumuluyo ti kuno amo niya nga daw ay mo nagiputire pabayaan mo ni way tagaan bulig ni di ko miskan ilang nahot na da, basta sa lalama ang bulig. Kaya ini sila biktima man sang kalamidad. Sino ba nagpangayo nga makalikaw kay mo sining bagyo na kaya ini sila nagkalagubaan man, nagkahalitan man lang si balay. Ang aton provincial government, taga-bulig. Panagtag sa mga sin, corrugated GI sheet. May mga plain sheet, may mga may mga food pack. Then, ari ang lokal nga panguluhan, may ara man na bulig, pinansyal, sa ilang mga pumuluyo. Kaya ini sila may pundo, man gitagaan mo sila sa National Treasury mo. O sa probinsya, gitagaan 41 million pesos from the National Treasury. Nga mo na gamiton sa pagpanagtag bulig man sa mga pumuluyo. Ang tagsa ka mga LGUs nga napiktuan man sa bagyo, may ara man sila pundo gikan sa National Treasury. Tamo na ang ginagamit sang mga LGU panghatag bulig. Kay kung sila mo lang sa mga LGU, lapin na mga gagmayng mabanwa, di way naman ni pundo. Way naman ni sila sing dalagko ganyan minilyon nga pundo nga makabulig sila pumuluyo. Di kung ilang nahot na da ang ginhatag sa national government, i-divider ta, tunga-tungaon ta, sa mga pumuluyo, tanan nga apektado para makabaton. Kung may iguan na karutag 2 lang kilo, bugas simulo na. Ti, way tamimo, kaya niguan sing bulig sa national government, amo lang ni, ti, amo ka mo ni kadamo. To, i-divider ta na, amo lang niguan. Hindi na ka mo mareklamo na bala. Ti, nagareklamo, yung iba niya nakabaton, kami yung wala. Despite nga, biktima man sila sang bagyo. Anong eksplikasyon dabi? Dapat masabat ni isang
lokal nga pangluhan sa Banwas sa Enrique. Presidente sila si alkalde. Mayor Gerson Tobilyara. Nga why sila nakabaton? Ano eksplikasyon? Sa sunod lang sila bulan? Amo na ba lang pamangkot na? Ibiskan sila ganit pumuloyo. Why gaya abiso sa ila sining Banwa? Wala abiso sa ila sining alkalde? Kung makabaton pa sila, ay ila pamangkot, nga iba nakabaton nga sila wala. Mo lang simple nga pamangkot nila. Ano masabat sang Banwa sang Enrique-dra? Nga why sila yung makabaton? Tigaling kayo iligan pa rin yung masinimana. Until now, daw lagi tingog ang ilang kalde. Ga panago, wala isabat. Kasi rin mga pahayag, sang iya man nga mga pumuluyo. Kung matuod yung mamlangin, biktima sila pamulitika, kaya kumunti sila kung isimo supporter mayor, wala sila matagaan. Wala sila aging tagaan na bulig pinansyal. Di kasunod sila, nalistaman sila sa barangay. Yawa sila makabaton. Tadi sila lama, silingko. Ang bulig ihatag, kasi kung di mo niya personal karta. Kung imo halin sa bulsa, okay ligid. Why question gusto kasi no tagaan mo da? Kaya why sa biktima sa bulig, kaya ibuton ka gusto ko ay buligan siya, kaya ako may kwarta. Why na may mo question? Di ang gina-question niya kay kwarta sa pumuluyo. Kwarta niya siyang gikan sa national government. Or man sa lokal. Hindi man niya kwarta personal. Dapat silingkutanan makabaton. Na partially ka man damage, balay mo. Totally damage, balay mo. Dapat ako pagani kung totally damage ka. Tingnan sila yung why kabaton. Amo na pumangkot. Nga why sila dala sang tagtaganay, sang ayuda, mga kaibigan. Amo na simple pumangkot nila mo. Nga why sila matagaan ko, no? Kay biktima man sila. Kasi simple na nga pumangkot. Nga why, anong rason dira? Nga why sila matagaan? Di, sabto ni dapat sang alkalde dira. Sang Banwa. Kung nga why sila makabaton sang bulig mga kabanan. Ang iba ito kabaton, impas nga ito yung ang cash assistance sila na baton. Tisipa bala. Ini mga tao ni gabakko pa na until subong mo. Bangod siyang kalitan, iban ganing ruway pa na makabalik plastar gid maayo sa ila sini balay nga naglaguba. Gabakko pa na sila. Sobra isa kabulan makaligan nga hanusan sila sa nga mabaskog nga hangin. Dala ni Bagyo Det nga nagkalamusmos sa ila sini mga balay. Si Pabla pila ka tuig man imo da pulo pundar-pundar, pulo pangita amat-amat ka makapatindog lang bisan pa paano ang masinita blado disente mga pulo yan bisan made of light material anda. Di matter o manawar ya, pila ka oras lang, hapay balay mo na. Sakit niya. Ang ipabudlayan mo, pati alan mo sa malawig, sa inuras niya, madula. Di, kumuhin mo pala pigado, nagasalig man sa bulig, ikan sa gobyerno. Kaya di man na dayo nga paggaga, tumba balay mo, paggaga, pabangon mo, kaya may kwarta ka, kung na may kwarta ka, tining mga pumuloy ka reklamo, mga pigado man eh. May mga nagralit to kapon nga may mga slakyan now. Mga pigado, na bisa nakita nyo sa atong video, sa mga postura pa lang na mga pigado na. Tingnan lagi na sa bulig, ikan sa gobyerno, bisan pa paano lang. Damot-damot. Para maka-amat-amat man eh. Pabalik sa ila sila normal nga pag sinalayo. Bulok ka mabudlay man tulog kung gatulog balay mo. Budlay man magtulog sa imo panimalay kung wala dingding. Why ka bala tawag nga security? Why ka bala privacy how? Why ka seguridad? Di wasi umulang rin tungang gabi bla?
Kag magtinulo naman di. Di pa kung may tigulang ka da, may balatianon ka, membros pamilya, may mga kabataan ka. Tingnan mo na mangkot nila, nga wala sila madala, nga wala sila matagaan, nga sang ayuda, mga kabinan. Di dapat sabto ni, sang lokal nga puluan sa San Enrique, San Enrique. Pagi sila Mayor Gerson Tabiliara. Sabta, ang pamangkot sa mga pumuluyo. Dapat siling tate, tuod ni Blang, may pinilian ka, mula na pamangkot, nga wise lagi kabaton sa bulig. Duwa lang ka pamangkot, Nga wise lang makabaton bulig. Kaano kumatuod, ang ilang ginapahayag, nga may pinilian kay Mayor. Ang imo lang itagaan ng bulig, ang mga imo tao, imo mga supporter. Iniya, business sa panugdaon kag pahayag sa mga nagmarcha to kapon, Yan mo na dapat sabton sa alkalde. Sabton yun ining mga alegasyon o kung ining mga akusasyon sang iya mandra nga mga pumuluyo. Kasi ko bala, supporter man kag hindi, supporter. Kumu kalamidad yung nagagi. Dapat tanan makabaton. Kag kumu ang pundo, ang bulig, ang kwarta, hindi may halin sa personal, halin man niya sa national government, pundo, halin sa kabansang gobyerno, so dapat tanan magkabaton. Tanan magkabaton. Wise yung pinilian. Kasi lingko pag-agin, bagi udit o ay man siya nagpili. Nga iyag yan, ang mga supporter lang sa alkalde. Ang mga hindi supporter, di pag-agyan, kaya basta di makabaton sing ayuda. Why man? Kung arak at sa lagyan, si Bagyo, kaya luoy kay. Amo siling ko nga dapat tanan sa lalama. Tanan, makabaton sa ayuda, tanan makabaton sa bulig. Anong sabat ni Mayor? Until now ay pagyapon. Sa mga nagligad pa niya sinimana, ang yamo sa mapulo diri, gipadangat sa bumbo. Kahapon niya ba naging sila kanya, kaugtom. Nagwa na sila puluyan, nagmarcha, bit-bit ang mga placards, nagpatial sa init. Para lang ipabalo. Ang ila sining hibubunot mga kabanan. Kausanis pumuluyo asin nato na. Kausanin nila. Nga wais lang matagaan sang bulig. Sang banwa mga kabanan. Teno masabat sa alkalde. Mayor, kinandol sa sabat mo, patag. Para sa imo man mga pumuluyo. Kung nga away sila makabaton, pwede man na, si ate, dasan bulan ka mo, makabaton ka mo. Okay, at least may assurance. Until now, dugay na ni. Reklamo sa mapuluyo. Wala gyapon sila sing linihay niho, gikan sila sa banwa. Tapos di ko kapon, magdinya kakwan, wala nakapugong mapuluyo niyo. Nangin bukal, nangin sila iya. Sa pag potwas sang ila sininga balatyagon mga kabanan. Teno mambali sa alkalde, Mayor, aray mo pumuluyo ay, nagmangkot, kung ano nga away sila yung baton bulig. Tiway naman iban ko rin makasabat siya kunting alkalde mismo sa Banwa sa San Enrique. Simple lang na. Sa duwa lang itong pumangkot ko. Kung nga wala sila natagaan bulig, pinansyal, kaya matuod mula, nga ginapili lang sa mayor, ang tagaan niya bulig, ay hindi supporter, hindi makabaton sa ayuda. Bisa na mo na doon pumangkot mo sa bat ni Mayor, guro, satisfied naman yung mga pumuloy na ton. Ang mga pumuloy na kahapon, kaya nagpatial, init. Sa nagabagang bang init sa adlaw. Uway nakapugong sa ila sila nga balatyagon, nga magwa, kaya magpautwas. Sang ila siniya nga hibubunot mga kabanan. Mula na yung pamangkot ka Mayor. Saan ang masabat si Mayor? Sining dapat tubangon itong mga pumuluyo.
Oh. Masaling abis mayor. Oh, di dason semana. Ara nang bulig nyo Nauna-una lang ito iban. Oh, pulo pasensya lang. Kuti daw masulhay man na mapatsagan sa pupuloy unay. Ati okay kaya. So semana, maiuda naman to. Anong kitiway gidya mo? Ha? Ano nagapabungo lang si mayor? Ha? Gapabungo lang mga opisyalis nila sa Banwasang San Enrique? Ha? May pinilian ka muna sa inyo mga pumuluyo? Ha? Kung hindi inyo layo sa luwag. Ha? Kung inyo yung grupo, ti lapit sa luwag mga kabinan. Una sa pila. Una sa linya. Muna. Oh, kasi kulamidad niya. Kaya di man yung kwarta. Halin sa personal na kwarta dira sa mga opisyalis ng Banwa. Kwarta niya sa kaban sa gobyerno. Taxpayers money ni. Tika mo din mga opisyalis, instrumento lang kamo sa pag-deliver sang serbisyo sa mga pumuluyo. Muna basta may kamo kabalo mga public servant lang kamo. Instrumento lang kamo. Pagi sa inyo para mag-abot ang bulig sa mga pumuluyo, ang serbisyo sa mga pumuluyo. Amo ng public servant kinatawag. Muna ang public servant mo, instrumento lang ka mo. Hindi pwede na pilion nyo lang. Okay ni tanay kung yung pamuluyo ang nag-arala ito ay nabiktima sa bagyo, sa kalamidad. Di kay biktima man sila. Mangkot na nga wala sila ya. Nadala sa kamada. Ngaway sila madala sa hatag sang ayuda, mga kabinan. Muna pamangkot sila. Nga sabton sa alkalde, Mayor Gilson Tabilyara. Dan tilado ay ged. Basta singad lang makapuga sing sabat si Mayor. Kaya aram na sa kuno sa Banwa. Do aram na sa ganito kuno, sa kuno dahil mo hospital gani. Tumotod na, niligan to sa interview sa kuno hospital daw, hindi siya kanay maghambal kay gilain matsyagya. Till last week pa to. Sa nagsmanas bungo. So gaway pa matagaan ang sigilay ng sabat sang lokal nga puluhan sa San Enrique ining reklamo dira sa inyo sining mga pumuluyo. Oras ang Bombo Radio Bacolod Standard Time 50 minutos na nakalikan sa na alas 4 sa kaagad this time ang mga balita ni Bombo Gracelyn. Si Bombo Gracelyn may interview sa isa ka punong barangay sa Banwa sa San Enrique angot sining pagmarcha kapon sa mga punong dira. Mga kabinan. Kasi kung may mga punong barangay ito, gapon man, nga nagsuporta man silang mga pumulyo. Kag ining pila ka report, may arasang insidente sa pagkikong sa sulod sa San Carlos. Baloon tabi siningaga, report ni Bombo Gracelyn Lubaton, o na sitwasyon sa palibot niya sa sulod sa Bacolod. Mayami-yami ato sining kagahon. Kamusta sining matiniyon ang City of Bacolod? Subong niya daw temprano pa, madulom-dulom pa. So na, lasay sing kagahon niya. Kasanao na mo, subong lasay ito madulom-dulom pa. Bag-on naman chimpo So ara sa pagkilin niya, mga balita, sitwasyon sa palibot sa sulod sa Bacolod, madulong ni Bombo Gracelyn Lubaton, gikan sa patrol. Bombo Gracelyn, good morning! Come in! Mama Dennis, good morning. So live kita Mama Dennis diri sa Police Station 2, no? Syudad sang Bacolod. Kag ang aton diri nga sitwasyon matawhay lang Mama Dennis, kag may mga nagalabay naman diri sa atubangan ko aton kalangitan. Madamo gid sang bituon, no? Nga makita. Kag diri sa norte nga bahin ng Mama Dennis, ang aton sini nga tiyempo no ka-normal lang, no? Hindi magid siya tugna-tugnaw gid. Kangini man maginot. Pag dito naman sa south no aton man chikeron karon, no? Kung kamusta naman to ya ang huyop sang hangin, kaga ang part dala sang kalangitan didto. Kay miyara yang wala sang bituon Mamo Dennis, no? Miyara yang may makita ka pa nga constellation, no? Diri sa bahin sang police station to kag
pinakita Bumong ko, di ba, Greslen? Dennis? Yes? Bago chimpo, sa mga di kapakot sa pagkabanwag, ulan sa pagkabanwag, init. Yes mo, Dennis. So, Iban hindi mo gani, Bumong Greslen? Yes? Iba nga siling ko sa pagkabarangay, kanami chimpo, pagkatabok ko sa barangay, gatriti. Gani. Oo, Dennis, no? Do ka, hindi mo maintindihan. Wonder ka bala kay lapitay lang iban nga barangay. Pero dito ya sa isa ka barangay, gatulit dito sa isa gainit, no? Kagang sa isa naman niya, magalom. So, hindi mo gagapaktan, no? Bisan gani ang fortune teller, doon hindi makapakot sang tiyempo, tas subong mo, Dennis. Kag, sining papalapit na, ang tawag nga summer, madamo sang nagabalatsyag sa aton, no? Mga kataro abi, trangkaso, kay kulang, no? Sa tubig ang lawas, no? Tamaan gid ka init, Bombo Dennis, no? Kag dugangan pagid sang matugnaw nga huyop sang hangin. Kon adlaw, Bumbong Greslen, Tagaytay, ang init, alas 8, alas 9, terrible na kita until na mga alas 3 nga pon. Ha? Alas 4, ganito, mainit-init pa ba pagkagabi. Gusto natin, boslon sa si mga bulubog na nga panahon sa gabi. Ako tino pigaw, imong postura. Matighok din po. Yes, Bobo Dennis, insakto gina, no? No, panumdum lang sa atong mga kauturan kay Bobo Dennis, grabe man ang pagtulot sang balhas, dapat inom gid sang madamo nga tubig, no? Kay ang iban nga ka-dehydrate bala Bobo Dennis, how nga dugangan pa sang mainit nga panahon, di ka pa mag-inom tubig, di ka pa magkaon sang mayo nga pagkaon, ang imo sinagwa mamasakit kagid, no? Bobo Dennis, no? Sa aton nga mga kapulisan sa police station to, temprano pa Bobo Dennis nga nagalantaw man diri sa aton energetic sa ila, no? Ang mga naga-duty, no? So siningat inion, Bobo Dennis, hindi mo makita nga yes. Base energetics la kara ka. Base kun wala ka daw gapaluya man ako. Dapat always na during tour of duty, dapat ya energetic, Bombo Greslen. Yes, Bobo Dennis, no? Kaya ang tandaan mga kapulisan, hindi lang mga operation, no, Dennis, na pagbato sa mga illegal nga ginahimo sa atong mga utod, kundi bantay man sa atong seguridad when it comes sa COVID-19. So, dapat ang ilang resistensya, Bobo Dennis, hindi gid perde o kung bakod gid dapat, no? First man sa aton Bobo Dennis nga mga reporters, no, mga media personality dapat bakod gid kay damapaktan kundi taga pakalabot mangita kita balita or may mga balita nga nagaluntad sa aton nga palibot, Bobo Dennis. Pag off duty pahuway kaon ta sakto nga pagkaon kag pahuway para pagbugtaw mo pagka next day kuan ka naman energized ka naman, Bombo Greslen. Insakto gid Bobo Dennis, no? Kag kung may time kada nga lipot lang zumba ka man Bobo Dennis, bisan sa imo lang nga balay, no? Balasan ka man, no? Hindi ka lang sagay tulog sa Bobo Dennis sa mga utod ta bala nga nagaobra sa BPO companies, no? Once siya makapuli, no? Hasta na Bobo Dennis makatulog sila abi. Hasta na magbugtaw sila. Ang muna Bobo Dennis ang time nga pugtaw lang sila, no? Tulog lang sila nga tulog. So, galuya ang lawas kung matamaan ka man, Bobo Dennis. Sakto na, no? Dapat balanse gid ang tanan. Kuan Bombo Greslen, kompleto bla, no? Kosto sa pagkaon, kosto sa exercise, kosto sa pahuway, na? Para, kuan na, para nagasalita condition po si kuan, no? Migo ko si Kingo, si retired Police Superintendent Rosales, niya ba agap sa komunito sa tumiti. Musta na? Niya dapat daw kainit ka o mo ginaya. Sige no? Good morning na Sarah bo ari naman sa kita dugay sa nadula sa akon na sa akon nga listahan sa Facebook, way sa kapatulda sa bungara naman sa. Good morning lang sir, may lang pagpumati. Umugisay ka pamati si mo si retired Superintendent Rosales. Yes, so Dennis, nambal mo gani, no? Gusto nga tulog, gusto nga pagpahuway, gusto nga pag-enjoy, gusto lang pagpamati sa aton. Pero Bombo Dennis, uli ini sa aton nga topiko subong adlaw ang regarding bala kagapon sa natabo nga pag-rally, no, dito sa San Enrique Municipality. Husto naman Bombo Dennis nga pagpamigos sa mga pigado dito.
Sakto na bumbog sila yung malambak ko ginati ito paglabay sa bagyo ay mas liagin pili nga komende sa supporter da sila legasyon sa alkalde di sila paglabayan sila paghalitan supporter ng mayor halitan para muli makabaton sang ayuda so hindi naman niya gusto bumbog wrestling kasi lingkot in the first place hindi man niya personal na kwarta kung personal na kwarta gusto ka na kung nanong mo na kung sino tagaan mo pero kung niya kwartalin sa kaban sa gobyerno dapat sila lama, taran nga na biktima sa bagyo, dapat makabaton sa ayuda, Bombo Grislin. Insakto gina, Bombo Dennis, kag mintras wala sang sabat halin sa amay sang banwa, Bombo Dennis, no? Kay Mayor Tuwilyara, Bombo Dennis, ang atong mga kauturan. Hindi kila man syundihan, kag hindi nababaton ang natabo sa ila nga wala sila makabaton, no? Sang cash assistance nga natuga pa sang pagbagyo, no? Ngalan si Odette. So, Bombo Dennis kagapon personally, no, nagkadto kita dito, no, paupod ang aton sining mga kauturan nga naga pautwas o kung naga hibubunot, no, nagasinggitan sang ila sining kinamatarong, no, kay Bombo Dennis according gani isa dito ngambal nga wala pili si Odette, no, tanan na laslasan niya kag kabay patani nga wala man pili ang paghatag sang ayuda o kun cash assistance Bombo Dennis. Ano madang abulig, cash man na siya, materials man na siya, or moral man nga sporta, no? Dapat kung biktima man sila, no? Dapat makabato no ba sila ko sa lalama, bla? Kaya sa lalama man sila nga nahalitan sa bagyo mo. Yes, Bombo Dennis. No, amo na kagapon ang katuan ta kung ara ka sa location mamalis lain man gid sa ang feeling, no, makahambal ka nga makaluluoy ang mga katawhan nga kagapon kay hindi ka man tubo Dennis magkadto magpainit, no, sa tunga sang natuman nga kainit kung wala ka sang may ginapakigbato, kung wala ka sang may pakibato nga imo nga kinamatarong kag Bombo Grislin sa imo mga interview kapon, hindi naman sila makonsidera ng mga piki nga mga complainant. Kaya sa ila paghambal, mabalaan taban nga ilitimo man sila nga tagreklamo, kag litimo man sila nga biktima sa kalamidad, Bombo Grislin. Yes, Bombo Dennis, kag nagkato ako sa isa ka barangay dito, nasakop sang Banwas San Enrique, kay Pulo, wala ka barangay, Bombo Dennis. Sa Pulo, ka mga barangay nga ara dira, Bombo Dennis, isa lang, no, ang nag-take action nagahambal, no, sang iya man nga side kag Bombo Dennis ang kapitan nga ini makita mo gid nga kakaisog, no, sang personality, no. So gin suportahan na gid ya kag panidugan gid ang kausa sa iya pamuluyo nga nagreklamo. Yes, Bombo Dennis, kag before pa lang nga or natabo ning bagyo nag-take action na siya nga daan, no. Ginpaagi sa mga proseso just like abi pagkatapos gid sang bagyo Bombo Dennis ginpakadtuan sa mga katawhan sang barangay sa mga balay-bala nga nagub-an kag ginpa-record, no, pagkatutuga nila sang pagkatapos gid sang bagyo Bombo Dennis wala pa ma-finalize gid ang record ginpadayon kay nag brown out mo, so ginpadayon, so all in all 352 ka mga pumuluyo sang barangay Bagunawa, no, sang San Enrique ang wala or ang nahalitan Bombo Dennis ang ilang mga panimalay, no, kag ang nahatagan lang gid sang cash assistance Bombo Dennis ang ilang ngalan na finalize gid sang SWD 274. So kulang sobra pa sin. Yes, so ang kulang diri 78. 78. Yeah, 78 ka mga pumuluyo ang wala gid o kung 78, no, ka mga pamilya abi ang wala matagan. Bombo Dennis sang tinatawag nga calamity fund o kung na cash assistance, no, nabahin sa paglaslas sang Bagyo Odette. So ang ini nga mga 78 Bombo Dennis nagkadto na to sa barangay, no, kagin paathagan ni Barangay Captain Arlo Aplasca, ang punong barangay sang Barangay Bagunawa, nga wala siya kuno kahibalo kung nga nag-amuna, no? Ang iya sinigin himo, gin contact ya ang DSWD, naging pamangkot Bombo Dennis na
nagpasa sang pangalan ging kandak o kung process no nag-agi sa proseso sa sistema bala nga tawag okay man may pirma yaman gani Bombo Dennis no anong tabo kuno nga wala Wais na madala. mahatagan ang iban. Ang isa to gani Bombo Dennis nga pumuluyo dira according kay Cap may nabaton siya no nga calamity fund on 5,000 pero wala siya na pirmahan ni Cap. May rason si Cap nga wala siya gin pirmahan ni Cap. Siya lang na isa. Pag napadayo pa Bobo Dennis sa mga taga-barangay dira nga ako na pirmahan ko. I mean ako nakabaton ko. Siya wala Bisan pirma ni kapitan. Yes, Bobo Dennis. Hindi ta makita nga ti may favoritismo Oh, kung mo ilapit ka sa babaw to, bisan mo ay pirma ng kapitan, okay lang. Ang mga litimo yang claimant nga giidurso ng kapitan, may pirma ilang ngalan, labot yan sa Municipal Social Development Office wala na madala, gin cutting ang ngalan, mo bangkot ko bla. Biskan isang nahot lang ang bulig nga maglapot sa pumuluyo, kaya amulo na ang pundo nga bilabol, basta sa lalama, hindi kinaya mareklamo mong ni mga pumuluyo mo. Yati amulo niyo tagduwa lang kalitsis ang bugas ang madalabutan sa bulig na tuloy sa national government. Di, kumukulang na ang pundo, kadamo sa inyo, i-divider tayo sa sakto, tagduwa lang kalitsi. Di, ano pa na ako question na si Pumuluyo, kaya tiyo mula na. O, ti, ini nakita sa Pumuluyo nga, lain gidya. Kalamidad ni mo. O, kita ni siligo kung ano lang pundo na available, i-divider tanan sing banwadra para tanan, talalapod, bumuguslin. Yes, Mama Dennis. Ang budget, aragid, no, Karo, nabatian sa mga tao. Nga mo na ang budget. But ang hindi klaro, nga nalista ng pangalan, wala pa nakabaton. No? Ang iban nga Bombo Dennis, sa ibang nga barangay, nagalumon lang na, pero nakabaton pa. So, regardless man, no, kung ang imo sini nga balay, gamay laming guba, or totally gid nga guba, 5,000 ang mabaton, Bombo Dennis. 5,000 gid tanan, no? According kay Barangay Captain Arlo, aplas ka Bombo Dennis nga ginimo yaman no ang tanan kag nagkatuging confiscate Bombo Dennis sa opisina sang DSWD ang mga pangalan no sang iya sining nga mga constituents nga nag-apply accomplish sang requirement or nag-comply may pirma yan So, pakita, yaging pa-print out pa Bombo Dennis, no? Kay isang January 20 payout nila mo, no? Ana sila sang calamity fund. So, tugin na Bombo Dennis nga madamo gali sa iya constituents ang wala kabaton. So, plaster yagin tagaan niya sang explanation ang mga katawhan nga nagakadto sa ilang barangay. Mayroon pagani nga meron to 49 pa Bombo Dennis nga wala sa listahan or wala saging tagaan sa listahan sa DSWD. So ging kadtoy naman liwat ging kwayaman no kaging pa-handwritten sa iya nga BHW Bombo Dennis kay wala daw kuno sang hard copy sa soft copy Bombo Dennis no. So amo na ang iya siniya nga gina-stand or pag-stand Bombo Dennis nga tanan nga apply o kung nagpasa sang form, no, sang forma sa DSWD, may perma. Isa lang ang wala perma. Nakabaton pa. Terrible. Basi ingway ni perma ni kapitan niya, basi may perma to si babaw mo to nga nakabaton man sa iya. Anta ka Bombo Dennis, kagaring isa ni Kapumuloyo ni niya, do ka presko bala or babae pa na siya Bombo Dennis ha. Tipigado mo na siya. Yes. Tigado man na inang babae ng nakabaton 5,000 nga way pirma ni way endorsement ni kapitan. Basi kung balay sa iya guwapo. May manggay Bombo Dennis no ang ini nga persona do makabig ni siya siguro malapit gidra sa barangay no. So malapit abi sa lapit sa luwag Yes, Bombo Dennis do amo sina no ang plastada. So, Bombo Dennis, ang pagpaathag ni Barangay Kapitan Arlo Aplasca, wala niya ginalakipan sang pamulitika, pero kay sa iya nga pag-insindi sa pulo sila ka Barangay Captain, siya lang yung isa nga wala sa linyada no ni Mayor Tubilyara.
Di mayon niya, bisan niyo, kasalinyada, na kaya ang inapanidogan ni kapitan niya, para sa pumuluyo, kausa, litimo ang kausa sa mga pumuluyo, kaya ini mga reklamo pumuluyo sa barangay Bagunawa, litimo pa nga biktima mo, sa kalamidad, di pang kontulitan, no? Ari ngalan, di nga paglabot sa Municipal Social Welfare Development Office nga ginkating, bis nga sobra 200, sobra 200, di matabo sini sa 78. Di nagkanto ning para sa ila, masiling Banwa. Di kulang pundo, di ni rason, i-divider. Para tanan makabatong na punto ta, kung pulok pisos na ang pundo, para bulig, kung ang buligan sa klibo, i-divider mo na Mula na, ni Guanta, pasensya ko, hindi mo question pumuluyo. Kaya may kwarta, may pundo, nga wala sa makabaton, biktima man sila. Kaya muna nga nag-question ang mga pumuloy. Kaya kung hindi man sila biktima sa kalamidad, hindi man sila guro da mag-question sa banwa, nga wala may kabaton sa banwa kamiyora. Hindi ka man biktima, nga maklaim ka. Kung mo sila biktima, ilihitimo ang klaimat, so nag-tindog sila kinabatarong, di nangamon yung bulig, kay biktima man kami, bumugrisilin. Insakto gid Bomo Dennis imo ang ginhambal no. Ara ba lang nabagyuhan ka na, no? Bagyuhon pa gid. Di ano na lang gwa mo Bomo Dennis? Daw pelikula ba niya double impact ba? Igo ka na sing bagyo, tapos iguon ka pa nga kwan sing pamulitika, Bumbog Rizlen. Yes, Bomo Dennis, kag buhi ka tuod, pero dugi napatay ka mat-amat sa amo ni nga klase sang sistema dito sa Banwa sang San Enrique. So, kami pa mo ba Dennis, masabat ni no, sang alkalde sang Banwa kay mintas ni masabat kadamo sa mga speculations, kadamo sa mga nagatubo no nga mga istorya sa aton sini nga mga kauturan sa ila mga paminsaron mo Dennis. Kay Bumbog Rizlen pa matian tabi ang porsyon sang pagpayag da ni Kwan punong barangay Bumbog Rizlen. Yes, Bomo Dennis, sumatian ta ang tingog sang barangay captain sa barangay Bagunawa, San Enrique, si punong barangay Arlo Aplasca. Ang bagyo, sa barangay Bagunawa, December 16, mga past 10 gid ang waswas ni Odette. Tapos, sang inana time, nag-burn out. Pagkaaga, ang mga BSW, gin-meeting ko sa barangay hall para picturean ang mga balay na affected sang bagyo Odette. Pagkatapos nila pang picture, nagkadto di sila kag ilista ang mga pumuluyo o mga daisin ko. Bisa ila na pagkandak sang house to house pictorial 271 ang partially damaged. Ang totally damaged sa barangay Bagunawa 19. Pagka daso na mga inadlaw, kay tungod time na burn out to, iban wala nila may ngagaw picture kay lubat, nagkandak liwat, additional 62. Bali, ang sa beneficiaries ang barangay Bagunawa affected, total 352 beneficiaries. Pero, sang kagapon, December 20, naka-schedule January 20. sa Pasalubong Center sa Banwa sang San Enrique, ang nadala 274. Ang na-reject 78. Ang pamangkot ko nga may 78 na na-reject kay ako mismo na punong barangay ginpirmahan ko mana ang 352 na affected sa bagyo. Amo na subong ang gina-question sa pumuluyo sa akon na mabalik pa yung diferensya sa akon, pero sa matuod, permado ko na tanan diri mismo sa barangay hall. Antes ko na tanan ginpirmahan ang ila form, nagkandak gidiya ang DSWD sang San Enrique para interviewon ang mga pumuluyo. Kag mag-fill up sang form. Amo na sila ang kabilugan 352. DSWD, RD, kagin asisan sang DSW sang barangay Bagunawa. Kagang ina ng mga form, pinasa na sang DSW kag binis mismo sa Banwa sang San Enrique sa DSWD. So ano ang response ng DSWD? Ara na ko da. Siyempre, ila na ubra, kabalo na sila na may ara na tagaan. Pero ang question ko da, ma'am,
nga sang December 20 sang hapon, December 19 sang hapon, ginbalik nila ang form na para ang tao na mabalaan kung sino ang nadala na i-mapi out sa 20. Tani, kaya na-encode naman na nila sa computer ang mga pumuluyo na i-pi out sa inaarang adlaw, pwede man natin nila i-print lang kag ipadala sa barangay para kami bilang punong barangay, obligasyon ko na ipasirox pag ipascale sa perpurok. Pero ang ipadala nila nga form, anong rason nga form ang ibalik? Hindi ba dito dapat ang listing? Amo na nga akong pamangkot nga form ang ibalik sa barangay Bagunawa, hindi ang listing na naka-encode sa computer. Amo lang na, ma'am. Tanan-tanan diri nga wala nakabaton, nagkadto na diri sa imo. Ang tanan-tanan na pumuluyo na wala nakabaton, nagaladto na. Kay isang December 19 sa ngapon, ginconfiscate ko para kuhaan sang record ang form na ginbalik kung kaday sindo. Kay bilang punong barangay, ako man ang pamungkutan ka tao, kung nga akap, way ko nadala, nga away ko nadala. Kuhaan ko gidya, kag ipa-encode sa sekretarya, para ma-print, kag mahatag, para hindi na ko iyawan panabat nga away ko nadala. Ara na ipakita ko, wala day mong ngalan, kap dala ko to, budlay na naya, sabton, kadamok mo. Kaya mo ito confiscate ko, tapos tapos encode pagkaaga, gimbalik ko man sa mga BHW per attachment. Pero may isa ako ka... So all in all, pila tanan ang wala gid matagaan? 78, ma'am. 78. Kag anong hamba nila sa imo kap kay amo na wala sila makabaton? Amo na gani ma'am na why man sila nagambal kung nga ang DSWD why nagambal kung nga amo ganing pamangkot ko. Tani print nila ang naka-encode sa ila to para mabalaan dayon insigida kung kanday sino. Ako pa yan mismo nangita pagi para mabalaan ko kung pila. Kay form ang inbalik Karapatan ko man ako na yung form kay sipon ko. Wala na dire may nag-eskandalo sa tubangan mo? Why ma'am, pero lalain naman pumuluyo. Siyempre, ano ka sakit bala nga pigado ka. For example, may isa di ka beneficiaries na dapat gidyatan ni tagaan. Si Ginalyn Tado. Why sa madala? Anong rason? Amo na lang pamangkot ko, anong rason nga why madala? Kaya yung tanan na form, gimpirmahan ko man. Except sa isa ka tao na wala akong gimpirmahan. Itungod na katatlo ko na mag-serve sang sumon, kaya may complaint si Yabata, ang last nambal sang Yabata, sa CBO, gusto mo kumusong ko ni kagaboy sa kalog. Amo na naway ko gimpirmahan ng agency, kay gusto ko, siya ang makadto sa akon sa barangayol, kag questionon ko sa nga ay mo ginatagaan response ang akon ginapadala na formal letter si mo. Kag subong nga mapapirma ka sa akon. Amo na taning gusto ko, amo na way ko mapirmahan, pero nakalusot nadala sa payout, way pirma ko. Suli ba? Oo. Amo na matuod. Amo pa na subong ginapadayaw yun na way ko yaging pirmahan, pero kalusot sa. Napadayaw ya pa? Oo. Pumuluyo na lang yung mismo mga witness, hindi niya ako, kayong pumuluyo yung kapanugid sa akon. Kag ang mga tao naging sugiran niya. Si ano kap ang katapusan mga message abi sa natungdan or sa giniya nagapanghatag kung dapat may obligasyon gid niya. Sa akong pagbasi-base, ang ini na trabaho, iya ka DSWD, di ba? Dapat sila tani maging patas. Kung na-misplace nila, rasonan nila sa pumuluyo. Hindi kay tudlo pa nila sa BHW na kami ginaubra namon ang amon obligasyon. Kompleto na ang ipadala sila. Amula na, tatani ko kung kaon sang tao, ang ila form, atag nila bilog, hindi kami utod. Mula na ma'am. Sige, malaway. Kaya mo na nila ka tao na nga ako na mo na akong form, kay why kami madala sa payout, nga utod na. Tiyatag mo Grislin na ang punong barangay kumpleto yung listahan sa mga nalitan. Ari, partially damaged, totally damaged, balay na mo ni gin-endorso sa Municipal Social Welfare Office. Nga mo ni ang dapat buligan halin sa barangay Bagunawa. Di pamangkot da ginkating sa Municipal Social Welfare Development Office ang listahan.
Sino ang nagmando nga hasta landara ang listahan nga buligan? Amo na pamangkot dira. Base wala kabalo si mayor? Mayor kabalo ka? Nga ginpangkating ang listahan dira? Di problema gini. Lalo siling ko makalapot ni si Babaw, makalapot ni si National Government, makalapot si DLG. Ay siling ko ba may palamunggo kaso ni Bombo Gislin? Sakto, gid. Bombo Dennis, no? Ini pagulton sang alkalde dira, Bombo Dennis, nga maglala pag ini. Dapat sabton, gid. No, kung wala siya, no, pwede siya makabilin o kung tudlo no sang iya sining nga spokesperson para magsabat para sa iya kag Bombo Dennis accordance hindi iya spokesperson mo siya dapat si mayor gid mo sabat sini. Yes, Bombo Dennis, no? Kabay patani nga wala na sang iban nga masabat kundi siya lang kag ang pag-interview ta sa punong barangay sang Barangay Bagunawa, Bombo Dennis, may mga supporting ina nga mga dokumento, no? Well, in fact, ari dire sa akon nga cellphone, no? Yung picturean ko na Bombo Dennis nga ang iya nga mga ginpangsugid sa aton matuod gid. Okay, ti may man na, no? Ti may mo na sa punong barangay plus ka kay tis na to na ay ginapanindogan naman niya ang kausa sige pumulo niya kay takto man na paras pumuluyo kung paras pumuluyo para kay Juan at kay Juan kung para kay Pedro at kay Pedro di kay kon kay Pedro hindi pagatag hatag tayo sa piyak ti mareklamo ginatural sa Pedro kay ti ako na ya biktima man ko dapat sa ako na way magtupa kuti siyempre sakit na batyago bubugresilin. Yes, ang sakto gid Bombo Dennis, no? Nga amo gid ng ibang nga tao ya, di ba? Bombo Dennis. Do wala pala sang konsensya nga ginatawag. Pigado man sila. Pigado ka mo tanan. Nga bi pinambitanay kita tanan Bombo Dennis. Kay di man na kwarta ni mayor, di man na kwarta ni vice mayor, di man na kwarta ni municipal councilor, di man na kwarta ni municipal social welfare development office. Kwarta na sa gobyerno, halin sa kaban sa gobyerno, bumugresin. So dapat makadto sa dapat nga kadtuan. Hindi na pag-ipatalang, no? Kag tago-tagoon mo Dennis, kung ginatago mangged, no? Mangkot na siyempre na mangkot. Anong rason? Nga why sila madala, despite nga litimo man sila ya, nga claimant, kag litimo sila, nga biktima, ni bagyo. Dito mo na pamangkot, nga sadton, ni mayor o sino mada, para tis matagan ang mga pumuluyo. Pagaling ko matatan ako nito, why gini sila guro sa bat mo, Bombo Gislin? Tsakto ginaba mo Dennis, no? Hambal mo. Kada tion, no? Mag-abot sa aton sang bisan ano nga kalamidad, Bombo Dennis. Ga-expect kita ya, nga buligan kita sang gobyerno. Pero sa Banwa, San Enrique, kasi iban pa nga kabanhawanan diri sa probinsya sa Negros Occidental na batian kita nga mga nagreklamo. Suli niya nang gakatabo, Bombo Dennis. Ibang gasling ko, kilala ko nito, why man to siya na buligan, ayati, gambal na siya kusing punong barangay, hati, gusto mo makabaton bulig, hindi na lang niya, kaya why mo kumalitan, ihatag na sa pinakakubos ginalitan, git, bumbugrasilin. Insakto na. So, Bombo Dennis, no, kabay pa, nga masanagan ang aton sining mga utod, sa Banwa San Enrique, pinagi man no sa pagsulbar sining kaso nga kabay pa ang alkalde sang Banwa amo gid Bombo Dennis ang magsabat sini no hindi na magpabuyan-buyan dira hindi atubangon ini nga krisis dira sa iya nga Banwa. Sige. Yes, Bombo Dennis, mayara kita sa nga dugang nga balita sa yes. Palikatan ako ron kay may mga importante patadi nga kuno nga mga helikoton. Okay, Bombo Dennis. So, amo nang mga balita ta, no, nga madulong sa pagpangalagad sa first edition ini si Bombo Grace din ba to naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton, no. Ti sakto na no kun para sa ila hatag sa ila kag litimo man sila nga claimant dapat ila gid bangkon mapamangkot na kiti hindi man kwarta niyo personal no kwarta ni sa gobyerno ti dapat sila makabaton man muna dang pamangkot nga wa sa nakabaton kaya man sa listahan ni kapitan na endorso man ng kapitan pirmado man ng kapitan kung si pirmado sa punong barangay kag na review
kag na lista sa iya BHW na pikturan ng balay na guba para sa netong taliman na, di mo sila legitimate silang claimant. Legitimate sila nga biktima sa kalamidad. Biktima ni Bagyo Odette. Di bangkot ta, nga wais laya kabaton, nga wais laya gintagaan. Kay ara man sila sa listahan. Nga gi-endorso ni Kapitan sa ilang Municipal Social Welfare Development Office. Di bangkot na nga agin utod ang listahan. Ginpili ilang tagaan. Base sa panuarong kapanisayon sila mga biktima. Sila mga pumuluyo. Dapat ito ay pili ay. Kasi ko, wala man ginpili ni Bagyo Odette ang iya sininga halitan. Gabay pa masabat niya ni Mayor Gilson Tobilyara dira sa banwasang San Enrique. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa nakaligang stock na alas 5 saga. Inyo palatutunan Bombo Report sa first edition. Maga panubalik makaligan lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Balik din pagpanagat siya Pratutunan Bombo Report sa First Edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos na nakalikat stock na nga las 5 sa aga. Ito kayo takboy na kita sa aton ng mga station dress may Western Visayas makabinan. Now, kita naya, dogang pagin naton nga mga balita kapon, may maning balita kasi ko tibulig para sa aton Bacolod City Police Office, sa aton mga kapulisan, no kay kapon, ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, ang city government sa siyudad sa Bacolod, nag-turnover na sang 7 ka mga bag-o nga mga patrol cars, no? Guwapo, brand new ini nga ginabakal sa City Bacolod para sa ato City Bacolod City Police Office, no? Tipito ini ka mga patrol cars, no? Sunod sa kay Mayor Bing Rodia ining salakyan karon no patrol cars nga ginatag sa Bacolod City Police Office, no? Gabay pa magamit sa ato kapulisan sa pagmintinar, no? Sa peace and order sa City of Bacolod, no? Kasi iban pa nga mga function sa aton siniya nga mga kapulisan sa kapon ng turnover dito mismo giniwat sa may government center nga mga kibanan darasing blessings, no? Sini nga mga brand new nga mga salakyan, no? So ining 7 ka mga salakyan balat naman diri sa aton Bacolod, no? May pulo kita ka mga police station kung mag 7 kulang pa. Protonos kay Mayor ka Bing Nordia nga may another pa kuno nga 7 nga maabot para gyapon sa City of Bacolod. So ining first 7 brand new patrol cars sunod sa kay Bacolod City Police Director na Colonel Thomas Joseph Martir nga inihatag anay una sa Police Station 1, 2, 3, 4, Station 6 kag Station 7 subuman Station 8 mga kaibinan. Ang the rest gorote kung mag-abot naman ng another 7 mo naman ni atag sa nabilin nga 3 mga police station kag diran ti ibanda nga unit sa ato sa Bacolod City Police Office na nga nakalan man sa salakyan, no? Sa ila siniya nga mobility mga kaibinan. Aton nga SWAT, no? Aton nga ano pa mga departamento naton sa aton BCPO, importante man ako gisa kailan man aton nga WCPD. Dapat may mga salakyan man sila kay kaso mag-responde sila sa mga follow-up sang kaso. Pila pa ginato ka departamento dira sa BCPO. Dapat padasig man lang mobility kaya purpose na diri padasig ang pag-response sa ginapangayo nga police assistance sa aton sini nga mga pumuluyo dili iya sa syudad sa Bacolod. Amo ning purpose sa salakyan kay siyempre sa pagpatrolya, sa pagrubing, no, kag sa pag conduct pagid sa pila iya kay mga police activity para sa serbisyo diri sa may syudad sa Bacolod, no, kag para sa siyempre mintinar sa nga kalinong tawayan ti kapon dito ipayag ni City Director Colonel Martir. Salamat siya sa LGO, salamat siya sa aton Chief Executive, Mayor Bing, kag sa mga konsihal nga nag-aprobar sa sining budget para ibakal sining 7 no, ka mga brand new nga mga police patrol car. No? Mayo ni kay gwapo kag porsado, pilang budget ni. Pila tayo na kostahan sing 7 ni ka mga bag-o nga mga salakyan.
nga gin-purchase ang City of Bacolod. Okay na, no? Dapat gid na pulis naton suportaran naton kay hulaton tilang suporta gyud sa national government ba o ti tag isa do tatlo lang sakyan matag na. Pero kung LGU yan, pwede gina, no? Kadamo na sa mga LGU naton diri sa Negros, nga nagahatag nga bakal sa salakyan, patrol cars kag mga logistic support sa ila sini nga PNP kasi lingko ti kon ang peace and order mapektuhan man ang pagsinayo sa isa ka banwa or sang isa iya ka syudad. Sa muna mayon nga tikang sa aton syudad at least buligan ang mobility sa aton sini nga kapulisan. Takboy tanay sa aton sini nga mga station sa Western Visayas. Bombo Doni, Bombo Iloilo, Western Visayas, good morning. Welcome ka good morning gid Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Bombo Doni, Bombo Western Visayas, aray mga mainit namon diri nga mabalita sa Negros kay syudad sa Bacolod. Wow, kahapon dito sa may banwas ang San Enrique, madamo nga mga pumuloyo ang nagpatial sa init. Bombo Doni, Bombo Western Visayas, bit-bit ang mga placards, nga naga-question sa ila siniyang panguluhan, lokal nga panguluhan sa banwas sa San Enrique. Kaya ini managmatcha kapon nga mga pumuluyo Visayas ka mga barangay sa banwas sa San Enrique wala makabaton sang ayuda, wala makabaton sang bulig pinansyal gikan sa banwas sa San Enrique despite nga sila ang biktima sang bagyo nga Odette. Ang iba niya Bombo Doni, Bombo Western Visayas nakabaton sang partner wat nagasugod nga nakabaton sang tag 5,000 pesos nga ayuda po ining mga nagmarcha to kapon wa gidya despite nga ila siling ngalan na endorso sang ilas ni punong barangay sa Municipal Social Welfare Development Office nga lehitimo nga maklimant, lehitimo nga mga biktima ni Bagyo Odette. Sampol ito sa barangay Bagunawa sa sobra 300 ka mga ngalan pamilya tong apektado. May 78 gadya nga wala makabaton sang bulig. Despite nga pirmado ni punong barangay Plaska ang ila silingalan nga lehitimo sila nga nalitan nagubuan sang balay, lehitimo sila nga biktima ni Bagyo Odette. Until now, sang naligan pa ni Simana magani ang mga reklamo ni si Pumuloy ti kapon sila iya nagka-utom sa ila sini iyang hibubunot. Nagmarcha, bit-bit ang placards tubangan sa munisipyo. Ay, Mayor sang banwas sang San Enrique, si Mayor Gilson Tobillara, bota, kunong pawa na siya, kay nagligad pa nga si Manalabot, namon sila, namon ni isang Bombo Radio Bacolod siya, lain pa matya, ginospital siya. Until now, ay, wagid kasabat ang alkalde, Liko ba si wala inog sabat alkalde blas na reklamo sa mapuloy nila? Kasi rin ko ti pag-agi ni Bagyo Odette, way man yung ipili ni Bagyo Odette ang agyan niya. Kag sunod pa sa delegasyon sila mga pumuloyo, nga kumo hindi sila kung supporter sa alkalde, among rason nga wala sila matagaan sa bulig. Oy, siling ko ti ngali niya sa bulsa ni Mayor ang punduaw. Kaya halay mo na sa national government, halay mo na sa kaban sa gobyerno, dapat sa lalama ang magkabaton sang bulig. Kung lehitimo ka nga biktima, dapat may bulig ka. Pero until now, wagin, bisan igham, daw hindi mabatihan tingog ni Mayor Tobillara sa San Enrique. Doga pa namon din nga mga balita lokal kagabi sa man kabangkay na sapuan dito sa may baybayon sang Barangay 2 siningsulat sa Bacolod. Ining biktima nga si Louis Sumbilya, legal ang edad, isa sa mga subject sa bypass operation sa mga kapulisan diri sa tinikdan nga Huwebes ng gabi, pang inisa nakapalagyo, nakalumpat dira sa may higad sang baybay kay ning area sa may Puro Kagaykay, Barangay 2, nakalumpat siya sa may higad baybay. Yun to ay badakpan sa kapulisan. Pero kagabi nakita ng bangkay nga nagutaw-utaw na sa may higad sang baybayon. Wala na sa kabuhi ining si Louis Sumbilya. Na ginapatihan sa mga kapulisan nga base bala paglumpat ito na may naiguan sa ating bagay ito kag nalipungan kag nalumos
ining nasambit yang biktima. Kaya daw nadlo kasi iya madakpan ti balong dangata niya kamatayon pagali. No? Of course, ining ginapalok pa namon diri nga pag-abduct sining isa ka lalaki sa kay Juan Johnson Garfield sa itong tanlikdan pa mga apat na kadlaw subong nga nakaligad sa may sunod sa Bago. Until now, ining nasabit yang biktima wagid mabalaan kundi na ang iya si live-in partner nga si April Galfer nag-ilibio na kay mismo pagkagabi sadto o day after nga ginabdak ining si Johnson Garfield hindi na makontak ang iya siniya nga cellphone. Tiway gid gani nihay niyo ni kabalong iya sining living partner si April kung ano giblang rason kasi sa interview sa mobile job ko nga tiway mo ko kabalo sir sing amo di pangabuhi actually taga si Johnson Garfield taga sudad sa Carlota pero asawa yan ni live-in taga Kawayan nga dito nagapuli tiway mo ko kabalo sir kung wala mo na sa sing aktibidades nga illegal amo na dibugan si ulo sa iya si live-in partner ng pamilya kung anong rason nga ginabdak ining nasambit kya nga si Johnson Garfield nga until now wala pa may baluan kundi na ano ng sitwasyon sining nasambit nga biktima. Ting mga pulisan namon to sa sa Bago hindi man makahambal kung di na ining nasambit nga biktima. Okay, nakita sa video din nga mo man na secure nakitaan nga ining biktima gipadasakay sa isa ka pribadong sasakyan sining mga nakasibilyan nga mga individual nga nagasakay sa motorsiklo porsa nga gin bitbit gipasulod sa lakyan kay nabilin to sa area iya motor ang isa ka piyak nga sipatos niya kay iya sining helmet. Nagapila itong sawa nga si April sa mga nakita or sa mga abduct nga ti dapat pabulo kung ano na buhay pa ini nasambit ya nga biktima. So para Bombo Doni, Bombo West Misaya sa mga nagapanguna namon kay mga minute kay mabalita diri sa Negros Oriental kag siyudad sang Bacolod. Bombo Doni. Para maging nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. I-check ko naman ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Okay. Standby sa aton sining mga kabombo check talwat ang audio sa aton sining sister station ang Bombo Radio Rojas sa aton sining pagpangalagad. Balikan ta ang aton sining linya with Bombo Rita sang Bombo Radio Rojas. Welcome kag good morning Rojas. Okay. No, check ta. Liwat ang Bombo Radio Kalibo kay balikan ta lang karon ang Bombo Radio Rojas. Welcome ka good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas sa aton nga mga country no sa aton nga mga balita diri Bombo Doni sa Banwasan Kalibo no kag bilog nga probinsya sa Naklaan ang update namon mula sa manatabo to nga shooting incident sa may sitio Malubog barangay Kaliso Malete ko sa diin sige na sigapon sa karon no nga gidapatigay ng follow-up investigation sa Balete PNP para matumod nila ang riding in tandem no nga responsable sa pagbaril patay sa isa ka ex-detainee no sa naligad tong Neromante sa nasambitan nga lugar sa may barangay Kaliso Balete kag ginapayag ni Police Corporal Brian Lipuna sa Balete PNP station nga sa karon sige ang ilang pagsikyar sang CCTV footage malapit sa lugar kung sino tabo ang krimen kay sa ilang initial investigation damugid no daw sobra sa 7 katama sang baril ang inangkon sa biktima si George Kingdom 31 anyos kag residente man sa nasamitan nga lugar nakangkon sang grabe nga multiple tama niya sa lain nga lawas kag subong may mga yara nga gamay nga ginakapitan nga mga kanla no gamay nga ebidensya ang autoridad pero so far
sige pagigdangila nga kon para at least matumod gid nila kung sino no ang sa likod sang ining krimen no pagpapatay kini nga biktima kay kumatandaan nagguwa ka kanalidad nga January 13 ang 20 no ang ining biktima alin sa ARC or Aklan Rehabilitation Center matapos yung ginfilan sang kaso no nga pagpamalagla. So nagagwa pagkatapos nakapuli na malapit na gid sila nga balay upod ang iyang nanay ginambangan to sang motor riding in tandem kag wala gid makaluwas ang ina nga biktima. So sa karon sige pang ginakandak nga follow-up investigation sa ang taga Balete PNP. Dahil sa dugang pagit namon nga balita pao may natabo tuman nga disgrasya ito sa may barangay Aquino Banwa sang Ibahay kung makita nyo diri sa aton nga video na daw 5 or 6 ka kwadla ka tiyog ang ina nga van dito sa may barangay Aquino Ibahay ko din ang ina nga van alina sa may Katiklan no nagbakasyon ang magpamilya sa may isla sang Boracay ang ina nga van hindi na papasero kundi daw ilaman sang magpamilya no dito sila nag-try nga mabakasyon sa isla sang Boracay kag mapaulit na tani from Katiklan going to Negros area natigayon yung aksidente no sa nasabitan nga lugar kung sa din initial information nga ginatag sa aton sang Enderimo Ibahay ang duha ka mga pasahero hinahan no kasanday anilin Hingaray kag taga Negros Occidental no ag ang 2 years old nga babayi nga si Certain Ashley may kansa may pila sa iyang ulo pero kana ginlapatan naman sa ginto nga pagbulong sa aton nga taga Enderimo Ibahay kag refer sa pinakamalapit nga hospital. Ang wala lang makapansubong makaluwas ang 70 anyos no nga lolo wala na pagpangalani sa taga Enderimo Ibahay moto ang daw sa grabe nga impact no. So natigayon nga magrabihan ang moto nga lolo pero gitry man gid nila nga dalon sa ospital gin-refer sa pinakamalapit nga ospital pero gindala man din sa Kalibo pero ay makahingabot no mga siguro pinakaminutos napatay naman ang ina nga lolo matapos nung makangkon sa pipila ka mga lasto bango siya kasambitan nga aksidente. So subong ginapapanin nila inimbestigahan pa kung ano gid ang nangin rason kunya na tigayon nga aksidente no ang ina nga van kay man kung nakita natin sa video daw kasarangan ang pagpadalaga no daw sa kasarangan niya kada sigon pero daw may gintry nga iwasan initial nga investigation pero moto nga nangin rason nga daw nadulaan sa control moto nagtiyog-tiyog gid ang ina nga nasimbitan nga van. Dahil sa dugang pagid namon diri nga mga balita sa kaso naman sa COVID-19 kagapon no may yara nga nagalabot sa 127 ang nagpositibo diri sa amon bag-o nga nagpositibo so nagabot na sa 916 ang amon nga total active cases diri sa amon sa probinsya sa Aklan na may pinakamatagas nga active cases Banwa sang Kalibo nga may 242 gisundan sa Banwa sang Malay nga may yara nga 160. Ang mga nagka-recover kagapon nagalabot sa 166 kag ang masubong-subo may 3 ka mga namatay kagapon. Wala ni so far mga panulang bilog na probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Madamagid nga salamat, Bombo Jonard, Bombo Radio Kalibo. Sakta ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome and good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon, diri man talupang diri mga balita sa syudad sang Rojas sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Ang atong update no sa sining police no kay Police Senior Master Sergeant Ronnie Recto kung saan nakita to sa nag-viral video nga ara sa isa ka talatapan no sang Pag-ibig Fund diri sa syudad sang Rojas nga naga-eksplikar sa guard dito kag sa nagkadto dito nga mga individual nga hindi gani mandatoryo no sa iyang opinion ya hindi mandatoryo ining no vaccine no entry policy sang gobyerno.
And ining si Police Senior Master Sergeant Recto ti hindi bakunado kay man suno siya Bombo Radio Western Visayas vaccinated ini siya by faith. Isa iya nga ginhimo naka-uniforme pa to siya sang katapos ang Philippine National Police sunod diri sa pahayag sang hepe sa Rojas Component City Police Station with Police Lieutenant Colonel Aaron Palomo ay pangatubang ni siya no sampaw-sampaw ang iya nga nangin biolasyon sa iya ganing ginhimo. Kay man sunod diri kay Palomo nga may ara sila sang pulisiya sa Philippine National Police kag hindi siya sang hindi si recto sang sibilyan agod nga ihamba niya to sa kadaman. Kay man ang required lang or ang ano lang yang maghambal sa kadaman sang ilang ano man panugdaon ang mugidla ang hepe or ang iya siniyang public information officer kon ang PIO. Kag may damo sa bayulasyon kangay sa tong iyang 5C type nga uniform no so dapat hindi to yung iyang ginsuksok wala to siya dapat sa maginaumbilay nga mga bag dira or nanuman kag dapat gani no nagsunod si recto sa pagsulundan iya sang talatapan nga hindi sila magbato niya sang individual nga hindi bakunado. Na ano na niya na forward na ni Palomo ini nga ilangan ng investigasyon man sa Capiz PPO agod nga ti ang bag-o nga pungko nga provincial director nga si Police Colonel Winston De Belen amo ang maga-decide man maga-desisyon sa sining nangin bayulasyon man sang isa nila ka miyembro sang Philippine National Police nga hindi bakunado. Sa karon diri sa Rojas City, duha na lang ka pulis diri ang hindi bakunado, inigani isa si recto kag ang isa tiya may ara sang medical certificate nga hindi pa siya pwede mabakunahan bangod man sa iya nga mando sang iya nga doktora. Sa dugay namon diri nga balita, sadya naman diri Bombo Radio Western Visayas so ang ginisi ay ang wasakay sang mga tarpaulin sang mga kandidato kaglaban diri bala mga pulahan ang ginapanghalitan nga mga tarpaulin. Nagligad to dito sa bahin sang Banwasang Dumalag, pila dira ka barangay sa Banwasang Dumalag, we all know naman nga ang Dumalag ara dira ang baluarte no ni Second District Congressman Fredenel Otto Castro nga nagpadalagan nga ni sa pagkagobernador tiyang tarpaulin dito iya sang incumbent governor sa karon nga si ni Governor Evan Contreras II kag ang nagapadalagan man sa pagka-congressman nga si Second District Congressman nga si Mayor Mambusang Mayor Jun Labao Jr. Tigin panghalitan, gin pang kuha to kay man gintubsok ina, gin pang kuha ka gin pang haboy sa sa higad kag iban dito sa kagamhunan. Ginaanan nila akong sinugid pala ang may himuan sa tong pagpanghalit sang ila-iya nga mga tarpaulins. Wala man kasalbad diri man sa Rojas City, may-ari man diri yung tarpaulin ni Attorney Powell de Rosario ang ginpang halitan man sa may bahin sang barangay Milibili Sininga Syudad. Kasama nga COVID-19 update kahapon nagdugang diri ang 117 or 177 manug 200 naman ang nagdugang nga bago nga nagpositibo sa COVID-19 sa amon nga probinsya. Kung sa diin, naka-recover man ang 47 kag may 4 gid ka mga nadugang nga napatay bangod sa COVID-19. Sa kabugusan, 10,687 ang amon diri nga kaso kag ang aktibo nga kaso ang nagdangat na sa 840 tanan. Naka-recover ang 9,383 kag ang mga napatay nagdangat sa 464. Amuray na so far mga balita diri sa amon sa Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maramagid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa mga syudad kag probinsya sang Iloilo patay gid ining 18 anyos nga dalaga matapos aksidente. Ginapahayag aksidente nga natirohan sang iya sining amay kagabi sa may distrito sang Haro. Pag-ulan ni abot ang ining amay nga si Rodelio Aliaga halin sa iya sining trabaho dito sa may Antique kag malipayon pre nga ginsugata sang iya sining hinipo nga bata or agot. Ining si Augusta Melody Aliaga ang biktima kay hilawanay gid kay kun sano malamat kapauli ang ila sining amay o galing pagpauli sining kagabi ni Aliaga ni Rodelio Aliaga hubog ini rason nga gintoy-tuyan sang iya sining duha ka mga kabataan nga mapatulog kung tani sulod sang ila sining nga balay para nga makapahuway ti aksidente kay ginahawiran
sining suspect ang iya sining 45 kalibre nga armas napitik ang gatilyo lumupok so sa aksidente nga umigo gid sa baba sining ni Augusta Melody nga among gintunaan niya karon sang iya sining kamatayon ang amay sining ara karon sa kusudiya sang Haro Police Station istorya naton subong nga aga susway sa may natandaan sa kun anong natabo kagabi nga natinuhan niya galing iya sining nga bata kay bangod sa tuman sini nga kahulogbon ang isa niya sining ka bata nga nakasaksi sang sining insidente kagabi ang panindugan man nga accidental firing gid lamang ang natabo kag hindi man hungod kag way man sa motibo ang iya sining amay nga luthangon ang pinalangga niya sini nga bata. Sa iban panamon diri nga mga balita gina-target sang Senado nga mapasar ang ining House Bill nga nagatuyo sa pag-expand sang franchise area sang more power antes matapos ang Duterte administration. According sa kay Senator Grace Po sa nga chairperson sang Senate Committee on Public Services nga mo karon nagahawid sang sining nasambitan niya nga measure sa bahin sang Senado kay tinapasa nauna na ini nga napasar sa House of Representatives ti ang counterpart measure na lang sini sa Senado ang kinahanglan. Plano nila sini nga ihingagaw nga mapasar ini subong 18th Congress para nga madesisyonan nga daan kung balatugutan gid man ang More Electric Power Corporation nga among naga-distribute sang kuryente diri sa syudad sang Iloilo nga mag-expand sa ilang sining area of operation sa 16 ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo bagay karon nga ginakabalakan ginakakibangan sang taga Iloilo Electric Cooperative Coneleco ang distribution utilities may probinsya sang Iloilo kay magaresulta gid kuno sa ila sining kaperdihan pananglitan nga magsulod sa kompetisyon sa power industry sa probinsya sang Iloilo ang ining more power di subong nagakarang-karang man ang mga taga-Eleco nga maka-renegotiate sa iban nga mga generation companies or sa mga power suppliers nila nga makabakal sila sang mas barato yang kuryente para nga malagas nila ining barato nga kuryente nga ginadistribute sang more power diri sa syudad sang Iloilo nga amo yan nakaganyat karon sa mga kabanuhanan nga ginhagad nila ang more power nga diri man kamo distribute man kami diri kamo diri sa amon kay mas barato yang inyong kuryente sang sa gina-distribute diri sa amon sang taga Eleco. Amo na so far ang mga balita sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo daw alang-alang gid tempo ko. Hindi ko na siguro pagibalik dira sa inyo sa aton sining mga sister stations sa Bombo Radio West. Okay, salamat kay Bombo daw ni Bombo Western Visayas sa batay mo kami ng mga balita nato na dahil sa palibot ya sa Radio 6 sa palibot ya sa Western Visayas. Lalang naman nato sa inyo tiyempo sa nabay na kamo sa ato sa inyo mga balita na tipon sa Bombo Radio Bacolod sa Gapon Yolagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension. Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition ng DYWB Bombo Radio Bacolod daw sa Sabado, Enero 22, tuig 2022. Kagaron sa ato na nga mga pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal, mga residente sa Banwasang San Enrique padayon nga nagareklamo sa hindi patas nga tagtaganay sang ayuda para sa mga survivors sang Typhoon Odette. Acting Election Officer sa Bacolod, aminado nga hindi pa makakasangayan siya ang dalagong tarpulin sa mga aspirants. Deals ang kuryente sa franchise area sang Zeneco nagnubo subong nga bulan. Subject sa bypass operation sa Barangay 2, syudad sa Bacolod nga naglumpat sa suba, nasapuan nga patay. Ginaligar bodegero sang illegal nga droga arestado sa bypass operation sa Barangay Mansilingan. Sa mga nagapanguno nga balita nasyonal, Malacañang nagpanindugan nga maayo nga gobyerno mapanuble sang masunod nga administrasyon. Department of Health nagapanawagan sang dugang nga volunteers nga makabulig sa pediatric vaccination. Pag-adoptar sang PDP laban Kusi faction kay Mayor Sara Duterte ginpakamalaw sang kampo ni Senador Manny Pacquiao. Sa mga nagapanguno nga balita international, kapin 70 ka mga tawo patay, masobra 130 pilason sa airstrike sa detention center sa Yemen. China, Iran kag Russia nagpatigayon sang joint naval drill sa Northern Indian Ocean. Balita sa negosyo, duha ka Nigerians sa lakip sa mga ginaresto ng NBI angot sa video hacking incident. Balita sa inampang, torch relay sang Winter Olympics. Limitahan lang sang China sa 3 adlaw bangod sa COVID pandemic. Balita sa entertainment, Sara Labati may sweet birthday message sa yabana nga si Richard Gutierrez. Sa balitang espesyal, China mag-hire sang dugang nga mga virtual workers matapos mapamatud-an nga efficient ini nga trabahador. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna nga Zaga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa nilisuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagapanawagan ang mga pumulyo sang Barangay Batuan sa Banwasang San Enrique sa probinsya sang Negros Occidental nga dapat ihatag sa mga pigado kag naapektuhan sang Bagyo Odette ang bulig nga ginahatag sa gobyerno para sa ila kag inipagpilion ang hatagan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Alex sa Evangelio, ginpahayag sini nga 13 sila tanan nga mga residente sa nasabit nga barangay nga naapektuhan sang Bagyo Odette ang wala makabaton sang bulig pinansyal nga ginhatag sang national government. So kay Evangelio, naglain ang ilang buot bangod aga pa sila nagpila agud nga makakuha sang ayuda kun sa diin ang iba na nagapanglaktod pa sa wayang kag tunga sa mga talam
halangan agod magpila apang wala man sila mahatagan. Nagapanawagan nini sa punong barangay nga dapat ihatagan para sa mga pumuliw bangod makaluluoy lang mga makopdan sa nga layo pang ginhalinan apang wala nahatagan sang dapat sa mga ini nga mabaton. Sulo pa diri ang masubo pa nga ginfill up pa sila sang form agod nga makabaton apang wala man nahatag sa ila. Trisi kami bilog nga ginpapasa mang sa papel nga ari na de. Ngingkuha na sa ngamon binis to kag nikat. Joy tuya wala sa batuan. Di amon ng lain mong buot namon kasi nabalaan namon nga hindi nila kwarta mong iya sang pumuluyo tanin na para sa pidado. Di ginapili kikimiya tapos gambal pa sa ganit pagpila namon tapos pag panagtag na gambal pa sa ako nakasakay ka sa harka madala ka. Pero kung hindi ka kasakay luta-luta kiti amon ng tabo sa mo no. Si Alex Evangelio ang residente sa barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. Wala sang nakita nga problema ang election officers ng syudad sa Bacolod sa mga dalagko nga mga posters sa mga aspirants nga magapapili sa eleksyon subong nga tuig. Suno kay Atty. Rivo Sorbito, wala pa sila nag-regulate sang mga posters kag tarpaulin nga ginapangkabit sa syudad bangod wala pa nakaumpisa ang campaign period. Sunod riya, makaregulate lamang sila kung mag-aumpisa na ang campaign period. I-regulate sa mga ini ang kadakoon sang posters kag tarpaulins kasubong man may aras ang nagakadapat lamang nga butangan ang mga posters kag tarpaulins hindi mahimo nga kundiin lamang ini mapangsabit. Samtang sa Lunes, may aras ang patigayunon nga interview sa mga applicants para sa technician nga mag-operate sang voting machines. Suno kay Sorbito, kalabanan nga ginakuhaan agod mangin o kung ginakuha agod mangin technician sa eleksyon ang mga manunodlo nga may aras sa maayo nga background sa information and technology. Ginpahayag man sini nga mahimo man nga mag-apply ang hindi manunodlo apang kalabanan ang mga ginakuha ang teachers. Kung manunodlo kag bastante naman ang syudad sa mga manunodlo nga may maayo nga background sa information technology. Ang pinaka-latest mga ginapiparahan natin is the exam which will be given sa aton nga mga technicians, mga desopeton for the coming elections. So sa Bacolod, we scheduled it Monday morning dito lang sa aton office, makuha to duha ka set, duha ka group ng makuha. Nabatian si Acting Bacolod City Election Officer Atty. Rivo Sorbito. Ginpahayag sang Acting Provincial Election Officer sang Negros Occidental nga naplasta na ang ilang mga aktibidades santo sa calendar days nga gindihon sa Coblican Bank. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod Atty. Roberto Salazar, ginpahayag sini nga antes pamanining nga nagpungko bilang Comelec officer sa probinsya na paangplastar kag napreparahan na ang piniliay sa probinsya. Suno kay Salazar, ang pila sa mga election officer ang naka-certify na sa voters list kag gera sila sa proseso sang recomposition kag filement sa pila ka mga boards para sa eleksyon. Ginpahiga man sini nga mayara na nga pila ka mga city kag municipal election officers man nga ginpangbalasa kag normal lamang ini sa tagsa ka election agod nga malikawan ang perception sila binang mga nagdugay na sa mga area of assignments kadigay man sang rapport o naging close na sa mga kandidato kag politiko. Ginpahayag man sang Comelec officer nga nakapakigangot dinhi sa Provincial Director sa Negros Occidental Police Provincial Office kag pinuno sang 303rd Infantry Brigade agod nga maplastar ang mga preparasyon agod nga masiguro nga manginhilway kag malinong ang pagpatigayon sa piniliay sa probinsya sa Negros Occidental kasubong man safe kag secure ang mga butante kag kandidato apang wala pa sila sang mahatag nga opisyal nga listahan sang areas of concern bangod wala pa sang ginhatag nga parameter sang COMELEC apisar nga may mga municipalities kag syudad nga ginarekomendar sa nasambit nga listahan. I am here in the 303rd Infantry Brigade with Brigadier General Pasaporte. Initially, nagamit kita sa aton mga kaupod sa pagpatigayon sang malinong kag matawkay nga eleksyon para nga maplastar nato ang aton mga preparasyon kag masiguro nga during the conduct of the elections safe and secure ang aton mga botante kag ang aton nga mga kandidato. Si Acting Negros Occidental Provincial Election Officer Supervisor Atty. Roberto Salazar. Kadungan sa kamataman nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pila ka bahin sang Pungsod, kalakip ng syudad sa Bacolod, ginhanda na sa syudad ang mga quarantine kag isolation facilities. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Atty. Renesito Novero, chairman sang Quarantine Centers Action Team sa syudad, ginpahayag sini nga may ara sang 4 ka mga eskwelahan nga ginagamit sang ang syudad sa Bacolod agud mangin quarantine kag isolation facilities. Ining ginalikapan sang AL Jaime Elementary School kag ETCS ang ginabutangan sa mga COVID-19 infected individuals. Samtang ang MJ Medalla Integrated School ang ginabutangan sa mga individual nga ginagahulat sang resulta sang ilang RT-PCR test. Kag ang G. Lopez Haina Elementary School ang ginpain para sa mga nagabusong kag bagong bata nga mga Iloy. Suno kay Novero,
Nagmeeting sila sa Huwebes kaupo ng quarantine isolation tape sa syudad sa Bacolod kag local school boards. Kalakip na ang bago nga Division Schools Superintendent kasubong man ang Assistant Schools Division Superintendent sa syudad sa Bacolod agud nga hambalan ang posible nga pagbukas liwat sa mga eskwelahan bilang quarantine facilities bangod sa tinalikdan nga duha ka tuig. Maygin preparar ang syudad sang 19 ka mga eskwelahan agud mangin isolation facilities. Sa madason nga semana, magamiting man ini sa siyam ka mga schools principal agud diskusyonan ang mga protocols sa paggamit sa eskwelahan bilang quarantine facilities. Suno kay Novero, adlaw-adlaw man sila nagamiting agud nga mag-update sang cases sang COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Ang lupisahay na gina-reserve natin para sa mga nagpusong at mga bagulang nag-deliver sa ilang mga babies. Ang medalya, hindi na mga positive patients, kundi mga pasyente nga nagahulat ang result ng ilang RT-PCR test. Ang ETCS kag ang AL-HIME, amuni ang aton ginagamit subong ng mga isolation facilities for COVID-infected individuals. Nabatian si Bacolod City Councilor Elisito Novero, chairman sang Quarantine Centers Action Team. Nagnubo ang balayran sa kuryente subong nga bulan sang Enero santo sa announcement sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated o Seneco. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Engineer Christian John Villena, Chief sang Core Plan Division sang Seneco, gimpay sila nga mayara sang adjustment sa kuryente subong nga bulan nga Enero tuig 2022 kung salin naging 7,592 kilometer kon kWh ini ang mayara sang pagnubo nga 1,1771 per kilometer o kon kilowatt hour rate nga gin-attribute sa pagnubo sang generation transmission kag system loss charges pagpatuman sang August 2021 WISM power bill reduction nga nagabalor sang 183.225 million net sang VAT bangod sa ERC dato nga may pet sang September 20, 2021 agod mapamaga ng outage sang Cebu Negros submarine cable. So kay Villena ginpatuman man ang over o kon under recoveries decision ang ERC case number 2021-31CF para sa madason nga 12 ka bulan na pagpatuman sang RPT recovery nga nagabalor sang 12.5 million pesos kasubong man sang iban nga pass-through charges sa kaangay sang Lifeline Senior kag VAT. Nibroan niya ang pass-through charges ang ginalakipan sang 6 pesos and 4,124 pesos per kilowatt hour. Sang total power rate kalakip na ang generation and transmission charges, ERC approved adjustments, government subsidies kag taxes. Ginpagmao ni Villena nga 1 peso 1,866 pesos per kilowatt hour sang power rate ang nagakadto sa Seneco pagi sa distribution supply metering DSM charges kag reinvestment fund para sa sustainable CAPEX RFSC para sa administrative kag operational services. So napadiri humalin sang 2010 ang DSM sang Seneco kag RFSC rate ang wala nagsaka. So in the case of Seneco, this is the effect of rate aton na gin-implement for the month of January. So pila subong ang aton rates for the month of January. Upon implementation, this adjustment nga nag-decrease ta amo nang reason niya. Then at the same time, ano ang naging tsura sang rates niya. So ang aton rate for the month of January as compared to December, we have residential rate average of 7 peso and 59 centavos. Si Engineer Christian John Villena, Chief sang Core Plan Division sang Seneco. Suportado sang 3rd Infantry Division sa Philippine Army ang ginaduso ni Vice Presidential Aspirant Sara Duterte Carpio nga makon mapapilian ini bilang Vice Presidente. Igadaso sini ang mandatory military service sa tanan ng mga Pilipino sa tiyon nga malabot sini ang 18 anyos nga edad. Sino kay Major General Benedict Arevalo, Commander sang 3rd ID, Philippine Army, ginpahig sini nga wala pa sila nakabatod sang guidance angod sa ginaduso ni Anay Davao City Mayor Sara Duterte. Sino kay Arevalo, personal ini nga nag-agree nga dapat ipaidalo ang mga Pilipino sa tiyon nga mag-18 anyos sa mandatory military service training. Sunod riya, hulaton lamang nilang mangin mekanik sa pagpatuman sini kung saliin ini ang pagdebatihan na pasang kongreso kahit kung ano man ang mangin wisdom sa mga kongresista angot diri kag pagasuportahan nila ini. Wala man si Arevalo sang nakita nga problema sa pagpatuman sa mandatory military service training sa Pilipinas. We asked my personal opinion about it. I basically agree on that. But on the mechanics on how it's going to be implemented, I think na kailangan natin hintayin na pagdidebatihan yan. So there's nothing wrong with that. Kung pagdebatihan sa Kongreso, and then we will go to the wisdom
of our Congress. Ayun ang kanilang magiging papel dyan. So whatever the decisions of the Congress will be on the matter, we will also support that. So ganun lang naman tayo. Nabatian na pahayag ni Major General Benedict Arevalo, ang commander ng 3rd ID. Napatay ang subject person sang bypass operation sa Bacolod Police Station 2 nga nagnumpat sa baybay sa Barangay 2 ang tinalikdan niya adlaw. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sang Police Station 2, ginpahayag sini ang bangkay na sapon sa likod sang BISEM Cement Warehouse sa Bredco Port, Barangay 2, Bacolod City. Sunod kay Pendon, ang biktima ginkilala kay Luis Umbilia, 31 anyos kag residente sang Purok Cagaykay, Barangay 2, Bacolod City. Sunod diri, may nagtawag sa Police Station 2 nga concerned citizen angot sa bangkay kag ginespondihan maniligi rayon sang duty investigator. Positibo ang ginkilala sa kamay sang biktimang anak sini nga nasapwan nga bangkay. Gincheck man sang DRMO responder sang bangkay kag gindeklara nga patay na mga 5 na ka oras. Ginalantaw nga napatay ni matapos malumos. Sunod sa station commander, gintinghuan man nila nga lagson si Sumbilia sang Huwebes matapos magpalagyo sa ginparigan nga bypass operation kaupod ang PNP Maritime apang wala na ini malaot tubtob nga nasapwan kahapon. Samtang ginpagman sang hepe nga ang barangay ang problematic na sa droga kag ginatinguhaan na nila sang badak nga matap na ini. May isa kita ka found dead body. Naibaluan na si kagina mga around 5:50 sang hapon sa may likod nga portion sang BISEM Cement Warehouse sang Bredco Port, Barangay 2, Bacolod City. Ang biktima nakilala kay Luis Umbilia Isayon, 31 anyos, residente sang Purok Cagaykay, Barangay 2. Si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang station commander sang Bacolod Police Station 2. Dako pang ginaligan nga bodigero sa suspected shabu sa bypass operation. Nagipatigayon sa Bacolod Police Station 7 sa Bakyas, Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, hinpahayag sini nga nagpatigayon sila sa bypass operation kag nadakpa nila ang subject person. Gikilalang suspitsado kay Romel Calansingen alias Banker, street level individual kag ginakabing nga bodigero sa suspected shabu. Suno kay Bonilla, madugay naman nila nga ginamonitor si Calansingen antes pa man ini nga ginpatigayunan sa bypass operation. Nakuha sa paginakop sini ang 3 ka sachets ng suspected shabu. Isa ka coin purse kag 325 pesos nga sa nagkalain-lain nga denominasyon. Nagabugat ang kapin at bukon kapin 10 ka gramos kag nagabalor sa 68,000 pesos ang nakuha nga suspected shabu. Nakaulong na ang suspitsado sa Police Station 7 kag natala ng kapasakan sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagkatapos sa bypass operation diri sa area sang Barangay Malingan kung sa diin na tigayon na po natakpan nila nga itong target nga bodigero sa nila suspitsahan niya sa puso. Na-recover na itong saya more or less mga 16,000. Nabatihan si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. 18 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, masobra sa 100,000 pesos nga balor sang iligal nga droga na naman. Nakumpiskar sa drug bypass operation ang ipanigayon sa Bacolod Police Station 8 sa Purok Santa Antonia, Barangay Panukoy, Bacolod City kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8, duha ka semana nila nga gin-monitor si Dennis Olvido, residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa iya paghinakop ang 5 ka heat sealed transparent plastic sachet sa suspected shabu nga nagabugat sang 15 ka gramos kag may estimated market value nga 102,000 pesos. Susunod kay Puerto, may record man si Olvido sa Murcia Municipal Police Station sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga apang naka-avail sang plea bargaining agreement. Sa karon nakahunong ini sa Bacolod Police Station 8 kay datalan ang kapasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Itong suspect si Dennis Olvido alias Bonbon, taga Murcia ni siya. May previous record ito siya na sa Murcia, nadakpan man siya sa 9165. Ang hambal niya, naka-provision ni siya, naka-plea bargain siguro. So ang nakuha ta mga more or less 15 grams, nag-balor ni siya more or less 102,000. Si Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. Para sa katapusan nga balita lokal, wala na sa kabuhi sa nasapuan ng isa ka 54 anyos nga amaya matapos ginaligar ginlutang niya ko galingon sa Purok Lunok, Barangay Filesa, syudad sa Bacolod kagabi. Sa interview sa Bombo Radyo sa bata sa biktima nga gikilala lamang kay alias Indaya, nabudlayan ng amay bangod may ginasuprer ini nga pneumonia, heart enlargement, naghabok ang iya tiil pasaka sa tiyan kag hindi na masyado makaginhawa.
Sunod sa iya, sa tinalikdan na, dalon nila kung taning amay sa balay bululungan apang wala man sila sang kwartang igasto diriya. Gindugang man sini nga nagasuprer ang sang depresyon ng 54 anyos. Kahapon, yara sa kusina nga nagaserbe naman nga kwarto sini ang biktima. Sang nakabati na lamang si Inday sa lupok na gikan sa ilang nga balaya. Ang amay sini ang nagapreparar naman sang baligya. O kanang asawa sini ang nagapreparar naman sang baligya. Pagsulod nila, nakita na lamang sa mga ini ang padre di pamilya nga dugoon kag may igo sa ulo. Nakita naman sa lugar ang isa ka kalibre 38 nga revolver nga amo ang gingamit sa biktima sa pagtiro sa iya kaugalingon. Wala naman sang ideya ang pamilya nga may armas lutang ang ila, padre di pamilya. Ito nabudlayan na sa balagro sa ginabatsyag. Sakit na sa nga pneumonia mo, tapos may heart enlargement, damo sa ginabatsyag. Sa gaplang hupong pa iya mga tiil. Kung gahabok halin sa tiil, pasaka diri sa tiyan. Tiyan mo na gurong dugin, ano yung nga doon, hindi na siya kaginhawa, hindi na siya kaubo. Pinsaran niya guro nga mag-suicide na lang. Nabatian na pahayag ni alias Inday, ang batas ng 54 anyos nga nagkikog sa Barangay Felisa, syudad sa Bacolod. 21 minutos na nakaligad sa takna nga si sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa. Diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa takna nga si Saga. Padang ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Cuello. Sa dugang pa nga mga balita, nagpanindugan ang Malacañang ang masunod nga administrasyon ang magapanubli sa may nga gobyerno kag resilient nga ekonomiya sa tunga sa COVID-19 pandemic nagikan sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Inanagin sabat ni Nograles sa obserbasyon ni Solita Munsud, Professor Emeritus ng UP School of Economics sa Forum sa Awan Sambayan. Sa forum, ginpahig ni Munsud nga magapanubli sang education, health kag economic crisis ang mga successor ni Duterte. Sunod naman kay Nograles, nakascore ang pungsod sang 16.8 sa 2021 Global Hunger Index, mas manubo sa 25 sang 20 o kon year 2000 20.4 sang 2006 kag 20.5 sang 2012. Sunod siya, ini ang pagapanublion sang masunod nga administrasyon. Sunod diri, magapanubli ang masunod nga presidente sang gross domestic product growth nga 7.1% para sa third quarter sang 2021. Ginpredict man sang Asian Development Bank ang 5.1% nga growth rate sa katapusan sang 2021 kag 6% para sa 2022 nga nagapatimaan nga nagpakita sang resilience ang ekonomiya. Gindugang man ni Nograles nga unemployment rate sang pungsod ang nagnubo sang 6.5% sa Nobyembre 2021 nga nagsaka naman ang enrollment sa basic education apisa sa tunga sang COVID pandemic. Sunod siya, pagapanublion man sa masunod nga presidente ang isa ka pungsod nga may kapin 90 ka milyon ka mga Filipino nga fully vaccinated batok sa virus. Sa karon, 56.8 million ka mga individual na ang nabakunahan batok sa balatian. Nakarecord ang Pilipinas ng 32,744 kadugang nga infections ng COVID-19 kahapon. Gani nagdangat na ang kabugusan nga kaso sa 3,357,083. Bangod diriya, nagdangat na sa 291,680 ang numero sa aktibo nga mga kaso kung sa diina, 9,015 ang asymptomatic, 277,833 ang mild, 2,979 ang moderate,
1,487 ang severe kag 304 ang yara sa kritikal nga kondisyon. Nagdakat naman sa 3,012,156 ang kabugusang nga recoveries matapos nakarecord sang 16,385 ka mga nagalayo sa virus. Nakarecord man ang Department of Health sang 156 ka mga fatalities. Gani ang death toll ang yara na sa 53,309. Sunod sa ahensya, 139 ka mga duplicate cases ang inukas sa total case count matapos ang final validation. 25 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga sa dugang pangabalita national. Nagpanawagan ng Department of Health sa mga volunteers, ilabi na sa mga medical sector na magbulig sa pag-administer sa COVID-19 vaccines sa mga kabataan para sa palabuton nga vaccination sa mga nagaedad 5-11 anyos nga magasugod sa Pebrero. Targets ng DOH nga matublukan ang 12.5 million ka mga kabataan sa nasambit nga age group. Suno kay Dr. Eric Tayag, Director sang Knowledge Management and Information Technology sang Technology Service sang ahensya, apisar nga gin-expand ang COVID vaccination para sa mga adults nga nalakipan sa mga pharmacies. Ang rollout na nagakinahanglan sang delikado nga vaccine teams. Gani nagapanawagan sila sa mga pediatricians bangod yera sa 12 million ka mga kabataan ang ilang ginalantaw nga mabakunahan. Sunod hindi diri pwede ang mga pharmacist kag kinahanglan madamo sa mga iloy nga mag-volunteer kag magbakuna. Nagpasarigman si Tayag sa iya mga kaupdanan nga magapadayon sa pagserbi apisar sang nagasaka nga kaso sang virus nga hindi magkabalaka kag kinahanglan gid ang ilang nga serbisyo. Ang guidelines para sa implementasyon sang rollout ang ginalauman nga ma-release ang National Vaccination Operations Center sa masunod nga semana. Para sa katapusan nga balita nasyonal, gin-criticize ang faksyon ni Senator Manny Pacquiao sa PDP laban ang anunsyo nga ginhimo ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga ginadoptar sang party wing sini si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio bilang Vice Presidential candidate. Sino kay PDP laban Vice Chairman Lotgardo Barbo, ang anunsyo sang Cuse wing ang nagapakita lamang sa ilang mga karibal nga desperado ang mga ini sa gahom. Sino kay Barbo, makapila ka beses na sila nga gin-reject sang alkalde kag nagpagwa sa mga pronouncements nga nagapabutyag sang insulto sa partido kung sinin ang naging chairman amo ang amay sining si Presidente Rodrigo Duterte. Sunod diriya, nagkapadamol na lamang sila sang guya agon kung makapabilin sa pudera. Si Barbo, isa ka 3-termer governor sa Eastern Samar, ang nagpahayag nga ang faction ni Pacquiao ang magapabilin sa ilang kandidato nga si Anay Manila Mayor kag sa karon Congressman Lito Atienza kag Senator Manny Pacquiao. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangulo nga balita international. Kapin sa 70 ka mga persona ang patay. Sabta masobra 130 ang pinason matapos na naigo sang airstrike ang detention center sa Yemen. Suno sa Doctors Without Borders, kaimuan sang solid coalition ang airstrike bilang opensa batok sa mga rebelde sa Yemen. Nagigo man ang isa ka airstrike sa telecommunication building sa Hodeidah City nga nagtugas ang pagkadulas sang internet connection kung sa rin nalakip sa nadulaan sang kabuy ang 3 ka mga kabataan. Wala naman sang pagpangduha-duha gintudlos sang Iran-backed Houthi rebels ang may control sa Yemen nga ang Saudi-led coalition ang yara sa likod sa nasambit nga pagpang-atake. Nabuday naman sa karon ang mga international aid group nga makakuha sang detalye bangod sa nagluntad nga pagkadulas sang internet connection sa lugar. Para sa katapusan nga balita internasyonal, nagpatigay sa joint naval drills ng China, Iran kag Russia sa Northern Indian Ocean. Sino kay Rear Admiral Mustafa Tahoudini, ang tagpamabas ng drills na nga nag-updanay ang mga navies dagikan sa armed forces ng Iran kag Revolutionary Guards para sa 2022 Marine Security Belt o Security Belt Exercise. Ining patigayonon sa 17,000 square kilometers sa Indian Ocean manalakips na sa ila practice ang pila ka mga tactical exercises kaangay ang pagluwas sa mga nagakasunog nga barko, pagpahilway sa mga na-hijack nga barko kag pag-target sa mga kontra ngayara sa panganod kun gabi. 11 ka mga Iranian na vessels ang ginupdan sang 3 ka mga Russian ships kag 2 ka mga Chinese vessels. Nagpakigbahin man sa exercises ang Islamic Revolutionary Guard o Guards Corps o IRGC kag ang magagmay nga mga barko kag helicopters. Humanin sa nagpungko ini sang Hunyo 2021, gindiso na ni President Ibrahim Raisi sa Iran ang isa ka pulisa nga nagapadalom sa ila relasyon sa Moscow kag Beijing. Para sa aton nga balita sa negosyo, hindi magnubo sa 5 ka mga persona lakip ang 2 ka mga Nigerians ang ginaresto sa ginaligar involvement sa mga ini sa video o hacking incidents sa National Bureau of Investigation o NBI. Ang naresto nga mga individual ang kabahin sa Mark Nagoyo Heist Group
ngaging kilala bilang grupo sa likod sa mga hacking incidents sa video nga nakaapekto sa masobra 700 ka mga customers. Ang duwa ka mga Nigerian nationals ang naresto sa isa ka entrapment operation ngaging patigay sa NBI Cybercrime Division sa Mabalacat, Pampanga sa Enero 18. Samtang isa pagid sa subject ang naresto ang mga sa mga operatiba sa isa ka bypass operation sa Florida Blanca, Pampanga. Bangod sa pagbaligya sang scrammages o phishing website suno sa NBI, kaga sa to sa payag sang informant, ini ang mastermind sa likod sang Mark Nagoyo heist. Ang duwa ka iban pang gipatihan nga bulbado sa hacking bilang web developer kag downloader. Gindayaw naman sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang NBI bangod sa ilang madasig nga tikang nga nagduso sa pagkaaresto sa mga individual nga nalakip sa insidente. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 42 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 60 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 38 pesos and 17 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 71 centavos. Kagang isa ka euro may baylong 58 pesos and 18 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nga balor sa 60 pesos and 55 centavos. Tubtob 60 pesos and 90 centavos. Ang premium na gabalor sa 61 pesos and 55 centavos. Tubtob 61 pesos and 90 centavos. Ang diesel na gabalor sa 50 pesos and 30 centavos. Tubtob 52 pesos and 16 centavos. Para sa ating nga balita sa Inampang, pagkalimitihan sa China ang torch relay para sa Winter Olympics sa 3 lamang kaadlaw sa tungas ng COVID-19 pandemic. Ang kalayo ang iga-display lamang sa sirado nga mga venues nga makabig safe kag controllable sunod sa mga opisyales. Wala naman sa may madisturbo nga public transit routes kag magkapadayon ang normal nga pagpangabuhi sang kapin 20 ka milyon ka mga residente sa kapital. Suno sa kay Beijing Deputy Sports Director Yang Haiben, labing una nilang prioridad ang safety sa tunga sang pandemic kag nalakip sa mga factors. Ang preparasyon sang venue kag posibilidad sang forest fires sa matugnaw kag mamalang klima sa Beijing. Ang relay ang patigayunon sa Pebrero 2 tubtob Pebrero 4. Ang nalakip ng tatlo ka mga petition areas ng downtown Beijing, Yanqing, Kagazang, Jiaku, nga sa kaingod nga probinsya sang Hebei. Ang games ang ginalantaw nga mangin kaangay sa nga naka-eksperyensya sa Tokyo sang Summer Olympics sang nagligan nga tuig. Sunod sa China, mga pili lamang nga manugtan-aw ang paghahunugot o hunugutan nga magtambong sa events kag ang mga Olympic athletes, official staff kag journalists ang required nga magpabilin sa sulod sang bubble nga nagadumili sa ilang pagkontak sa publiko. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos lang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Kag sa ito naman niya showbiz news. Ginpakigbahin sa ang aktres nga si Sara Labati sa Instagram ang iya birthday message para sa bana nga si Richard Gutierrez. Nagpost si Labati sang duha ka mga sweet nga litrato nila ni Richard kag ginbutang sa caption nga maswerte ni nga siya ang naging asawa sa aktor kasubong man ang best friend. Suno diri palangga nila ni Zion kagkay ang pamilya ang padre de pamilya. Sa comment section nagresponde naman si Richard pagi sa pagpahayag nga palangga sini ang asawa. Pagamarkahanan day Sara kag Richard ang ilang ikaduha nga wedding anniversary sa Marso 14. Ang couple ang na-engage sa 2017 ang nagdesisyon nga dayonon ang ila intimate wedding sang 2020 sa tungas sa COVID-19 pandemic. Sa Instagram, nagbayluhan man sang greetings si Richard kag iya kapid nga si Raymond sa ilang special day. Para sa aton nga Bombo Health News, ang stress kay kabudlayan ang duna na sang kabuhi sang isa ka persona. Apang isa sa pamaagi agud nga ma-handle sa maayo ang mga problema, among positive thinking. Yari mga kabumo ang health benefits sang pagkapositibo. Ang paglikaw sa mga negatibo nga butang sa panghuna-huna ang makapalawig sang lifespan sa isa ka tawo. Ginapanubo man sini ang rates ng depression kag levels ng distress. Pagkapati bala kamo nga ang mga positibo nga tawo ang mas mabaskog bato sa trangkaso. Naibaluan nga ang pagpositibo ang makahatag man sa mas maayo nga psychological kag physical well-being. Mas maayo nga cardiovascular health kag ginapabuhin ang risgo sang kamatayon bangod sa cardiovascular diseases. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 34 minutos lang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Kag karon sa ato na nga balitang espesyal. Madamo ang luyag nga mangin top employee apang sino bala ang makapirde sa isa ka robot sa bahin sang
pagtrabaho. Matapos naging top employee para sa 2021 ang isa ka in-house developed virtual debt collector na desisyonan sa China nga mag-hire sang dugang nga virtual workers. Isa ka software robot ang ipangalanan kay Kui Xiaopan nga gina-representa sang isa ka babae nga avatar ang ginhatag bilang pag-honor sa 2021 Vanke Headquarters Outstanding Newcomer Award. Ginatagan sinis ang credit ang AI employee sa pagpamatod nga mas efficient inisang sa mga tawo sa bahin sang pagpanumdum sa mga may utang nga magbayad. Ang ini nga development ang naging prime example kun nga ang China nga nagaplano nga mangin isa ka world leader sa bahin sang A1 o kon AI sa 2030 ang gina-predict nga maga-deploy sang dugang nga virtual employees sini nga tuig. Ang Vanke Virtual Debt Collector ang latest nga AI application nga naga-generate sang madamo nga buzz sa mainland sang nagliligad nga tuig. Bangod diri so sa analysis ini ang magaduso nga madamo pagid nga mga empleyado nga lunsay pa yara sa business kag technological capabilities sang equip sang robotic process automatication low-code development platforms kag artificial intelligence technologies sa software market sang A1 software market sang China ang applications sang A1 robots so kun virtual humans ang nanginisa ka pinakasikat suno sa tech research firm nga IDC. Kag sa ito naman nga weather update. Ang shear line namang nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Central Luzon. Ang northeast monsoon ang nagaapekto sa Northern Luzon kag nabilin nga bahin sang Central Luzon. Ang Caraga kag Eastern Visayas sa makaeksperyensya sa magalumon ni kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan tugas ang trough sang LPA. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Aurora kag Quezon ang makaeksperyensya sa magalumon ni kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon o kon shear line. Ang Metro Manila, Ilocos Region kag nabilin nga bahin sang Central Luzon ang makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas ang localized thunderstorms. Ang Binuga pungsod ang makaeksperyensya sang kasarangan tubtob mabaskog nga paguyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may kasarangan tubtob mamadlos nga pagbalod. Samtang sa ito naman antad sang temperatura sa Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius. 6% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kapasagon nga 3 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Baguio, 12 to 20 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 6% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban City naman, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 11% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km kada oras, mostly cloudy. Sa Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 78% nga chances ang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 km per hour, mostly cloudy. Kaga diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 36% ang chances sa pagulan. Ang hangin may kapasagon nga 8 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6:25 sa bukid lamang nga aga kabagat tunod las 5:50 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan daw sang Sabado, Enero 22 sa tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andro Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis sa padala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Ixones kag ini ang may tigulo nga naga-reklamo. Makaluloy ining aton mga kubos nga mga kuturan sang bagyong udit nagkalaguba ang ilang nga mga puluyan. Nagaulat sang financial assistance sa gobyerno agud sila mabuligan anay sa naghatag na ilangalan wala na sa listahan. Tani sa sini nga sitwasyon, nga ang pumuluyo nagahilibion, politika ipahigad-anay naton, ipakitang aton pagka maluluyon. Nga sila nagareklamo, kay nalitan man sila sang bagyo, nga ako no daw may pinilian, kay wala man sila kabaton bisan isa kabilog nga kawayan.
Kabay pa nga ini nga mga reklamo dapat talupang don. Lapit na lang ang eleksyon, ini sila madinumdumon kaysa palabuton sang ballpen ila kagid pagabunon. Ang ini ang pauna-una pananawan ng ipadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Barantaya, 5 minutos sa nakaligada sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Sabado, petsa 22 sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sa Sabado sa unang bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga taga-Palamati diri sa maya syudad sa Bacolod, sa maya probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog manang Western Visayas, sa nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube account sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition. Sa mga aga mangin kaupod si Bombo Erlin Bayonita. Updali kita asala sa siyate ang takraw sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Maya pila naman ka mga na-record ang nagkutol sa ilakaw galingon niya kabuhi diri sa maya province of Negros Occidental. Kinaibalo sa buong sa nga ng mga otoridad kumera sa foul play. Ilabi na sining 30 anyos sa lalaki nga nag-suicide dira sa maya syudad sa San Carlos. I-check nato na sa piya kalinya with Bombo Grace din Nabaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Bombo Arlene, isa ka soltero nga nagaedad sang 30 anyos ang patay matapos nga naghikog ini siya. Bombo Arlene, no, gamit ang nylon cord. Bombo Arlene, suno sa investigation sang San Carlos PNP, ang ining biktima ang nagasoprer sa depresyon, no, kay tungod ang iya sini nga iloy na confine sa San Carlos City Hospital sa masubra na, no, 8 ka adlaw. So Bombo Arlene, ini siya ang nasapwan na lang nga hang, no, kung nakabit, no, sa ila sini nga puloy-an kag ginhingagaw panidala sa ospital apang dead on arrival na, no, gindeklara sang attending physician. Bombo Arlene. Okay, so sino nakakita sa iya, sina Bombo Grace? So Bombo Arlene, regarding, no, sa investigation, wala din meet lang, no, kung sino ang nakakita sa biktima. Kag ini siya, Bombo Arlene, ang naga-star, no, sa barangay Guadalupe, syudad sa San Carlos. Okay. So, tiba si kun nasubuan na bala kay ting iloy niya raban sa ospital. However, dapat sa mga family members bala panilaga na gid nila ang miyembro sang pamilya because sa mga changes na sa ila nga behavior. Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene, dugangan pagid, no, siguro asang kapigaduhon na Bombo Arlene kay iya sini nga iloy na confine sa ospital, so wala siguro sang inugsuporta bala nga nagbayad sa amo nga ospital, Bombo Arlene. Okay. So, Bombo Arlene, isa pagid ka balita, no, may isa ka babayi nga nasalaan patay pero buhi gali dito sa Banwasang Ilog, no, nasapuan nga patay. Nasapuan siya pero may kabuhi gali. Yes, so abis ang mga nakasapo, ang ini nga babayi patay na pero may kabuhi gali, Bombo Arlene, no, dito sa Barangay Tabo,
banwa sang ilog, Bobo Erling. So ang nakasapo sini sa iya, upod man ang barangay tanod sa mga barangay, kagintaw gani sang medical team, upod man ang mga kapulisan. So wala pa nakabot Bobo Erling ng mga kapulisan, gintabunan inindanay sang dahon sang saging. Kag ini nga babayi, hindi ko mahibaluan kung pilang edad sini, kay do bata-bata pa bala, mamay talikod ni siya, naka-color green, no? Ang bayo, kag wala pa yung mahibalaan kung ano yung sitwasyon niya, no? So buong kay gindala siya sa hospital, kag ang pagpati sa sang mga nakasapo sa iya, isa ini ka krimen Bobo Erling nga natabo. Okay. May mga pilas? So, Arlene, wala pa na balaan kung may pilas, but sa kakita sini sa iya, kay kuno nila patay na, kag no, isa ka krimen, posible nga may mga pilas ini siya Bobo Erling. Okay, so sige, i-check ka na karon sa investigation sa mga otoridad. Kamusta dira sa Lagoon, Bobo Grace? Yes, Bobo Erling, no? Aton nga mga kauturan sa gihapon ang kadto diri sa Lagoon, no, kag nagapatigayon sang pag-exercise, pag-stretching, kag ang iban diri Bobo Erling ang naka-target pang Zumba, no, kay subong nagapatigayon sang Zumba. Dapat fully vaccinated lang, no? Pwede ka sulod dira. Yes, Bobo Erling, amo man sa gihapon ang order, no, wala nagbag-o, puros vaccinated ang mga pwede makasulod diri sa Lagoon. Kag ang iban, Bobo Erling, nari mangara lang sagwa, siguro hindi sila pa fully vaccinated o kung wala pa nabakunahan. Oo. Kahit maglabaya ka dito sa may North Capitol Road ang entrance, gina-check, di ba la? Yes, Bobo Erling, gina-check sa gihapon, no? Hindi lang isa ka gwardiya, kundi tagduwaon, tagtatluon, Bobo Erling. Okay. And then minors, not allowed. Yes, may ari di galing Bobo Erling, no? Nakita ako sang kagapon, may ara isa ka minor pud sang iya nga family. Okay. So, sagwa lang. Sagwa lang ya. Okay. Sige, thank you again, Bobo Grace. Yes, Bobo Erling, live kita dire sa Lagoon, sa provincial capital, sa Negros Occidental. Ini si Bombo Grace Tinlabaton. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Labaton. I-check ka na karon na dira sa may banwa sang Ilog, banwa ang dugang investigation sa ato ng mga kapolisan regarding diri sining nasapuan ng isa ka babayi ang mayara sang mga pilas kag gina-check pa kung ano ang tuga o nagatuga bala sang iyang mga pilas. It's either paggalabo dira ko na paggabono because ginapatihan na sang unang mga nakasapo nga tiway na ni siya sang kabuhi pero timayra pa sang signs of life. 52 minutos sa nakaligad sa dakna nga alas 6 sa aga. Kahapon na banwa naka-record ang Department of Health sang 32,744 ka mga bagong COVID-19 infections. Kagang ato na sa nationwide tally sang COVID-19 cases na gadangat na sa 3,357,083. Tiway na ninaganubo ang kaso sang COVID-19 na tag sa sinikadlaw base ba na diri sa ginapagwa nga report sang Health Department. Ang aton active case count subong sunod diri sa report sang DOH nagadangat sa 291,618 9,015 na dara ang asymptomatic, 267,833 ang nagabatyag sa mild symptoms. Samtang 2,979 naman ang nagabatyag sa moderate symptoms, 1,487 ang severe case, and then 304 ang yara sa critical condition. Bagay na pahayag diri sa Department of Health Banwang ang ining na-report ang 32,744 ka mga kaso sa nagligad nga adlaw sa Biyernes o kan kahapon 31,456 o kon 96% diri ang na-record sa tinalikdan nga 14 kadlaw. Halin
sang Enero 8 hasta Enero 21 amo ni aga nagadugang nga mga kaso sang COVID-19 diri sa aton sa Pilipinas. Among the top regions with the cases in the recent 2 weeks, ang ginalakapan sa National Capital Region nga meron sa 6,917 o kon 22%. Ginasundan sa Region 4A nga meron sa 9,398 o kon 20%. And then ang Region 3 nga meron sa 4,122 o kon 13%. Nagadangatan naman na banwa sa 16,385 kadugang nga mga pasyente ang naka-recover diri sa may viral disease. That is why subong tikada mo man sa mga nag-recover o kung nag-negative na sa repeat test nga ginapatigayon sa MOLAB nga nagadangatan na sa 3,012,156. Ang bag-o nga mga fatalities o kung mga nagkalamatay nagikan na diri sa COVID-19 ang nadugang na sa 156. Subong ang aton nga total death toll banwa nagasaka na sa 53,309. Base diri sa report sa Department of Health ang COVID-19 positivity rate ang nagasaka sa 44%, which is higher than the World Health Organization's requirement target nga hindi lamang dapat magalapaw sa 5%. Yanuan mo na kaya mo nakadabo mga nagpositibo sa may COVID-19 kay ang total conducted COVID-19 tests ang nagadangat sa 5,535 and then masobra diri sa 40% sang sining mga sample ang nag-turn out negative. Kunang tawon na to na diri sa may latest data, 51% sang 3,900 ka mga intensive care unit beds para sa COVID-19 patients nationwide ang ginagamit subong. At least 54% of the 14,700 ward beds in the country ang gina-utilize, while 56% sang 4,600 ka mga ward beds dito sa may National Capital Region ang ginagamit naman. Tekon pasugero na ganidri ang Department of Health Banwa, tanan ng mga laboratorio ang operational halin sang Enero 19, mayara sang 3 ka mga laboratorio nga napaslawan nga nag-sumeter sang data sa COVID-19 document repository system sang Department of Health. May mga duplicate man adrebot silingon nakaduha na bala sila nabutang diri sa may record so wagin kakasa na sang natungda ng ahensya sang gobyerno. Kag may 82 nga mga naka-recover na. So may iban na pagid ang nagadangat sa 108 ka mga kaso. They were previously tagged as recoveries pero na-classify na nga mga nagkalamatay kasunod sa sining revalidation. Ginapatikayo na bidirang final validation sang mga ahensya sa gobyerno. Siyempre particularmente ang ining Department of Health. Sabong pila naman ka mga lugar actually ginapay dalom sa alert level 4 as announced kahapon by the Malacanang Palace because sining pagdamo sang kaso sang COVID-19 banwa kagamo ni isa sa maganabantayan nato na kun ano mangin na desisyon na dre sang ato na poll body kun sang Commission on Elections sa sining natalana nga pagpatigayon na ta sang eleksyon sa Mayo 9. Kaya tilaban-laban sini iga dumili sang aton Commission on Elections ang pagpatigayon sang face-to-face campaigning para sa mga nagapadalagan. Alin sa may national panaogan na sa may local positions
parang mas malikawan na pagdadari ang mga super spreader events. Pero tayo sa buong palang yung daan, ti masako na ang paglibot, hindi bala? Adalago na ganit sining mga tarpaulin o kon mga yaran sa mga billboard. Ang inyo sa nga makita, ilabi na sa mga national highways, dire ganin sa may dalan, lakson, syempre puno na sa mga nawong, sa mga nagapadalagan. Pero tikon dumili ang face-to-face campaign para sa mga nagapadalagan both sa national and local posts banwa. Syempre mas apektado gano sini ang pagkilala nato na bala sa mga nagapadalagan. Pero tikon actually kung i-utilize ang mga kandidato ang mainstream media, not just sa Facebook, because ang actually ang nagagamit sa social media laban na din naman mga botante. Siyempre, iba na ganit rin yung mga presidential aspirants bala, because hindi pa naman sila matawag na kandidato until sa adlaw sa pagsugod sa campaign period. Na nag-back out ako nun sa mga interviews to. Actually, kung desidido kagid nga magapadalagan, ano ganang imo ng hadloka naman. At least sinigani paagi na ni para nga mas makilala sa mga pumuloyo ang nagapadalagan. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. AP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 22, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong sports, balita itong katunggali ng Pinoy undefeated boxer na si Mark Magnifico Magsayo, hirap makuha ang timbang para sa kanilang laban bukas. Ang Kamara at Senado naman puspusan ng disinfection bago bumalik sa sesyon sa Lunes. Ilang malalaking hearing naman nakahanay na. Issue naman ng importasyon ng isda nais na maimbestigahan. Iba pang mga balita, 3 sa 5 suspect na sangkot sa BDO hacking incident. Isinalang na po yan sa inquest proceedings. Ang game fixing naman sinisilip ngayong anggulo sa pagkawala ng 10 kalalakihan na nagtungo sa sabungan sa Laguna at Maynila. Nasa 20 pamilya o 70 katao itong nawalan ng tirahan sa nangyaring sunog naman doon po sa San Fernando City sa La Union. Sa international news naman, pagpupulong ng US at Russia naging makabuluhan. At sa atin pong entertainment news, pakikiramay po bumuhos sa pagkamatay nitong aktor at rock legend na nagpasikat sa awiting I Do Anything for Love na si Meatloaf. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Sports News. Matapos nga itong isang oras ay sa wakas naabot na rin nitong kalaban ng Filipino boxer na si Mark Magsayo na si WBC Featherweight Champion Gary Russell Jr. ang kanyang timbang. Sa isinagawang weigh-in kasi ay lumagpas kanina sa timbang itong kalaban ni Magsayo, kaya binigyan ng isang oras para maabot itong catch weight. Sa ginawang weigh-in ngayong umaga ay tumimbang po si Magsayo ng 125.5 pounds habang si Russell ay lumagpas sa 126 pounds weight limit at ito ay tumimbang ng 126.5. Pero pagkatapos ng isang oras ay tumimbang na ito ng 125.5 pounds. Sinabi po ni Magsayo na ipaparamdam na lamang niya itong suntok ng isang Filipino sa kanyang pagharap sa araw ng Linggo sa Atlantic City. Dagdag pa ng tagbiliran native boxer na magandang isipin na lamang ng American boxer na mahina ito para susurpresahin na lamang niya sa pagharap sa boxing ring. Papatunayan niya na hindi raw siya mabagal at ipapadama nito ang lakas ng kanyang suntok.
Tiniyak din ito na ibibigay niya kay Russell itong ikalawang pagkatalo niya sa kanyang boxing career. Nananatili naman raw ang negative na 20% na growth rate ng COVID-19 sa National Capital Region. Kasunod na rin ito ng pagkakatala ng 9,455 na new COVID-19 infections noong Enero 20 ayon sa Octa Research Fellow na si Dr. Guido David. Sa ngayon, ang COVID-19 average daily attack rate ng NCR ay bumaba naman sa 93.82% mula sa dating 111.47% na naitala noong araw ng Miyerkules. Pero sa kabila ng pagbaba ay nananatili na rin naman ito sa severe level. Ang ADAR naman ay tumutukoy sa incidence na nagpapakita ng average number ng bagong kaso sa kada 100,000 katao. Samantala, ang ADAR naman sa Kalinga ay 43.98% habang sa Mountain Province ay 32.95% na nasa kategoryang very high, habang high naman sa may Ifugao na may 22.56% at moderate sa Northern Samar na mayroon lamang 7.2%. Una pa rito, sinabi ni David na ang mga bagong kaso na sa labas sa NCR ay lumobo pa sa 200% sa loob lamang po yan ng 8 araw sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa NCR. Samantala sa iba pang mga balita, malaki po itong paniniwala ngayon ng United Nations o UN na minaliit lamang ng ating bansa itong bagyong Odette. Sinabi po ni UN Resident Coordinator to the Philippines, Gustavo Gonzales, na napagtanto ng gobyerno na tila minaliit lamang itong nasabing bagyo. Hindi niya inaasahan na mas magiging matindi ang pinsala nito kaysa sa inaasahan. Patuloy ang kanilang pakikipagtulungan sa gobyerno para maiabot ang tulong sa mga nasalanta ng bagyo gaya na lamang po ng pagkain, inuming tubig at mga gamit sa pagpapatayo ng bahay. Isang linggo kasi matapos ang bagyo noong Disyembre 16 ay naglunsad ang UN ng kampanya para makalikom ng $107.2 or milyon po yan na tulong sa mga biktima. Umabot niya lamang sa 40% ng pondo ang natanggap ng bansa at tanawagan din si Gonzales sa gobyerno para maiwasan na maiiwan ang mga nasalanta ng bagyo. Sa karagdagan pang balita, magpapadala na ang Department of Science and Technology ng ceramic water filters at enhanced Nutribon para sa mga biktima ng bagyong Odette sa Western Visayas, Eastern Visayas, Mimaropa at Caraga regions. Ayon kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, ang 50 boxes ng ceramic water filters ay ipapadala sa naturang mga rehiyon kapag naisapinal na ang flights ng mga ito. Nasa 73,000 na piraso ng mga DOST Food and Nutrition Research Institute na develop Nutribon vitamin fortified bread ang ibinahagi sa may Caraga, Surigao City, Dinagat Islands at sa may Siargao Islands. Mayroon ding ambag ang DOST Cordillera Administrative Region na nasa 8,000 na piraso po yan ng Nutribon sa mga lugar na labis na napinsala ng bagyong Odette noong buwan ng Disyembre. Kabilang pa sa mga ipapadala ang mga micronutrients gaya na lamang po ng vitamin A, iron at iodine na naglalaman daw ng natural ingredients. Samantala, nag-organisa naman ang DOST Mimaropa ng relief operation sa may sitio Kabugawan na isang remote island po yan sa may barangay Poblasyon Dumaran sa may Palawan. Yung Kamara at Senado ay puspusan daw itong isinasagawang disinfection naman sa kanilang mga gusali bago mabalik sa sesyon sa Lunes na po yan. Ilang malalaking hearing ay nakahanin na rin, maging itong issue ng importasyon ng isda ay nais daw maimbestigahan. At may detalye si Bombo Dennis Hamito. Tuloy-tuloy ngayon, Bombo Gerald, Bombo Ever, yung ginagawang pag-disinfect sa dalawang legislative buildings sa Quezon City at Pasay City. Ito ay para sa Kamara at Senado kaugnay ng pagbabalik ng kanilang sesyon sa araw ng Lunes sa 24 ng Enero 2022. Ito ay isang linggong delay mula noon sa unang schedule na Enero 17 sana na resumption ng kanilang regular na sesyon. Nabatid na naantala yan at yung iba pang mga aktibidad ng Kongreso dahil nga sa dami ng tinatamaan ng deadly virus. Katunayan, sa hanay pa lang ng mga nagbabantay, 16 ang infected at maraming staff din ang naka-isolate dahil nga sa mga sintomas ng naturang sakit. Kabilang naman sa nais na ihabol
ang ilang malalaking panukalang batas at pagsasagawa rin ng sunod-sunod na investigasyon ng mga komite. Kabilang narito ang pagpapatuloy ng pagsisiyasat sa pharmaceutical deal kung saan bilyon ang ginastos ng pamahalaan para sa pagbili ng medical supply para sa mga health frontliners, kung saan ilang personalidad rin ang nananatiling nakakulong, partikular na itong sina Mohit Dargani at Lincoln Ong, dahil nga sa naturang kontrobersiya kung saan sila ay na-contempt ng Senate Blue Ribbon Committee. Inihahanda rin ng Senate panel yung investigasyon para sa fish importation ng ating gobyerno. Sa kabilayan ng sapat naman daw na supply ng isda sa pamilihan, maging ang mga fish pen at fish ponds ay okay naman yung supply patay sa monitoring ng komite dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Kinakailangan ng mabilisang aksyon dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, dahil nga agad-agad na magkakaroon din ng break ang Kongreso sa unang bahagi ng Pebrero para naman yan sa pagsisimula ng campaign period, lalo't karamihan dito sa mga nakaupong mambabatas, kabilang din naman doon sa mga tatakbo. Ilan nga sa kanila ay kumakandidato pa bilang presidente sa May 2022 national elections. At maliban dyan, syempre, kanya-kanyang preparasyon at uuwi naman doon sa kanilang mga distrito, yung mga kongresista na lalahok pa rin sa naturang halalan. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis. So, palapit na yung halalan. Paano yung pangangampanya ngayon nitong mga kandidato? Dahil sa Pebrero na rin magsisimula yung pangangampanya dito sa mga tatakbo sa national position, Bombo Dennis. Well, break na naman uli yung session. Ng 4 ay break na naman itong Kongreso para sa kanilang regular session na Bombo Gerald. Papayagan naman na makauwi ang mga ito. Pero yung ilan ay virtual naman yung kanilang paraan ng kampanya, at yung iba, yung mga leaders nila doon sa local level ay naka-deploy naman doon na tuloy-tuloy yung kanilang kampanya. In fact, may mga nagsimula na nga. May mga banner na, may kung ano-ano ng materials ang nakakalat doon sa kanilang mga locality, Bombo Gerald. Kaya't kahit hindi pa campaign period, may mga aktibidad naman ang ginagawa related doon sa kanilang mga itinutulak na advocacy at yung para sa name recall itong mga kandidato, ginagawa na rin naman Bombo Gerald. Diyan sa Senado, sino yung nagtutulak ngayon kung meron man, Bombo Dennis, sa mga senador dito sa pag-iimbestiga sa importasyon or yung pag-aangkat ng isda dito sa bansa, dahil sinasabi nga na may sapat na supply naman ng isda, Bombo Dennis? Ang pangunahing nagtutulak nitong pag-iimbestiga ay si Senator Amy Marcos, although hindi niya yan komite, yan ay para sa panig naman ni Senator Cynthia Villar, Bombo Gerald, yung agriculture at kasama dyan yung fishery. Dito ay sinasabi nga ni Senator Amy na nagpapanggap daw yung Department of Agriculture na may kakapusan ng supply, at ito yung nais niyang maimbestigahan dahil nga hindi naman tayo kulang, bakit kailangan nating mag-angkat lalo na sa China ng mga galunggong gayong available, readily available doon sa mga sources natin na locally produced na mga produkto at yung galing sa mga palaisdaan dito sa Pilipinas. Bakit daw kinakailangan pang mag-angkat? At yan nga yung naku-question na Bombo Gerald. May mga panukala na hinggil dyan at marami na din yung sumasang-ayon na ito'y maimbestigahan at pati yung ibang mga sektor, mga stakeholders na nagtutulak din na ito'y maisulong yung pagsisiyasat, malalimang investigasyon. Bombo Gerald. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Ever. Yes, Bombo Dennis, sa kasalukuyan ba ay masasabi na kumbaga maski yung mga senador hindi sang-ayon dito sa pag-import ng mga isda, at nakausap na rin ba ng mga ilang senador itong Sinag na siya nga nangunguna na tumututol dito sa pag-import ng mga isda, Bombo Dennis? Well, nagsumiti na ng letter itong grupo ng Sinag, Bombo Ever, at katunayan may mga sumusuporta na doon sa paninindigan. Hindi lang yung Sinag, may iba pang mga grupo ng mga nasa fishery sector. Yung grupo ng Pamalakaya ay nais din itong kontrahin yung importasyon, dahil pag bumaha na naman ang isda ng mga imported ay tiyak na naman daw na babagsak yung negosyo ng ating mga sariling mga nagnenegosyo ng isda dito sa Pilipinas, dahil mas mura yung imported na produkto. Pero sabi nga nila, imported lang kuno dahil daw dito rin naman galing sa karagatang sakop ng Pilipinas.
kinuha lamang ng mga ibang mga taga-ibang bansa, pero dito rin naman pala ibebenta sa atin, Bombo Ever. Kaya yan yung nais nilang masiyasat kung anong nakapaloob pa dito na malalim na usapin sa pag-import ng mga produkto kagaya ng mga isda. Bombo Dennis, maliban dito pala sa investigasyon sa Farmally, ano pa yung asahang malalaking issue ngayon na tatalakayin dyan sa Senado pagbalik ng session sa Lunes, Bombo Dennis? Well, itatakel nila yung mga pending pa na mga binubuo na departamento. Pero sa ngayon ay finishing touches na lamang yung mga gagawin na Bombo Gerald, lalo't halos nakumpleto naman yung mga priority measures na isinulong ng Duterte administration nung nakalipas na SONA. Pero well, may mangilan-ngilan na mga ihahabol lalo't patapos ang Kongreso na ito at yung Duterte administration. Siyempre, yung mga kalyado nila may mga nais pang ihabol ng mga panukalang batas. Pero, well, sabi ni Senate President Tito Soto ay halos nakumpleto naman yung mga priority measures na nakahanay para sa kanilang panig. Maliban na lamang kung may mga referral mula dun sa Kamara na nais din nilang magkaroon ng counterpart bill dito sa panig ng Upper House, pag-uusapan yan ng dalawang panig ng Kongreso. Bombo Gerald. Okay, so abangan natin yung mga kaganapan sa Lunes dyan sa Senado. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pinayuhan naman ng Commission on Elections sa COMELEC ang mga botante na magparehistro pero wala namang planong bumoto sa May 9 2022 elections. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez, kung ganito raw ang plano ng mga botante ay kailangan nila itong irekonsidera. Sinabi ni Jimenez sa publiko, lalo na sa mga registered voters, na dapat ay gamitin nila ngayon ang kanilang karapatan para marinig ang kanilang mga boses sa pamamagitan ng kanilang mga boto. Huwag daw sana nga gawing rason na dahil pare-pareho lamang ang mga politiko ay hindi na boboto ang ating mga kababayan. Dagdag pa ni Jimenez na kapag hindi raw boboto ang ating mga kababayan para sa pagbabago, ay asahang wala ring pagbabago sa mga bagay-bagay. Ang mensahe ni Jimenez na ito ay bilang tugon na rin sa mga komento na kahit sino raw ang iboboto ng mga botante ngayong halalan ay hindi pa rin naman magbabago ang ating bansa. Dahil dito, sinabi ni Jimenez na wala dapat karapatang magreklamo ang mga taong bayan hindi susubo sa gumawa ng paraan para maresolba ang mga isyu sa ating lipunan. Sa magaganap na halalan, kabilang sa mga iboboto ng mga botante ay ang mga tatakbo bilang Pangulo, Pangalawang Pangulo at mga Senador. Sa ngayon, nasa 10 ang mga tumatakbo sa pagkapresidente at 9 naman para sa Vice Presidential post. Mayroon namang 12 senator at ang mananalo at nasa 63 na mga party list representatives. Para naman sa local positions, nasa 253 ang district representative, 81 para naman sa gobernador, 81 para sa vice governors, 782 para sa provincial board members, 146 para sa city mayors, 146 din para po yan sa city vice mayor, 1,650 naman para sa mga city councilor, at nasa 1,488 naman para po sa mga municipal mayors, 1,488 para sa municipal vice mayors at 11,908 naman po para sa municipal councilors. Ang mga available po na posisyon na ito para sa mga Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman po ay nasa 40 ang kanilang party representatives, 32 ang parliamentary district representatives at 8 reserve at sectoral representatives. Samantala po, all set na itong halos 2,000 itong mga police officials na magsisilbi sa halalan bilang media security vanguards. Ayon sa PNP, ang 1,899 na pulis ay tututok sa mga mamamahayag para tugunan itong banta at seguridad ng mga mamamahayag sa May 9 elections. Sinabi po ni PNP spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Alba, siya raw ang magiging focal person sa national level para sa media security vanguards. Anya ang mga regional PIO chiefs naman ang magsisilbing focal persons sa mga regional level.
Sa ngayon ay mayroon daw 133 itong mga public information offices ng PNP sa police regional, itong regional at city offices nationwide. Mayroon namang 1,766 chiefs ng mga pulis sa bansa ang mag-ooperate para sa media security vanguards sa papalapit na halalan. Itong Media Security Vanguard nga po ay formal itong inilunsad sa programa ng Presidential Task Force of Media Security or itong PTFOMS. Maya-maya ay abangan po itong panayam natin dito kay PTFOMS Executive Director Undersecretary Joel C. Egco para alamin itong kanilang binuo po itong tinatawag ng Media Security Vanguard. Samantala muna sa iba munang mga issue dahil itong international arriving Filipino passengers daw na gumaling sa COVID pero nagpositibo pa din sa required pre-departure RT-PCR test. Pinapayagan raw yan makapasok dito sa Pilipinas. At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, naprobahan ng Interagency Task Force ang pagpasok ng mga Pinoy travelers na galing sa ibang bansa na gumaling na sa COVID-19 pero nagpositibo pa rin sa required pre-departure RT-PCR test. Sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na kailangan lang na makapagpakita ng medical certificate ang isang Pinoy international traveler na inisyo ng isang licensed physician. Ayon kay Nograles, dapat na nakasaad sa medical certificate na nakakumpleto na ang biyahero na gumaling sa COVID-19 traveler ng kanyang mandatory isolation period. Dapat din daw nakapaloob sa certificate na hindi na infectious o nakakahawa pa ang biyaherong Pinoy at pinapahintulutang makabiyahe. Dadagdag ni Nograles na ang positive RT-PCR test ay dapat ginawa earlier than 10 days but not later than 30 days. At sa huli, kailangan sumailalim sa facility-based quarantine ang kinaukulang biyaherong Pilipino pagdating sa Pilipinas. Yes, Bob. Mag-isolate pa rin ba yung mga yan? Saan dadalhin, Bombo Raymond, yung mga nag-positibo na papayagang makapasok pa rin dito sa Pilipinas, Bombo Raymond? Automatic yan, Bombo Gerald, na dadalhin sa mga isolation facilities, yung facility base, yung mga itakda ng ating pamahalaan, ng Bureau of Quarantine. So, kailangan nilang sumailalim ng panibagong 10-day quarantine period, Bombo Gerald. 10 pa rin ba, Bombo Raymond? Or mas maigsi na? Well, usually ay pagka-depende sa pinanggagalingan na bansa. Kapag nasa green list, ay kahit hanggang 7 days na lamang, Bombo Gerald. Pero pagkagaling sa yellow at sa red list ay 10 days yung kinakailangan nilang kumpletuhin na isolation or quarantine sa ating mga pasilidad, Bombo Gerald. Bombo Raymond, pinayagan nila yung ganyang sitwasyon. Meron na ba yung mga ganyan na nag-negatibo tapos na nag-positive ulit na paparating dito sa Pilipinas, sa Bombo Raymond, na dinala dito sa mga quarantine facilities, Bombo Raymond? So wala parang reported na ganong kaso, Bombo Gerald. So kumbaga parang pinapayagan lang kung sakali na meron ngang magpositibo sa kanilang testing bago ang kanilang departure, provided na meron silang certificate nga, medical certificate na nagpapahintulot na pwede silang makabiyahe at hindi na sila nakakapanghawa pa, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Samantala sa iba pang mga balita, itong Bulkang Kanlaon, patuloy daw na daragdagan po yung aktibidad. Ayon nga po sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or itong PVOLS, sa nakalipas na 24 na oras ay nakapagtala ang bulkan ng 18 volcanic earthquakes. Ayon nga dito sa Kanlaon Volcan Network, ang pag-aalburuto ng naturang bulkan ay kinabibilangan ng 4 na shallow tornilyo signals na mayroon daw magmatic gas movement sa fractures sa taas po na bahagian ng volcanic slopes. Bago ito ay mayroong naitalang mahina hanggang sa katamtamang degassing activity na tinatawag mula sa crater ng bulkan at ang steam-laden plumes naman na mayroong taas na 200 meters.
Dahil dito ay pinalalahanan po ng PVOX ang publiko, lalong-lalo na yung mga nandoon na malapit sa Canlaon Volcano na nasa alert level 1 po itong naturang bulkan. Ibig sabihin nasa abnormal itong kondisyon. Pinaalalahanan din ito ang mga local government units at ang publiko na huwag munang pumasok dito pa rin sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Dapat daw itong maipatupad ng mahigpit dahil sa posibilidad ng biglaang pagbuga ng bulkan nitong mga hazardous system driven o itong phreatic eruptions. Pinayuhan din ng PVOX ang Civil Aviation Authorities na abisuhan yung kanilang mga piloto na iwasan itong pagpapalipad ng eroplano sa summit ng bulkan dahil ang tinatawag na ejecta mula sa biglaang phreatic eruption ay mapanganib daw sa mga sasakyang panghipapawid. Agad naman na kinontra ng civic organization ang kanilang pagkontra sa may House Bill number 10576 o mas kilalang Human Rights Defenders Bill. Ayon sa grupong Hands Off Our Children, ang naturang bill ay binalangkas para protektahan ang mga human rights offenders gaya na lamang ng mga communist terrorist group. At sa isang statement, sinabi ng grupo na kapag inaprubahan ang naturang bill ay siguradong ididepensa ng mga CTG front organizations gaya na lamang ng Karapatan, Alliance for the Advancement of People's Rights at ng National Union of People's Lawyers na dumidepensa sa Communist Party of the Philippines, ang kanilang distorted na version ng human rights. Ayon sa grupo, bawat mamamayan daw sa bansa ay kailangan ng batas na dapat ay nagdidepensa sa karapatang pantao ng bawat mamamayan sa bansa. Noong araw nga ng Lunes, inaprubahan na ng House of Representatives sa ikatlo at uling pagbasa ng House Bill 10576 o an act defining the rights and fundamental freedoms of human rights defenders, declaring state responsibilities and instituting effective mechanisms para sa proteksyon and promosyon na rin ng kanilang mga karapatan at kalayaan. Nasa 200 na mambabatas ang bumotong pabor sa panukalang batas. Sinabi naman ng principal author nito na si Albay 1st District Representative Edsel Lagman na ang naturang batas ang magiging daan para matuldukan na nga ang umano'y extrajudicial killings at ang pangharas. Una rito, sinabi ng National Task Force to End Local Armed Conflict o NTF-ELCAC na ang bill ay mapanganib at potentially unconstitutional. Ayon pa kay NTF-ELCAC spokesperson for Sectoral Concerns Undersecretary Lauren May Badoy na magagamit ang naturang bill para maprotektahan ang interes ng mga teroristang organisasyon gaya na lamang ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at ng National Democratic Front. Magiging daan din daw ito sa pagbubukas ng floodgates ng mga pang-aabuso at pagdurusa ng ating mga kababayan at ng mga terorista. Kung maalala nga, ang CPP-NPA ay kinilalang terrorist organization ng US, European Union, maging na rin ng United Kingdom, Australia, Canada, New Zealand at mismong dito sa Pilipinas. Samantala, mayroon na pong mga isinalang dito pa rin sa inquest proceedings yung mga sangkot po yan sa BDO hacking noong Disyembre. At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Isinalang na sa inquest proceedings sa harap ng Office of the Prosecutor General at Department of Justice, Manila, ang 3 sa 5 individual na naaresto ng National Bureau of Investigation NBI dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa BDO hacking incident o Mark Nagoyo heist noong buwan ng Disyembre noong nakaraang taon. Kinilala ang dalawa dito bilang sina Ifesinachi Fountain Anekwe o alias Daddy Chump at Chukwemeka Peter Nuwadi na kapwa mga Nigerian nationals, habang ang isa naman ay kinilala bilang si Jerome Anthony Taupa Idiawan. Sa inilabas na statement ng NBI ay mahaharap sa kasong trafficking in unauthorized access devices ang dalawang Nigerian nationals sa ilalim ng Section 9 ng Republic Act 8484 o ang Access Devices Regulation Act of 1998. Habang maharap naman sa kasong misuse of devices sa ilalim ng Section 4 ng Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Sa ulat ng Bureau ay
ay nahuli ang mga suspect sa kanilang isinagawang magkakahiwalay na operasyones sa iba't ibang lugar sa Pampanga. Samantala, una nang sinabi ni NBI Director Eric Distor na patuloy nilang tututukan ng iba pang miyembro ng grupo upang mapanagot pa ang mga ito sa batas. Magugunita na noong buwan ng Disyembre noong nakaraang taon ay niyanig ang bansa na nagdulot ng pangamba sa bawat isa, lalo na sa mga kababayan nating mga account holders, ang pagputok ng issue sa naganap na scamming sa mahigit 700 mga customers ng Bangko de Oro o BDO. Ayon sa mga naunang ulat, na access umano ng grupong ito ang mga bank account ng mga customers nang hindi kinakailangan gamitan ng one-time PIN na siyang pangunahing requirement ng pagka-transfer ng pera mula sa mga accounts ng mga ito, kung saan ay nagkatanggap naman ng email confirmation ang mga biktima nito na nakapangalan sa isang nagngangalang Mark D. Nagoyo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pinag-iingat ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI ang publiko na huwag sagutin ang kanilang mga natatanggap na text messages na humihingi ng kanilang mga personal na impormasyon. Ayon sa NBI, ang pagkakahak kasi ng account na mahigit 700 kliyente ng BDO ay dinaan sa pamamagitan ng text blast. Ayon sa informant na nagbigay ng impormasyon sa NBI, sa pamamagitan daw kasi ng text blast na ito sa mahigit 700 kliyente ng BDO ay nalaman ng mga hackers ang one-time password at nakuhanan ng pera ang mga biktima. Sinabi pa ng informant na papasok sa clone website na kanilang binuo ang detalye ng mga biktimang sasagot sa text blast. Sa message link naman kung saan papasok ang mga sasagot sa text message ay dito magkakaroon ng clone website at doon maglalagin ang mga user at password. Samantala sa mga sandaling ito po, makakasama po natin yung issue po kanina at ngayong umaga ay live na po si Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Joel C. Egco. Magandang umaga po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes, good morning Bombo Gerald and Bombo Ever, at magandang umaga po sa ating mga kababayan, sa ating pong sa lahat po ng nakikinig sa ating ngayong umaga. Okay sir, unang katanungan po, kahapon na ilunsad itong Media Security Vanguard. Bakit po binuo itong naturang grupo na ito, sir? Yes, unang-una po, ngayon ay nakapaloob na po tayo sa tinatawag nating election season, at sa ating pong tala ay tuwing sasapit ang eleksyon, no? Before, during, and after every elections, ay nagkakaroon po ng spike o pagtaas, no, ng mga insidente ng karahasan sa media. Unang-unang example na po dito, Bombo Gerald, ay yung nangyari sa Maguindanao, no, yung Ampatuan Massacre noong 2009. At hindi lang po yun, marami pa pong mga insidente, no, na ating pong naitala na talagang pagka ganitong mga okasyon, ganitong mga panahon ay talagang mas nanganganib, no? Because yung ating pong problema sa tinatawag natin na na violence against media workers ay talaga namang related sa tinatawag din natin na geopolitical environment. Ibig pong sabihin kung saan po yung mga lugar na medyo mataas yung level ng mga karahasan pagdating sa politika, naiipit po doon yung ating mga kapatid sa hanap buhay. Kaya po minabuti natin, no, knowing that, armed with that information, ay minabuti natin na paigtingin pa yung programa natin para proteksyonan yung ating mga kapatid sa hanap buhay, no? Kami po ay nandito 24/7, but ganun pa man, kailangan po natin may mga nakatutok talaga doon sa ilalim, no? At sila ang mga mata at tainga para malaman natin sino ba yung mga nanganganib. Kung sino yung halimbawa, sila yung natawag natin na first line of defense, no? Kaya media vanguards, media security vanguards po ang tawag natin sa kanila. Kung sila ay may pangamba, kung sila ay may nakaaway na tumatakbo sa politika, madali pong malalaman at maisusumbong sa atin para nang sa ganon ay real time ay ma-action na natin yung kanilang mga hinaing or sumbong.
Ngayon, meron pong halos 2,000 ang itinalaga po, no, na mga focal persons, no, sa buong bansa. Na lahat po ito ay yung mga tinatawag na ng mga chiefs of police ng Philippine National Police. Kasi sa ating pong operational guidelines sa Presidential Task Force, yung mga chiefs of police po talaga ang mga point persons na tinatawag natin sa ilalim. Ngayon, bukod pa po doon ay merong 130 plus, kung di po nagkakamali, 133 na mga public information officers or mga spokespersons ng mga different units po ng PNP na sila po talaga yung diretsa, no, na masasabi po natin na mga media security vanguards. Ibig pong sabihin, napakaganda pong move ito ni General Jonard Carlos, no, ang ating Chief PNP, sapagkat yung mga spokespersons po natin sa ilalim sa mga probinsya, sa rehiyon at sa mga syudad, kilala po nila yung mga kapatid natin sa hanap buhay sa media. So hindi na po ganun kahirap ang gagawin nilang pag-monitor. At kumbaga meron na silang rapport, no? Meron na silang ugnayan ever since. Kaya napakahalaga po nito na kung ikaw ay may threat, sabihin mo agad kay either kay Hepe o kaya doon sa ating spokesperson sa local. Tapos sila naman po ang gagawin nila, wala na yung mga birokrasya, no? Yung kumbaga, yung ang dami mo pang dadaanan, dediretso po sa amin sila sa Malacanang. At kami naman po sa Malacanang ang magve-vet, kami po ang mag-a-assess at kami po ang mag-a-action. Opo, sir, matanong ko lang kung may number ba kayo dyan ng mga naharas na mga media practitioners tuwing pagsapit ng halalan, at saan po yung pinakamarami from Luzon to Mindanao po, sir? Ayan, thank you very much for that question. Kasi nung araw, maalala mo, ang tawag ko nga dyan, smorgasbord ang listahan. Mula 1986, ang tatagal na ng mga media groups na nandito, ang binigay lang po sa amin, ang meron sila, listahan. Basta may napatay, may napatay, may napatay, may napatay, napatay. So, walang address, walang ano, basta puro pangalan lang. Ang ginawa po namin sa task force ay iminap po namin lahat yon. Halimbawa, si ganitong pangalan, taga saan, anong probinsya, anong rehiyon. So, na-establish po namin saan yung pinakamarami, saan yung konti, saan yung wala. So, ang pinaka tinatawag po natin na most vulnerable, hindi po namin tinatawag na most dangerous kasi napaka-negative, no? Most vulnerable, meaning doon po pinakamaraming mga insidente ng pagpatay ay talaga po sa Mindanao. Nangunguna na po dyan yung sa BARM kasi doon po nangyari yung Ampatuan Maguindanao Massacre. 32 agad yun, no? Plus yung others pa. So there are other regions in Mindanao na matataas pa rin. May 13, may 12. So sa madaling salita po, kaya tinatawag natin na geopolitical environment related dito dahil nga doon sa Mindanao talagang nagbabangayan, nag-aambusan, nagpapatayan ang mga politiko roon, ano? At there are other parts in the country also na medyo mataas pero kumbaga natututukan na po natin, no? So identified na po yung mga regions natin at ibinaba ko na po yan doon sa ating Philippine National Police sa grupo po ni General Roderick Augustus Alba na siyang tinatawag natin na Media Security Vanguard number 1 kasi siya po ang main focal person ng lahat ng PIO sa buong Pilipinas sa PNP. Kaya po lahat ng data na ito ay binaba na po natin sa kanila for them to better understand kung saan po dapat tumutok, no? Ayaw na po natin, ang sabi ko nga po kahapon sa launching ng ating Media Security Vanguards, yung Ampatuan Massacre, meron po tayong isang lesson na natutunan doon. Ano po yun? Hindi na po yun dapat maulit kailanman. Ayaw natin pong maulit yun. At sabi ko nga, one death is a death too many. Ayaw nating may mamatay. Ayaw nating may masaktan. Yun po ang trabaho ng mga media security vanguards. Kasi kung sakaling may insidenteng mangyari, lalagpas na po tayo sa kanila. May protocols po kami kapag may insidente, nasaktan, may binarel, may pinatay, ay hindi na po yun problema ng mga vanguards natin. Kasi sa kanila, yung bantay lang eh. Ayoko nga may mangyari talaga.
Meron po tayong mga protocols at iimbestigahan na po namin yung mga ganong klaseng kaso. Opo, sir, yung Maguindanao Massacre po, si Bombo Marvin Maravilla, isa rin po yan na taga-Bombo dati po na nadamay dyan sa madugong insidente na yan. Well, anyway, si Bombo Everly, yung aking partner, may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga po, Sir Egco. Yes, good morning, Bombo Ever. Yes po. Gaano po kahalaga para po sa media security vanguards po para sa mga mamamahayag po? Ngayong papalapit na nga po yung May elections at sakali po ano po yung maitutulong po na inyo pong maibibigay po, Sir Egco? Yung pong mga media security vanguards natin, tinatawag nating one of our proactive efforts, no? Deterrent para maiwasan yung karahasan laban sa ating mga kapatid sa hanap buhay. Ako, I've been a journalist for 3 decades already. So I understand the feeling. Naintindihan ko po yung ating sitwasyon, ang sitwasyon ng bawat isa. So sabi ko nga, ang tagal namin pinag-aralan ito. At tuwing mag-e-election talaga, alam mo ba ang election sa Pilipinas? Nagsisimula at natatapos sa election day at sa susunod na election day. So ganon kahaba, no? Nagbabawian, no? Before elections, during and after, no? Napakahalaga nito because kung sakali man doon sa lokal ay merong nagbabangayan, alam mo hindi may iwasan minsan yung may kampihan eh. Yan ang lagi nating pinapaalala sa ating mga kapatid sa hanap buhay. And I know when I say this, wala pong kokontra at wala pong magsasabing hindi totoo sinasabi ni Yusek Egco. Talagang madalas nagkakaroon ng kampihan doon sa lokal. Yung kalaban ni Gobernur ay kakampi ni ganitong media at si Gobernur na lumalaban din or si Mayor or si Congressman ay may kanya-kanyang kampo. No? Nagbabangayan yan, nagtitirahan. Sana po maiwasan na yon, no? Huwag na natin gagawin yon. Ba't ko po nasabi yan? Dahil proven na po namin yung ibang ang nabarel na nabuhay, talagang tinatanong ko, ba't ka binarel? Sino sa tingin mo? Si ganito, si ganyan. Kasi inaraw-araw ko siyang banatan. So iwasan na po natin yan. Huwag po tayong magpapagamit at huwag manggagamit. No? This time around, I informed our media vanguards about that situation. Sad reality on the ground. Sabi ko sa kanila yan. Sabi nga nila, oo nga sir, may mga ganong kaming balitang naririnig. So, pero sabi ko, wag natin kondenahin yung tao. Kondenahin natin yung sitwasyon na pinapalooban niya. Kumbaga, yung sitwasyon ng ating i-denounce. No? So, knowing that, kailangan bantayan natin. Dahil ayaw natin na may mamatay. Anuman ang ugali, anuman ang trabaho ng tao, hindi po makatarungan na siya ay saktan or patayin. No? Alam mo, masakit mang sabihin, talagang minsan may mga inimbestigahan kami, pagbaba ko pa lang ng eroplano, sumasalubong na yung ibang media. Sabihin, ba't mo imbestigahan tito, Yusek, napaka-corrupt nito. Diba? Minsan yung may pinatay, na sabi sa akin, Yusek, alam mo, maraming pang media na natuwa na napatayan. Sabi ko, sandali. Hindi naman ako nandito para, alam mo, hindi naman yung corruption o yung pinagagawa niya nung siya'y nabubuhay. Ang sa atin ay pinatay kasi siya, sabi ko. So, hindi makatarungan yon. So, there's no justification to murder. And I made that clear to our media security vanguards. Huwag kayong ngingiti, huwag kayong tatawa pag may tinatakot or may pinatay. Sabi ko, kahiya-hiya yan, di ba? I mean, hindi natin dapat yan na hayaan na mangyari. So, let's prevent it. Opo, sir, halimbawa mapatunayan na may nanghaharas talaga na mga politiko dito sa mga media, ano po yung gagawin dito ng PT Phones maging yung PNP po, sir? Mayroon po akong authority to red flag. Hindi po red tag, red flagging. Ibig sabihin, halimbawa, may kilala ka na wag na ikaw, may isang media man na hinaras ni ganitong kandidato ni Mayor. Ako po ay sabi nga nila, yung si Yusek Egco, hindi mo pwedeng pakialaman sa trabaho niya, may sariling mundo yan eh. I have the power to red flag them, and when I say red flagging, ano po ang ibig sabihin nun? Pag may threat ka, sinaktan ka, no? Pwede mo isumbong sa akin, sinusulatan ko yon. Coming from the office of the president, at sinasabi ko na ikaw ay tinuturo
na nananakot sa media na siya or sinaktan mo, kapag ito ay may nangyari sa kanya, ikaw nga habulin ko. Ganun po katindi, no? Yung ating red flagging capability. So marami na pong nangyaring ganyan. Yung iba nagpaliwanag, yung iba nakipagbate. No? So yun ang mga proactive measures po natin. Talagang dinediretso po namin yan coming from the Office of the President. Although we treat them as confidential, kami lang nakakaalam na ikaw ang tinuturo ko. Parang ganon. And I don't care kung ano pa ang pwesto mo sa buhay. May governor, may mayor, may bokal, may kernel. Marami na po tayong red flag. Okay po, so mensahe nyo lang po siguro dito sa ating mga babayan, yung ating mga mamamahayag dito sa parating na halalan po, lalong-lalo na't mayroon, lalong-lalo yung mga nakikinig po ngayon, ng mga naharas ng mga media practitioner po, sir. Well, unang-una, thank you very much, Gerald and Ever. At sa ating pong mga kapatid sa hanap buhay, ituring po ninyo ako na kabaro. No? Bagamat ako po ay government official ngayon, tinuturing ko pa rin po ang sarili ko na isang mamahayag. No? I was, I still am an investigative journalist. No? And naintindihan ko po ang inyong sitwasyon. At 24/7 po nabukas ang aming mga linya, nabukas ang aming ahensya para tulungan yung ating mga kapatid sa hanap buhay na nanganganib. Sabihin na po nating corny or OA, no? Kung may na-feel kayo na hindi kayo ligtas, isumbong nyo po sa amin. Follow your instincts. No? That is number one. Hindi po pwedeng biruin. May text message, may chismis, may bulong na ikaw ay papatayin. Huwag niyong bibiruin yan. Seryosohin ninyo yan. Yan ang tinatawag po namin na first sign of trouble. At kung may chismis man, hayaan nyo na po. Basta isumbong nyo sa amin, kami ang magve-verify. Now we are well within the election season. Maingat po tayo dapat lagi. No? Alam naman natin, personalan ang politika pagdating sa ilalim sa mga lokal. Huwag na po tayong mag-denial stage. Huwag na tayong pumunta ron. Huwag na mag-deny na tayo walang kaaway. Hindi nyo po naiintindihan yon. No? Pag may galit sa inyo, galit po sa inyo yon. So, ibig sabihin, seryosohin yung mga ganong information. Kapag kayo ay may napitik, mga kapatid sa hanap buhay, may napitik, may na-criticize, whatever, lagi nyo pong tatandaan, meron na talagang nagagalit. Hindi man yung tao, yung pamilya niya, yung mga supporters niya, o yung kanyang mga may mga kung medyo corrupt yung binabanata natin, may mga nakikinabang sa kanya na maaaring magalit sa atin. Laging tatandaan, lastly, Bombo Gerald and Ever, yung prinsipyo po ng tao, TAO, truth, accuracy, and objectivity. Yung pong tao principle ang siyang number one nating depensa. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio. PT Forms Director or Executive Director Undersecretary Joel C. Eco. Salamat po. Maraming po salamat. Sa iba pa nating mga balita, ang Department of Agriculture naman tiniyak na nananatiling sapat ang supply ng karning baboy sa Pilipinas sa kabila ng patuloy na problema po sa African Swine Fever. May detalye pa si Bombo Jane Buna. As of January 13, ang mga aktibong kaso ng African Swine Fever ay naiulat sa 45 barangay sa 17 munisipalidad sa Riyon 2, 4A, 4B, 8, 11 at Caraga Region. Sa kabila ng mga paghihirap na dala ng African Swine Fever mula noong 2019, tiwala si Department of Agriculture Secretary William Dar na mababawi ng Pilipinas ang mga pagkalugi at magkaroon ng mas magandang resulta sa mga tuntunin ng produksyon ngayong taon. Ginawa ni Dar ang katiyakang ito kasunod ng pagpapabuti ng bansa sa lokal na produksyon, pati na rin ang pagpapalakas ng mga relasyon mula sa ibang mga bansa para sa suporta. Samantala, batay sa monitoring activities na isinagawa ng iba't ibang local government units na na-validate ng DA's regional field offices,
553 lungsod at munisipalidad ang naiulat na African Swine Fever free sa loob ng 3 buwan. Gayon din, mayroong 88 na lungsod at munisipalidad na walang naiulat na mga kaso sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. 435 na lungsod at munisipalidad sa loob ng 6 na buwan. At 36 na munisipalidad ang nakalaya na rin mula sa quarantine. Ang mga hakbang upang maiwasan ang karagdagang pinsala mula sa transboundary animal disease ay patuloy na isinasagawa mula sa pambansang antas hanggang sa lokal na antas, particular sa mga barangay at maliliit na komunidad. Ngayong taon, ipinatupad din ng Department of Agriculture ang programang Bantay ASF sa barangay o ang Babay ASF. Gayon din ang Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion o INSPIRE. Sa ilalim yan ng Bureau of Animal Industry at ng National Livestock Program. Ayon kay BAI Director Rildrin Morales, mas maraming lugar, particular sa Benguet at Batangas, ang nag-upgrade ng kanilang zoning status na ang direksyon ay papunta sa programang Babay ASF. Sa ilalim ng Babay ASF, ang teknikal na tulong kabilang ang pagsubaybay sa sakit. Kontrol ay pinalawak dahil ang inisyatiba ay nanawagan para sa mas mahigpit na pagsusubaybay at mga pagsusumikap sa pagsusubaybay na kinabibilangan ng pag-set up ng biosecurity measures para yan sa commercial at likod bahay ng mga piggery. Sa buwang ito, humigit kumulang 13,870 sentinel na baboy ang naipamahagi sa mga lugar na walang kaso. Napansin ng Philippine Statistics Authority ang pagtaas ng inventaryo ng baboy mula 9.1 million hanggang 9.8 million sa loob ng isang taon. Sinabi ni Morales na ito ay pangunahing dahilan sa mga hakbangin at pagsisikap ng pribadong sektor, mga grupo ng mga swine raisers at mga profesional na asosasyon ng veterinaryo na patuloy na nakikipaglaban sa banta ng African Swine Fever sa gobyerno. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Magandang balita naman para sa mga empleyado ng Makati City Hall dahil makakatanggap ng karagdagang bonus. Samantala, ang Manila City Government naman mahigpit na binabantayan ang patuloy na talamak na bentahan ng mga peking gamot. May detalye si Bombo Jovino Galang. Makakatanggap sa araw ng Lunes ang mga empleyado ng Makati City Hall ng Service Recognition Incentive o SRI. Sinabi ni Makati City Mayor Abby Binay na pinirmahan niya na ang pondo na nakakalaga ng 82.8 million pesos para sa nasabing bonus. Dagdag pa ng alkalde na ang lahat ng mga regular, casual at contractual City Hall employees ay makakatanggap ng hindi hihigit sa 10,000 pesos bawat isa. Isaan niya itong paraan ng pasasalamat ng city government sa mga empleyado na patuloy na nagtatrabaho ngayong panahon ng pandemya. Labis naman ang pasasalamat ng mga empleyado ng Makati dahil sa bonus na inilaan sa kanila ng lungsod. Samantala, patuloy din ang ginagawang pagbabantay ng kapulisan sa lungsod ng Maynila sa mga nagbebenta ng mga peking gamot. Kasunod dito sa pagkakakumpiska at pagkakaresto ng nagbebenta ng peking gamot sa trangkaso na nakakahalaga ng mahigit 1 million pesos. Naaresto ang suspect na si Monique Gamboa ng Manila Police District Special Mayor's Reaction Team sa isang test buy operation sa Santa Cruz, Manila. Umabot sa mahigit 18,000 na mga tableta ng mga branded na mga peking gamot sa trangkaso at sipon. Naging laganap umano ang pagbebenta ng peking gamot matapos ang kakulangan nito sa mga butika dahil sa pagtaas ng demand. Inalam pa ng mga kapulisan kung may mga kasamaan pang iba ang suspect na nagbebenta ng nasabing peking mga gamot. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio. Bombo! Yung unang batch ng 1 billion pesos po na halaga ng kagabitan na donasyon ng China sa Armed Forces of the Philippines. Dumating na po yan dito sa Pilipinas. At may update si Bombo Annalise Soberano.
Dumating na sa bansa ang unang batch ng 1 bilyong pisong halaga ng kagamitan na donasyon ng China sa Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Department of National Defense Undersecretary Arsenio Andolong, ang unang batch na nagkakahalaga ng 585 million pesos ay binubuo ng rescue and relief equipment, drone systems, detectors, water purification vehicles, ambulances, fire trucks, X-ray machines, EOD robots, bomb disposal suits at transport vehicles. May kasama ding engineering equipment tulad ng backhoes, dump trucks, forklifts at earth movers. Ang kagamitan ay formal na ita-turn over sa DND at AFP sa susunod na buwan. Ang ikalawang batch ng kagamitan na nagkakahalaga ng 415 million pesos ay nakatakdang ipadala sa bansa kasunod nito. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Kasong double murder, sinampa po laban sa pulis at kapatid na sospek sa pagkidnap po at pagpatay ng Indian National maging yung barangay Kagawad doon sa Albay. At may update ang Bombo Radio Legazpi. Naisampa na ang kasong double murder laban sa isang pulis at kapatid nito na sospek sa pagkidnap at pagpatay sa isang Indian National at pamamaril patay rin sa isang barangay Kagawad sa barangay Maporong, Uwas, Albay. Kinilala ang mga sospek na sina Police Corporal Brian Aguilar na miyembro ng Pulangi Municipal Police Station at half-brother nito na si Raymond Isaac Salanga. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Police Major Malu Kalubakib ang tagapagsalita ng PNP Bicol, unang naiulat kahapon na madang alas 9 ng umaga ang pangingidnap ng mga sospek sa Indian National na si Mendez Singh sa bayan ng Pulangi na sa pilitang isinakay sa puting kotse hanggang sa madiskubre na lamang ang naturang kotse na nahulog sa palayan sa barangay Maporong sa bayan ng Uwas kung saan dito na rumisponde ang barangay Kagawad na si Marlon Encabo Ribosquelio upang magbigay sana ng tulong. Subalit pinagbabaril ito ng sospek na pulis saka kinuha ang motorsiklo ng biktima at tumakas papalayo habang naiwan naman ang barangay Kagawad at Indian National na kinalaunay parehong binawian ng buhay. Ayon kay Kalubakib, nauli si Police Corporal Aguilar matapos umano itong bumalik sa pinangyarihan ng insidente at makilala ng mga nakakita sa insidente habang nahuli naman ang kapatid nitong si Salanga sa operasyon na isinagawa ng Pulangi PNP. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw ang buong detalye ng insidente habang inaalam pa ng PNP kung anong posibleng motibo ng mga sospek sa pagkidnap sa Indian National. Pagkasabi niya kung nasa nagbalik na wala dati nila, may nakahiling sa iya. Tinuro siya na iyan ngayon ang nakabadi. Tulos-tulos siya pong inaresto kay ng mga PNP. Ang bagay na rin pahayag ni Police Major Malu Kalubakib ang tagapagsalita ng PNP Bicol. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala, 3 security personnel naman ng Vice Gobernador ng Camarines Sur ang sinapak umano ni Congressman El Rey. Alamin natin ang detalye mula sa Bombo Radio Naga. Sinapak umano ni Camarines Sur 2nd District Representative Congressman Luis El Rey Villaferte ang 3 security personnel ni Camarines Sur Vice Governor Imelda Papin matapos na hindi ito payagan na makapagkabit ng CCTV camera sa opisina ng Sangguniang Panlalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Naga sa Vice Gobernador, sinabi nitong dakong alas 9 ng gabi noong Enero 20, 2022 nang magtugo ang nasa kongresista sa naturang opisina upang magkabit ng CCTV cameras. Ngunit hindi ito pinayagan ng security personnel dahil wala naman umano itong maayos na pakikipag-ugnayan sa kanila hinggil sa naturang issue. Dahil dito, nagresulta ito sa pananapak ng opisyal sa nasabing mga security personnel. Nabati din na maging si Camarines Sur Governor Migs Villaferte ay hindi na rin nakikipag-ugnayan sabing Vice Gobernador. O narito, nagpayag na rin si Papi ng planong pagkakabit ng security camera sa Sangguniang Panlalawigan. Sa ngayon, pakinggan muna natin ang bahagi ng payag ni Vice Governor Imelda Papin. Reported to me by the head of the security, na nga nito sinapak. Siguro pwede siguro pagalitan, hindi sila pinapasok, pero pinapasok naman actually nandun na sila sa ground, pero ang na hindi sila pina-install ng CCTV. Dahil nga, ang instruction ng Vice Governor na siya namumuno sa unang Panlalawigan, ay kami na maglalagay ng CCTV. Pero kung sinabi sa kuya ito, na ito ay taon ni
ng provincial government, wala namang problema sana. Pero hindi naman ganun ang approach sa akin. So yan ang bahagi ng panayam kay Vice Governor Imelda Papina. At sa ngayon na Bombo Gerald at Bombo Ever, wala pang opisyal na pahayag ang kampo ni Congressman El Rey Villaferte hinggil sa nasabing pangyayari. How's that, Bombo Gerald and Bombo Ever? Yes, okay na yan, Bombo Darwin. At iyan ang balita mula dito sa Bombo Radio Naga, overall number 1 sa probinsya ng Camarines Sur. Bombo Darwin Reliora nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Bumuhos ngayon ang pakikiramay sa iba't ibang panig ng mundo kasunod ng pagpanaw ng rock legend at actor na si Meatloaf. Namatay ang singer sa edad na 64 base na rin sa statement sa kanyang Facebook page. Si Meatloaf o mas kilalang Marvin Lee Ade ay kasama rin sa 65 na mga pelikula at nakapagbenta ng mahigit 100 milyon na mga albums sa buong mundo sa loob ng kanyang 6 na dekadang karera. Nakilala si Meatloaf sa mga awiting I Do Anything for Love But I Won't Do That na Grammy-winning single din na habang ang Paradise by the Dashboard Light naman at 2 out of 3 Ain't Bad ay top charting songs ng naturang singer. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 51 pesos 42 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos 17 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos 60 centavos ang euro po ay 58 pesos at 18 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala po, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang habuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor ang talaba. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 7 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Hanay Big Time adlaw sang Sabado Petsa 22 sa bulan sang Enero sa mga tig 2022. Ikapat ang adlaw sang Sabado sa unang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-Palamati diri sa mga syudad sa Bacolod, sa mga probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Subong aga mangin kaupod ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Og na kita asala sa Nueva Media ang atak na subong aga sa bagadulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod subong man mga balita sa Batagas ang inampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga maging sentro sa aton nga talakayan subong aga sa mga balita lokal.
Maya pila kita ka mga kautura ng nagapalabot diri sa nga impormasyon nga meron sa gyapon sa nga kakulang sa nga supply sa nga pila ka mga brand sa nga paracetamol. Ilabi na sa buong uso ang trangkaso. Kadamo sa mga kautura naton nga mga nagabatyag sa nga hilanat kagayban pang mga symptoms sa nga trangkaso. Pati check na nato na karon with the chairman of the board sa nga Drugstores Association of the Philippines, Miss Jovelyn Blanca Flor. Sa iba na pang mga balita lokal, ang Negros Occidental Police Provincial Office, siyempre may raman sa nga pananawan, sining ginaduso nga kung mapilian na si Vice Presidential Aspirant Sara Duterte sa 2022 elections. Mayroon na sa nga mandatory being pagsulod sa mga adult Filipinos sa military service. Kagama na report ni Bombo Franz Andrew Burgos ang pananawan na diri sa mga manunod para sa sining pagpatigayon sa mandatory nga pagsulod sa mga Pilipino sa may military service sa edad sining 18. So i-check na karon sa report with Bombo Grace Lina Baton kaga Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita sa mga balita national, ang ato ng mga otoridad nagpatigayon sa assessment sining ginatugang damage sa magnitude 5.4 nga linog sa may Davao Oriental kay na sa kaagahon. Ginapahayag diri sa FIVOX nga tiwalaman sa lauman ang aftershocks kasunod sining unang pagatayog nga nagabaskog sa 5.4. Sa iban na pang mga balita national, ang Department of Energy Banwa ang nagpasalig sa may publiko nga wala man sa power issues para sa pagsulod sa dry season kaga syempre dungan na pasang tiyempo election. Kung sa rin tikadamog diri sa mga eskwelahan nga pagagamiton bilang election or polling places. Update nato sa kaso sa COVID-19 kahapon nadugangan sa 32,744 ang mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Ang ato ng active cases subong yara sa 291,000. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang Food and Drug Administration nagapaandam sa publiko abato kadiri sa pagbakal sa COVID-19 test kits halin sa mga hindi otorisado nga mga nagabaligya. Kaya tingin pa nga nada sa bongga sa linga sa mga eksperto, likawan ang ining pagkuha sa COVID-19 willfully para nga mayara sa immunity. Ano ang sino malagyan tawo gusto nga magka-COVID man? Samtang base dari sa report sa Department of Labor and Employment Banwa, masobra dari sa 11,500 ka mga trabahador ang nadulaan sa trabaho mangod man sa sining implementasyon sa Alert Level 3. Sa mga balita international, ang ining pagpatigayon sa Saudi-led coalition sa airstrike dito sa Yemen ang ginakondenar sa pinuno sa United Nations. Kahapon masobra naman na diri sa stanta ka mga tawo nagkalamatay kasunod sining airstrike nga ginapatigayon sa may prisuhan sa northern city sa Saada. Kag malapit naman na diri sa 150 ka mga tawo ang napilasan. Kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Philippine Standard Time 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nagapaandam sa karon ng Food and Drug Administration sa publiko batok kadiri sa pagbakal sa COVID-19 test kits halin sa mga unauthorized o kan hindi otorisado nga mga distributor. Kaya ang online selling sa COVID-19 test kits ang hugot nga ginadumilian sa gobyerno.
That is why ang ginapahibalo diri sa Food and Drug Administration ang tanan nga mga concern ng mga stakeholders kagang general public that as of this date wala sang Food and Drug Administration certified nga self-administered COVID-19 test kits. Ang Food and Drug Administration nagainganyo sa aton nga mga Pilipino nga magbakal gid lamang sang FDA certified COVID-19 test kits pinaagi sa mga otorisado nga mga importers o kon sa mga otorisado nga mga distributor nga mayara sang license to operate. Temo man ni ang sulit-sulit actually ang panumdom sang mga bisan pa butika kay tingiban na to sa mga kotoran nagaingalit na gid sang kayganan nga kadamo sa mga nagakinahanglan kag mayara sang shortage bala kon nakakulang sang supply sang bulong ilabi na subong sang pila ka mga brand sang paracetamol tiginabaligya Manila siniya online pero ti para nga makasigurado kita dapat sa mga drugstore sa gid magbakal. Subong daw kadamo gid sa mga kotoran naton nga mga nagabatyag sang trangkaso and syempre ti saka na naman ang demanda sang paracetamol. Patamaya pila diri ka mga nagapalabot naman sang information nga may pila ka mga brand naman sang paracetamol kay hindi sini available sa mga butika. Pero ang tinalikdan na pamandang abiso sang Department of Health nga nilagay kita magpanik because meraman sang mga alternatives bisan na pa ay nga branded ang hindi available mayara sa gyapon nga available nga iban nga mga brand o kon ang ining mga generic. Mayon ni kaya sa piyakalinya ang Chairman of the Board sa Drugstores Association of the Philippines. Upod nato na via Zoom. Balikan natin si Ma'am Jovelyn Blanca Flor. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin na mayong aga. Bombo Erlin, mayong aga sa tanan nga nagapamati sang Bombo Radio Bacolod kag sa tanan nga nagatanaw sa Facebook Live. Aha. Ang pila na to nagka mga kotoran mabdanga palabot sang information na pila ka mga brand naman subong sang paracetamol nga daw wala di available based sa mga botika. Ano ini siya kabatod, Ma'am Jovelyn? Based sa mga previous ko nga mga interviews, ginahambal gid namon nga grabe ang surge sang cases subong. Kagrabe man ang bisan hindi COVID nga masakit pero ang trangkaso subong grabe gid tungod sa panahon. So ginahambal man namon perme nga ang paracetamol as generic wala na siya sang shortage, may mga specific lang gid nga brand. Example, may isa ka brand nga preferred nimo, nagkadto ka sa isa ka butika kag wala ina or hindi na available, pwede gid kamo magpa-replace ang mga alternative. So available gid sa base sa amon nga survey, may ara gid isa o kun duha nga available nga mga paracetamol nga ara sa butika subong per SKU ina or depende sa edad sang magamit. So hindi kami gyapon mag-declare nga may ara kita shortage. Okay. Siguro ma'am daw matabuan malang wala siguro. Aga sa mo na nga adlaw or amo na nga semana do kada mo gid sa mga nagbakal sa nga mo nga brand. Tama, Bombo Erlin. Actually, may delivery. Weekly ang delivery naton. Pero tungod sa kadamuon sang gabakal, basi bala matabuan kisa nga ang nagabakalya. Ang gusto niya nga brand nag-out of stocks. Pero may ara gid replenishment. Actually, ka-close monitor kami sa tanan nga supplier nationwide. So, amat-amat, may ara gid nga mga branded nga nagalabot diri sa atin. Okay. Ang ining surge subong ma'am, pagsaka sang demand, kung ikaw abi mag-asa sa imo butika, mga pila ka % ang ginsaka? Sang demand, sang paracetamol? Yes, ma'am. Kung i-compare abi naton, asa sa third week sang December? Grabe, gid subong ya. Sa isa ka adlaw, sa isa ko ka branch, makapaubos kami up to 10 boxes of paracetamol nga 500S. Amo na kadamo, bisan controlled na katama ang paghatag namon. Ang mando gani isang DTI sa aton per individual 20 tablets lang ang maximum nga mahatag. Gin panubuan pagid na namon para ma-accommodate namon ang demand. 10 tablets na lang ang ginahatag namon pero grabe gid ya ang demand kay
based man sa experience ko bisan diri sa sulod sang balay namon halos tanan nagatrangkaso. So dapat may ara gid kita nga preparasyon nga mga paracetamol nga may inom kita dayon in case nga may ara kita ginabatsyag pareho sang hilanat kag sakit sang ulo. So, kung i-compare mo, ma'am, sa tinalikdan ng mga binulan, this is siguro sobra sa pilo, Ma'am Jove. Ano paglantaw mo? Tama, Bombo Erlin. Sobra sa pilo gidya ang demand subong. Hindi na gid ma-accommodate. Actually, nag-istorya kami sang national managers ang isa ka sikat nga brand. Daw hindi nila makaya ang demand subong. Kay grabe, gid nagdugang na sila tawo sa ila planta. Aha. Okay, but ang ilang pag-replenish, ma'am, sa supply, every month na siya gyapon, ma'am? Or every 2 weeks? Every week? Ano man? Sa NCR area, every week ang replenishment. Pero diri sa aton, every 15 days tungod sa ginabarko pa na ang bulong mo. Okay. So last ko nga interview sa inyo, nag-abot to ang Amon Supplies, ang sikat nga brand. So kahapon may ara na naman nga nag-abot. So kung tong iban nga brand, every week ang ila replenishment. Aha. But ang nagabot kahapon, for sure, ito subong pa na yung masagura nag-distribution nila. Next week pa na, Bombo Erlin. Kay gina-encode pa ina. Kag sumaabot na sa mga drugstores next week pa. Ang schedule is Wednesday and going to weekend. Amo na ang schedule sang replenishment naton. Okay. So bali, hindi man niya sila nga pag-abot na dira sa brand ko, automatic kay pang dulong-dulong na nila, ma'am, no? Sa mga nag-order, abi. Hindi gid na iba dalon pa na sa warehouse, gaan pa na allocation tanan nga area para magaan gid ang tanan nga butika. So amon ina ang scenario. Hindi na siya nga pag-abot sa bread ko masigpulot kami nga mga drugstore owners. Oo. Kay subong abi, ma'am, amo na silang motoda gid na nga halos subong sa tanan siguro nga mga household bala. Mera gid sang ginatrangkaso. So kung maglakad to ka sa mga butika, actually mga kadungan mo dira, maginabaka nila para sa ubo, para sa trangkaso, gidya, ma'am, no? Tama. Amo gid na kada customer namon may ara gidya nga ginabakal sa trangkaso kag sa ubo kag sa hilanat. Part na ginaya sang ginabakal nila. Siguro because sa weather bala subong, ano man, ngano katugna o kun nakagahon. And then kun adlaw naman niya, taba na kainit. Tama amo gina ang ginatan-aw namon nga rason nga ang nagtaas ang cases naton kay ang panahon subong daw hindi manami. Kag ginahangyo namon gani ang mga ara sa sulod sang balay nga kung pwede hindi magdungan kaon kay kung isa lang katawo ang gamasakit, especially kung flu ang iya ginabatsyag, kag wala ka mo naka face mask, perti ka dasig sang transmission subong. So amo lang nang ginahangyo namon para man mabuliga naton ang supply nga hindi mag-amo na kadako ang demand. Or maybe, ma'am, kung ini sila ipang-test ng mga ginatrangkaso because pareho ang gid man siya sa COVID, laban-laban na positibo ni gid siguro? Tama kagid, Bombo Erlin. Actually, kung ipa-test gid ni naton sila, kay ang ila mga nabatsyagan related gid sa symptoms ng COVID, laban-laban giniya nga positive ni sila. Oo. So, sang last year, 2021, ma'am, kung ba si ma-recall mo pa, amo man ni ang demand or mas taas gid subong 2022, Enero? Bombo Erlin, last year hindi amo ni kadako ang demand naton tungod nga last year kumbaga may cases kita pero hindi amo ni kadamo. Plus subong iya nagdugang gid nga factor nga nag-increase ang nagahilanat, nagasakit ang ulo tungod sa vaccination drives ang government. So isa pa gid na ka factor nga nagdugang ang demand naton. Magpa-booster kapag gid bala, ma'am, laban-laban gid pahuway mo gid sa kadlaw mo. Tapos sa pagbatyag mo nga na, kinahanglan mo man sang paracetamol. Tama, Bombo Erlin. May ara gani kita nga mga pumuluyo nga bago magkadto sa booster site or sa vaccination site, nagainom na nga daan sang paracetamol kay balaan gid nila nga may masakit ang ila ulo o kung mahilanat sila. Amo nang ginahimo sang iban. Although hindi na siya tali, ma'am, husto, no? Dapat after pa sang imo vaccination. Tama, hindi gina siya pwede kay ang paggamit sang paracetamol dapat may ara gid anay symptoms.
So bali ma'am, subong ang sitwasyon, hindi nga nagka-panic buying ang mga pumuloyo. Ba't kadamo gidya sang tuntuod, gidya nga ginatrangkaso? Tama, Bombo Erlin. Sa subong na control ng panic buying tungod sa limited ang ginahatag namon, ang kamatuuran dira perti gidya kadamo subong ang nagamasakit. Oo. Okay. So, kumustang feedback kanila ma'am because sa timayarasang limit, nag-10 tablets na lang kamuya ma'am, no? Oo, kami sa drugstore ko, sa amon nga mga butika, 10 tablets na lang gid kami. Proper explanation sa mga consumer, naintindihan man nila, hambalang permi lang namon ginahambalan nga if in case nga kulangon, balik lang kita, kay para ang tanan matagaan naton sang supply. Okay. So, at least to bisan na paano, ano bala ma'am, ma-distribute na gid siya maayo, kag makabakal man niya ang iban, kaya pala reho subong gabi sa mga ginabatyag. Ang bentaha lang subong because kung vaccinated ka bala, hindi gid mo lang kadugay yung pagbatyag bala sang hilanat. Maximum na gid duha ka adlaw. Okay ka na eh. Tama na Bombo Erlin. So, pinakadugay na ginahilanat kung fully vax kasubong 5 ka adlaw guro. Amo na gani nga daw nagnubo ang aton nga quarantine period sa mga fully vaccinated tungod man sa ang symptoms hindi na amo nakalawi. Okay. Kanami isang background mo ma'am no, kanamo kagali mga tanom. Siguro mo man ang isa subong sa mga relieve naton bala sa stress ang tanom. Ang basi may ma-share ka mga tips sa abi sa ato ng mga taga palamati paano nato ni malikawan nga kanamo sa mga ginahilanat. Okay, sa tanan nga mga gapamati subong kang nagatanaw sa Facebook Live, isa lang gid ka bagay ang kinahanglan naton buhaton para maging healthy, hindi gid kita malipat mag-inom sang aton nga mga vitamins. Kay ako experience ko gid na tanan sa balay nagahilanat, pero ako ya na spare, thanks God. So hindi ta gid paglipatan nga alagaan ang aton nga kaugalingon, stress-free gid dapat. So kag ginahangyo manamon ang tanan, ginaliwat-liwat gid namon hambal, ikawan naton ang pagbakal online sa mga ginapangita naton nga bulong. Kay bisa naga-PM sa ako, nagapabalo sa akon in the past weeks, damo-damo sila na bakal nga mga fake diri sa aton nga area. So halong gid kita tanan halong gid kita tanan kay isa ina ka rason nga ang ganubo ang aton nga resistensya kung makainom kita sang hindi ga kaigo nga mga bulong. So amo nang gina-worry namon diri subong Bombo Erlin kay damo gid report nga nagaabot nga may nagasaka nga mga van sa mga barangay, especially sa Kabangkalan, nga nagabaligya sang bulong, which is very delikado sa aton nga lawas. So ginahangyo kuman ang mga barangay officials, ang mga city officials nga tani tutukan ang amo ni nga problema. Kay kami private individual nagaproblema gid kami kumakabati kami feedback sa mga pumuluyo nga amo ni nagakatabo. So buligay kita tanan nga madakpan ini nga mga persona nga nagalibod sang bulong, pinaagi sa tricycle, pinaagi sa motor, kag pinaagi sa van. Perti nagig kadamo Bombo Erlin, amo ginang pinakadako namon nga challenge subong paano ina matapna. Pati gali mamang COVID test kit, may nagabaligya sini online. That is why nga nagpagwa ng advisory ang Food and Drug Administration, hindi gid sila dapat magbakal sini. Tama Bombo Erlin, hindi gid ang mga related sa aton health dapat isaligid naton sa mga butika. Kay ang mga butika well monitored ina siya sang Food and Drugs Administration. Ginapangita gid na ang mga certificate niya kung registered bala ina nga produkto. So sigurado gid kita nga ang ginapagwa sa mga butika sa mga registered drugstore is na-examine sang Food and Drug Administration. Unless inaya ma'am ipanagtag sang LGU because ginbakal na yan nila sa autorisadong pharmacy. Tama Bombo Erlin, ang mga LGU nag-acquire ina sang supply pero bago man ikaw makasupply sa ila, ginapangayuan ikaw sa mga papeles to prove nga ang ginhatag mo sa ila hindi man fake. Okay. Sige, finally mama na mabili ni mga mensahe especially to those nga why abi sila sang may mabakal nga amo ni nga preferred brand nila sa butika.
Sa tanan nga nagapamati, hindi kita mahadlok mag-inom sang lain nga brand, lain nga color, lain nga packaging nga ginapatihan naton. May ara abi pumuluyo nga kung lain ang color, hindi na sila magpati nga amo na ang epekto. Tandaan naton perme ang bulong, pag pareho ang generic name, kag pareho ang miligram, pareho lang na ang epekto, bisan lain na iya itsura. Okay, ang iban ma'am, nagainom sila. Let's say, kasubong kaming trangkaso na nang do bulkan balang imo lawas. Kada malupok ka bala sa kainit, ma'am. Nag-inom sila, let's say alas 7, pag alas even after 1 hour, wala gyapon nagtahaw, nagainom sila liwat. Sang 500 mg. Is it advisable? Hindi gina. Definitely, Bombo Erlin, hindi gina siya pwede. Kaya ang maximum nga paracetamol nga hindi harmful sa lawas naton, maximum of 6 tablets or 6 ka kapsula nga 500 milligrams per day. Pag masubra na ina, delikado na sa aton atay. Okay, kaya hindi pwede nga dungan sila ma'am 1,000 milligram. Hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Kay kanugon lang sang aton nga kwarta. Kung magsubra sa required nga kinanglan sang aton lawas, ipagwa ta ina, mahapit pa na siya sa aton mga organs, kagubuon niya pa na. So, mapati lang kita kung ano ang gina-instruct sa aton sang doktor or ang instruction sa mga pharmacy, sa mga butika. Aha. With this, Mama Jova, thank you gibang for joining us subong nga aga pa ni nakahimo sa kana. Thank you so much, Mama Jovelina Blanca Flor, mayong aga adra sa inyo, ma'am. Thank you so much, Bombo Erlin. Anytime, ari lang gid ko dito answer tanan nga queries nga related sa bulong. Okay, maraming salamat kay Mama Jovelina Blanca Flor, ang chairman of the board sa Drugstores Association of the Philippines. So, sa parte sa mga nga demanda sa paracetamol because tanan na ma-agree nga susway subong sa balaya siguro nga wala sa miyembro nga ginahilanat. Ilabi na nga subong naglay na banabi ang tiyempo. So halin sa tuma nakatugnaw to nga mga kagahon sa nga tinalikdan. Subong alas 8 pa lang nga nagabiti na naman ang init. So amo ning isa sa mga nag-contribute nga nagadamo naman ang ginailanat kag ginatrangkaso. Plus sa pagida syempre ang ginpasanyo pang vaccination na drive sa ato na gobyerno kag kadamo sang hindi makasakay sa mga pampubliko nga mga salakyan when ka bakonado o kon way pa man ini siya ginapatuman na sa aton bata syempre ginapatuman na sa Metro Manila ginapreparahan na nga daan atong mga hindi gusto magpabakuna sa nga tinalikdan ng mga binulan ti mas ginprefer na nila subong nga sila ang pabakuna. Diba sa nagadabo ang mga nagapadulong sa mga vaccination centers dugang nga na pa ang ini mga nagpa-booster shot na bala ti syempre mabatyag agad sa mga flu-like symptoms na ginapreparahan na nga daan sa paracetamol. So sa liwat ang husto nga tion nga mainom ka sa paracetamol is after your vaccination, hindi nga before. Kating iban na drang mga kotora na ta, nagapaniguro na kita bala. Okay, managa sigurista kita pero butang nga tao sa gusto nga lugar kaya ma-damage, mapektuhan nga ito nga kidneys. So, mamainom ka lang sang paracetamol. Kung nagbatyag ka na sang flu-like symptoms, inilanat ka binadrado, nagapalangurog ka, galingin ang emosyon nga ulo, kati mo man lang ng laban ng mga symptoms. Pero, a day after na sa iyong mga vaccination, no, kung example, aga ka ba ng bakuna, pagkagabi nagabatyag ka na sina mo. So, amo pa lang ng pag-inom mo yan sa paracetamol, hindi ang mapabakuna, kabi alas 9, alas 8, pala nag-inom ka na yung paracetamol. Ipreparar talaga sa balay ang ining paracetamol. So nagdamo man ang demand. This is not because nagapanic buying ang aton sa mga kotoran, but amugin niya ang realidad. Nga kadamo gid sa mga nagabatyag sa ngilana tokon ang mga ginatrangkaso. So, syempre, ang aton na gidya nga padulungan is amo ni ang mga drugstores kag ininato na pagbaklo ng ini mga bulong sa mga nagalibod-libod lang nga baladera. For example, maning nakadangkat nga report sa may DSAP
o Drugstores Association of the Philippines kadra sa may Southern Negros sila binakabangkala na area. May mga tricycle o kon mga minivan na bala nga nagasulod kag nagapang supply sang bulong like paracetamol. Kagibanda pa nga intended sa iban man ka mga medical conditions. So walikawan ina nato ni katagida pagbaklon. Kaya wala na yan sang kasiguraduhan basta expired na siya o kung peke. Siguro sa expiry makalusot sila kay tibutangan mala na nila dira let's say awon ibig nga bulan para sa 2022 o kung sa masunod nga tuig 2023 pero tiwa si peke pabalang mainom naton apektado ang aton nga mga organs kag magaluya ang aton nga lawas. So basi magalain bagi dadra mo matyag mo bala kag magka-diarrhea ka. So parang sigurado tinag mas makaayo gid ang sundo nato ng mga reminders kag panomdom nga mabakala gid lamang sa mga otorisado nga mga botika. At the same time, mangining COVID test kit nga mamani ang pahanumdom sa aton sang Food and Drug Administration nga nagbando na sa tanan nga mga regional field offices kag regulatory enforcement unit nga magkandak sang exhaustive monitoring sang improper distribution and dispensing sang tanan nga mga COVID-19 test kits including online platform para masiguro ang full compliance advisory kag ma-pursue, ma-implementar ang ining immediate regulatory and enforcement actions as warranted to those nga mga nagabaligya sining COVID test kits nga hindi sa otorisado sa Food and Drug Administration. Subong nga daan tiban na dra nagabakal naman lang sang test kit para nga sa balayan nila pwede lang silang maka-test. Kung ikaw man na dra magagwa nga positibo o kung nagabatyag kabi sa mga sintomas nga ang geda kag pareho man sa COVID kati ang hilana to kanang trangkaso wala man siya sang kinalain sa COVID. Ang COVID wala man sa kinalain sa trangkaso. So hindi lang gid kita magsiling nga bedra nga magpakulba kabala ko na magkapraning ka. Kag alagaan lang kung ikaw dira may miyembro sa nga pamilya nga nagalain ng yan sa niya pamatyag ay tatapa kag sibina na gid sama-sami kag botangan sa nga cold compress. Subong nga nang ilana so sa puwerte tag 39 ang imo temperatura. Matsyakan mo to bulkan nga nablang nga nag-alboroto. Muni ang ginabatyaga sa mga kotoran na ta. But for those nga mga fully vaccinated, ang kalabanan na nila nga mga ginatuad is maximum is 3 days. Amo na ang imo nga hilanat. Maximum na ginabi 4 to 5 kadlaw. But wala gina sila nga nga nagadugay gina kung mababooster ka naman, for sure, maloko kageda sila. Maligid kageda bala kag kinanglan mo lang ang 1 day nga pahuway. At least, okay ka naman. So, muna ang mga nag-contribute o kan mga factors kung na nga gati amo ganito tuwa na naginang pag-asaka sa nga demand. Sobra sa pilo kung na siyang una ni makapaubos sa ni 5 ka boxes sa paracetamol mga botika sa sulod sang isa ka adlaw subong ginakulang 10 ka boxes. Kay kadamo gid sa mga nagabakal. Abisan i-try lang ninyo bala makatupa na kamo dira sa mga nagapila bala sa mga pharmacy. Ang imo to nga dungan man na nagbakal para sa tabol man to nga gina-order niya to. Nambal niya dira sa may teller. So ang mga kotora naton nagabatyag sa mga hilanat. So sino ba lang nga betawo yang nga way ginahilanat ang iba na gani pila ka beses isa ka tuig ginahilanat. Ang importante lang nga dira nga magapahuway lang gid sa nga husto magatulog at temprano nga nagailanat ka na dira mag binge watching ka pa dira sa mga pelikula. Kung nagapahuway gid para nga dasig maka-recover bala kag mag-fruits. Pero sulit naman na no, kimi
ang kalabanan sa to namin makadumdum kita sa mga fruits ko no gina hilanat na kitabla. Ano no katulo ang sipon ko bakata bala fruits. Tagalay ka daw ulihin ang kumpay patay ng kabayo. Dapat why pa kita nagabatyag, naga-inom na kita sa mga supplements and then magkaon nagigita sa mga fruits. Ang guava, bala ang bayabas, very rich na siya sa vitamin C. Actually, isa ka bayabas at is equivalent to 12 calamansi. So kung may mga bayabas, especially sa mga uma-uma, ninyo pag siling beng ipatuka nyo lang sa dikol dara ko mga pispis ang bayabas. Kauno na tagay kay rich na siya sa vitamin C. 1 guava is equivalent to 12 calamansi. Ang iba na pang mga source dara sa vitamin C and syempre vitamin D. Hindi man sila hindi ko gusto mag-itom ba ano lang ko. Hindi ka pa-adlaw bala. We need vitamin D actually sa mga COVID positive. Kinaglanagin na sa vitamin D and makuha na siya naton sa init sa adlaw. So sa mga alas 7:30, pwede pa kita makatalikod sa adlaw, di ba mo jazz? Kaya mo kinanglan na kagang mga rooms sa tabala mga kwarto from time to time buksan na tagid ang bintana kagang kurtina, especially kung nagatubang siya sa init sa adlaw. Bisan pagadi way gatubang dira sa adlaw, mas mayo gyud buksan na mga rooms parang makasulod man ng hangin alin sa gwa. At the same time ang init sa adlaw makasulod sa ato nga kwarto. Iba na pang mga pagkaon na drang rich in vitamins and minerals. Hindi lang siling yabeng permi lang kita baboy dra manok kag syempre isda ti mas mayo ged. Pero ang vegetables kun pwede man lang gani hindi lang gid siya tama gid bala kalata. Sila suwabe na dra or makaon naton sila raw just like carrots. Iba na pa kag kung may time lang kita na migid magdululaswa-laswa. Kaga subong especially sa mga plantitas kag sa mga plantitos. Maning ato ang mga pang-relieve sa stress. Okay, sige. 40 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalik ka naton report na Bombo Franz Andre Borgos kag Bombo Gracelyn na baton dirigid lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers. Paradyo Bombo! 47 minutos sa nakaligad sa dakna ang alas 8 sa aga. Pabalikan na rin sa pagkapangalaga sa bombo hanay big time. Tugayan na ni ginaduso ni President Rodrigo Duterte kag actually makapila niya kabesagin na panawagan na kagaginhingyo sa ato ng Kongreso na kung pwede ibalik ang ining mandatory reserve officers training corps kag dapat nga mayara sang layi banwa nga nagamando nga ini siya ang magabalik bilang mandatory
para sa mga estudyante sa kolehiyo. Kay ang nabaluan naman nato ang ROTC subong, hindi siya mandatory para sa mga college students and nagadepende na lang kag may mga nagaduso kontani nga dapat mabalik ang pareho sang una because ang ROTC is no longer mandatory. So ang gusto tani ni President Rodrigo Duterte sadto halin pa sa 2017, 2018 sa 2019 nga panawagan niya sa may Kongreso nga ibalik ang ROTC para sa grades 11 and then sa grade 12 nga mga estudyante sa mga pampubliko kag mga pribado nga mga eskwelahan, although nga ini ang pending sa House of Representatives. Pero wala gyapon napasar sang aton nga mga mamalidha. Titinalikdan man nga mga tinuig pahayag sang presidente. He wanted to require mandatory ROTC para sa mga senior high school students para nga ma-instill ang patriotism kag love of country among our youth. Kay kung kaysa, doon na naghanay makakilala sa mga baganihan na to na mga kabataan. Pero kung mga hero bala sa mga Mobile Legends, so sa ulado, ganyan o, umakim. So, sang January 23, 2002, kung balikan ta, ang Republic Act 9163 o kung ang National Service Training Program Act of 2001, ang ginpirmahan into law. Nagapahanugod sa mga estudyante sa kolehiyo to choose between ROTC, Literacy Training Service, and Civil Welfare Training Service o kon CWTS bilang kabahin sang gina-require nga National Service Training Program o kon ang NSTP. Bot silingon, di mayara ka na diraya sang choice. Hindi nga pag-abot mo abi sa mo nga edad, ti dapat actually may preparatory na nasa sa may high school. And then, pag sulod sa kolehiyo, especially sa first year, tiyara dara ang ROTC. Pero, sang ini ang ginpirmahan into law, sang tuig 2002, Enero 23. Masukat na siya pulo katuig buwas. Ginpirmahan ang Republic Act 9163 nga nagahatag sang choice sa isa ka estudyante, pili ka dara. Ma-ROTC ka, ma-literacy training service ka, o kan ma-civil welfare training service as part of your NSTP nga hindi kaya makatapos sa kolehiyo kung wala ka na ka NSTP. Then syempre kalabanan, then naga CWTS. It's either may community maupo na kamo baladra sa pag-develop sa nga mo ning proyekto nila at isa mo na ang kalabanan niya ginaobra sang mga estudyante. Pero sa piyak sining panawagan ni President Rodrigo Duterte, wala siya sa gyapon na pasara sa mga kongresista ining layi nga nagabalik sang mandatory ROTC para sa mga estudyante ilabi na nagaedad 18. Di sa tinalikdan nga adlaw, nagakuha diri sa mga nagkalain-lain na naman nga reaksyon na ining pahayag ni Vice Presidential Aspirant gagang bata ni President Rodrigo Duterte, si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio, nga nagpahayag that she will push for mandatory military service for Filipinos aged 18 years old or 18 if she wins as Vice President in the 2022 elections. Sa statement na ginpagwa ni Carpio, she said gamiton niya ang opisina sang Vice of the President to talk to Congress to make military service for all 18 years old, male and female, mandatory in our country. Isilingan niya dere, ang ako niya proposal is not
not like the Reserve Officers Training Corps nga ginaguduso man ni President Rodrigo Duterte pero wala na materialize. Gahimuon ini bilang mandatory subject o kon month-long training o kon patigayonon na siya sa kada weekend. Ang gusto ko lang, tanan nga mga nagaedad sang 18, tanan nga Pilipino, pag-abot mo 18 anyos, you will be given a subsidy, you will be asked to serve our country in our armed forces of the Philippines. Para sa iba ng mga pungsod bala, in fact, ang Israel ginaobraman din nila. Sang 2018, ang presidente nagpirma sang Joint Resolution of Congress nga nagahatag sang dugang siyempre nga saka o kon sweldo sang military sa police kag sa iban pang mga uniformed personnel. So sa idalom sining executive o joint resolution kaginpirmahan ni President Rodrigo Duterte, ang private, ang fire o kon ang jail officer, ang police officer o kon ang patrolman o kon ang apprentice seaman o kon ang seaman third class nagabaton sang monthly base pay of 29,668 starting January 1, 2018 nga siyempre amo ni ginlangot sang buot sang iban. Kaya mo maning isa sa mga nakakuha sa mga positibo man nga mga reaksyon, may mga nagasiling man nga ti okay man lang kami kita gani sang pag-instill sang patriotism sa mga Pilipino. Pero ting iba na ganin na tawa ko ng inobra sa iba na ginhatag mo nila ko ng West Philippine Sea sa mga Chinese. Anong pananawa na dali sa mga manunodlo sa sining ginapa-float na naman nga idea nga kung amo man ginding matabo, amo na bang desisyon sa mga Pilipino to choose Mayor Sara Duterte to become the Vice President of the Republic of the Philippines. Kasunod sa eleksyon sa Mayo 9, maging mandatory ang pagsulod sa military service sa mga Pilipino nga nagaedad sang 18. Sa piyakalinya, Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Bomberlin, so sa kahapon, dinangin isa ini sa mga dako naman nga pamangkot, no? O kung may mga pila ka mga individual ang do Bomberlin, do nagbutang sang palamangkutan naman sila nga pinsak. Kung nga, na dumduman naman ini, ang puniping plano, no? Sa isa man kadi isa ka aspirant, especially si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio Bomberlin nga mangin mandatory, no? Ang military training, especially sa mga Pilipinhon nga makalabot sa edad ng 18 anyos, mapalalaki man o kung mapababae Bomberlin. So sa amo nga issue subong diri sa ato, no? Gikuan naton sa pahayag sa mga manunodlo Bomberlin kay we know, no, sa una nga ga-undergo gid kita training, especially sa high school di ang si 18 ni Bomberlin, no? So sa high school, during 4th year high school o kung last year sa high school mo, before ka mag-graduate Bomberlin, required gid ka na, no? Mag-training sa nasiling ni nga si 80 Bomberlin, no? Kaya because nga requirement ini para makompleto mo imong curriculum before ka magbulag sa high school, no? Bomberlin, subong ang nasiling ni nga mga practices o kung naamo ni nga mga parts sa mga curriculum sa especially sa high school. Sido pa ni Bomberlin sige panigyapon, but because of this COVID-19 pandemic, wala kita sa face-to-face, may mga pila ka mga practices, no, o kung mga school activities nga duway na nato ning nabalikan, no, kay because nga wala gid nakabalik ang pila ka mga estudyante sa aton, especially sa pagbalik sa mga eskwelahan. So Bomberlin, subong ning ation ang iba naman diri nga mga sektor, no, may mga nagapamangkot man kung ano gid man nila ang benepisyo diri nga maagom nato, no, especially sa mga pamatan-on kay kung amo gid man nga mga ginatuyo especially sa ato nga mga aspirants, no, kay gapakita mas la Bomberlin kung ano man ang ilan nga magustuhan, no, kung ang gusto nila pabutyag man bisa pumuloyo o kung ang ilan nga tuyo man sa pungsod, no, especially para sa para mapaayo man bi Bomberlin ang kada isa, no, kada isa sa aton
nga maging na produktibo man kita nga mga citizen sa aton nga pungsod. So Bomberlin, try natin gin-check man kung kamusta ang reaction sa mga manunod, no? Subong para Bombo France, tidra sa Yes, Bomberlin. NSTP bala or CWTS. Yes. Siyempre, papili ka mga budra, for example, sang community. Nga buligan ninyo dito, may fundraising project ka mo dira. And Correct. then, ibulig ninyo dito sa community, chosen ninyo ang mga proceeds sa bidra. So, siyempre, hindi naman mandatory, jutay naman lang ang gusto magpainit, bala? Mag-practice dira Bombo Andrew, kanang amo ni nakasulod sa ROTC. Correct. So, tiyan mo naman ni ang ginaduso. Lain naman nagaling kay ang ginaduso yan ni President Rodrigo Duterte. I-revive lang gito ang layi to bala before. Ang layi nga nagamando gid jang tanan nga mga estudyante malabay sa ROTC Bombo France. Correct. So, Correct, Bomberlin. ang yan naman niya sang bata niya yalain. Nga pag-abot sang isa ka Pilipino sa 18 anyos, hatagan siya dara sang subsidy, alawan sa federalin sa gobyerno, pero mangin part ka sang Armed Forces of the Philippines. Hindi lang naklaro na dira kung ano ng armas nila, kung kahoy man nagyapon o kung ano na, walang galupok, duplaan ng nilang kontra o kung ano na. O kung pila na da ang hatagan nila, Bombo France. Bomberlin, amo na pala, no? Isa ina sa mga concerns man, kay kung balikan sa naton, Bomberlin, ang sa bahin sa education, no? Especially sa college times bala, Bomberlin, may mga ano ka ba na mo, may pilian ka muna sa, especially sa NSTP, bala, siya mention, kaya mo na ang CWTS, o kung ano ka pagida, may araman na Bomberlin nga isa pagida mo, no? Nga ma-community service ka mo, o kung mag-join ka sa ROTC. Literacy, training, LTS, no? LTS. Yes, correct, Bomberlin. Training service. Correct. Kaya Sila sa may CWTS, kaya mo, ay ikaw ano ka? CWTS, Bomberlin, as you have mentioned to kaina, sa mga immersion na siya, no? Correct, community immersion. Correct, community immersion na siya. For example, na kung section nyo sa NSTP, CWTS, Bomberlin, may immersion di ka muna before ka mo magtapos, no? O kung matapos ang inyo ni nga CWTS, I think do mga after second year college na Bomberlin, no? So matapos ang inyo nga CWTS, dapat before na kamo magtapos na para makompleto ang inyong curriculum sa college, dapat Bomberlin makatigayon gi kamo sa immersion, no? So amo na bala subong ang option bala sa una Bomberlin sa aton to yung curriculum tilain pa mo, no? May option kita ya. It's either mangin kabayan kita sa ROTC o kung ma-LTS kita dira o kung ma-CWTS. Pero Bomberlin ang makotora naton nga mga before, no? Gipili nila yung ROTC. So nagapakita man dira Bomberlin nga daw bilang reserve army naman kamuna mo, no? So subong tiga pakita man dire, no, kung matuman gid man as of now Bomberlin ang election subong nagamansig naman sila daan, pakita man sila ng abilidad ang mga aspirants. No, may mga kanya-kanya. Ang 18 years old, ni makabuto, ni mo muandro. Amo na bala Bomberlin, insakto. Kaya kung tanaw na to Bomberlin, mas damo ang pamatanon subong nga handa magbuto, no? O kung mag-participate sa sining election Bomberlin, kay do halos to sa nagliga to gani nga mga Bomberlin nga mga registration dala sa COMELEC, halos pamatanon gito Bomberlin, no? Bago lang gid man tong iban nag-18 anyos. May mga tingog man isla Bomberlin nga gusto man nila ipabutsyag man no? Kaya syempre may isla mo, may freedom man isla Bomberlin nga magpili sang lideres para sa ila. So kung ikaw isa trabi subong nga do nagpabutsyag nga gusto mo ni patuman, kung ikaw magdaog ting mga kabataan niya Bomberlin, may mga man na sila, may mga side man na sila nga hindi man nila magustuhan, o kung magustuhan man dabi ang gusto man nga sa nasiling ni nga aspirant. But Bomberlin, sabay sa mga manunodlo, para sa ila, do pa sila, no? Hindi pa gid sila maka-decide Bomberlin kung pabor sila dire o kung hindi, no? Kay i-check natin Bomberlin, as long as nga aspirant pa lang, hindi pa ni siligid nga full-fledged nga nga kandida, nga vice president, para sila Bomberlin samtang wala pa hindi lang kitanay no? Kay kung maging lahi na kaysa no mismo sa kay San Hilangre Bomberlin, may mga na mo, no? So may
bag-o bala sa konstitusyon diri sa aton sa pungsod. Kaya nginabi nga mga mandatory o kon ano ni Bong Berlin ng duusan pa bala do kinanglan gid pala required gid kon pilipay may Bong Berlin, hindi na ya pwede diri sa aton kay duay makita nagamando sa lagi nga ang pagkatapak bisang isa ka 18 anyos pinga Pilipino no nga mag-undergo gid training. So kinanglan pa na Bong Berlin sang malawi pa ina nga proseso before ina ipatuman kay dabo pa kita ya Bong Berlin nga mga laing nga naga ano man mo nga do naga-depensa man bala Bong Berlin sa aton man ding mga pamatanon no especially sa ilan nga mga rights. So hindi lang gid man anay ni pag tagaan gid sang todo bala nga padalman gid nga muning issue Bong Berlin kaya so now the proposal pa man lang pero hindi pa ni nato mapaktan kaya ray sa aton ang poder no sa pagpili man sa leader no sa sini nga palaputon nga national and local election Bong Berlin. So para sa kay Mr. Ray Langre, hindi tayo ako no Bong Berlin pag ikumpara ang pungsod Pilipinas sa iban nga mga kapungsoran nga especially sa mga amo nabi nga mga pagidaron nga naga-undergo gid military training no. Kay sa pagkumpara sa paton sa pungsod diri Bong Berlin sa Pilipinas kasi iban nga mga kapungsoran, mas damo to ya threat Bong Berlin when comes sa gira pag-istoryahan no. So kita diri sa pungsod Pilipinas kung tanong naton ang estado sa aton nga ako plastar sa aton nga pungsod si archipelagic type of country kita Bong Berlin. So napalibutan kita sang mga dagko nga say sa nga tubig dagat. So ang threat when comes sa mga pagpangsakop Bong Berlin do malayo man no. Kay because nga may araman kita Bong Berlin nga may mga lagiman especially sa international dra Bong Berlin nga mga lagi nga ang pagpatigayon dra sang gera hindi man ay ako no dali-dali man nga sindihan para magsikra Bong Berlin no. So subong siling sang mga manunudlo man nga hindi kita mangin isa ka military state no. O kon isa ka ano kini Bong Berlin nga ma-focus sa nakikita for military training no. Kaya how about naman ang siban nga mga sektor o kon mga aspeto man sang pungsod nga dapat natututukan because Bong Berlin ang una gid nga problema subong ti amunin pandemic kag paano nato ni mabatak ang kapigaduhon sa aton ding nga mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas Bong Berlin. Ang iba nato ng mga kauturan may mga views man na sila Bombo Andrew nga nagasiling nga ti do si dogi kita nga tagan isang subsidy kita mo nang ginaduso yan ni Mayor Duterte mo. Yes. Subsidy or lawan sa rin sa gobyerno. Ti syempre additional naman ina nga galastuhan mo France sa aton nga national government. Ti diri siling nila ti kadamo ganay sang mga criminology graduates. Gaway man niya gani obra sa subong. Iba na dira mga nagapasar gay nagigani sa board. Pwede man kasunod sa Philippine National Police sa Bomboandro. Di sa mga unfair man ni para sa ila, ngayon sila ganin ni makasulod sa trabaho. Yet, ito mga 18 years old, nga syempre, ano pala ng grade mo? Senior, ano ka pala na, di ba? Senior high school, yes. Grade 12 kasi na. Grade 12 kasi na. Tini sila makabato na yalawan ni sila sa gobyerno. Kaya ito mga graduates naman, kaya naglapaw ka na yan sa imong edad, hindi ka na direct kwalipikado. Yes, correct. Correct Bong Berlin, kaya may mga ano kita mo, no, may mga specific age limit bala. Especially sa aton nga mga kauturan subong Bong Berlin nga gusto gid mag serbisyo sa pungsod o kung mag-join sa mga sa mga law enforcement agencies no o kung mapa PNP mada ako na pa AFP kada kung ano pa gidra Bong Berlin. So isa naman ni sa mga may possible nga mga cause and effect Bong Berlin nga mga issue no kay syempre kung amo ning tinutuyo damo dan sa Bong Berlin nga standby bala especially graduate gid bisa mo na nga mga kurso bala no di kung maintrahan pag ginabisang mga 18 anyos na mga senior high school students from Berlin naging ni komplikado na gid ang sitwasyon nato no kay tanong lang bala nato Bong Berlin ang effect Malisuga na gito mga graduates gid mga bachelor's degree Bomboandro. Correct Bong Berlin kay nga ang mga bachelor's degree Bong Berlin kay 4 years na yung training nila nga which is nag-focus kay Bong Berlin sa pag-defend no kag pag patigayon man sa peace and order. So ara ni Bong Berlin sa sulod sa 4 katuig nga pag-eskwela nila. How about niya sa mga bago lang gid graduate bala no?
ano ang namasngaan bisang mo nabi nga mga pang-idaron, especially dra Bomberlin, di kung ano tayo ako nung magkalatabo, drabi kag kung pakapyutan, das labi sang matutuo, drabi nga mga armas no, tanggag kung magtinayahay da Bomberlin, tiway man nato bala napakta ng mga insidente. So, dapat ya Bomberlin tutukan gid no, kag matagaan gid la sang proper training, ang kadaisaman sa aton, no, especially sa mo ni nga mga pang-idaron Bomberlin, basta sa mo ni nga edad ya, hindi naman ni lipod man nga ang pinsar dan Bomberlin, subong ang influence ang mga mga online games daan kag sa mga games nga may mga related sa mga tinirohay Bomberlin. Do ka gidaan no, makakos kini sang big influence sa kada isa sa ato no, especially sa mga kabataan. Data ko ng mga diagonal blabombuandro. Kilala mo na ang Bomberlin. Kilala mo na mga nagadata, mga nagda-diagonal bla. Hindi bala mga tadlong kuno. at least medyo mabuhin-buhin na sila. Bumbo France. O galing kasi sometimes ang gender preference mo. Amo naman na. Dati subjective mo. Correct it, Bomberlin. Imo na ya choice kung anong pilion mo dira. Correct siguro it. Siguro mga rason man na, although gina-clear ta, this is just a proposal, inito na nakadepende sa aton nga kongreso. Kung may maprobahan sila nga hagna and it will be signed into law by the sitting president, ina siya ang ipatuman. Pero, timang ginapa-float pa man lang nga mga ideya. Oo. Correct Bomberlin. Amugit Bomberlin. No? Kay subong gaano gid kita eh. Actually, amugit man Bomberlin nga nang hindi pa bala gusto. Kaya naman iban nga okay gid, no? But as of now, kinatutukan gid din ang mga manunod natong Bomberlin, araman lang sila mismo sa neutral nga bahin, no? Kung ano na ang possible nga mga matabo, no? So, ang mga teachers naton magatutok man ni sila, no? Kag kabalo kita sa atong mga manunod Bomberlin, ang tanan nga butang tiila gid niya nga tagaan sang atensyon, no? Kung tsimpuhan gid pala Bomberlin, no? Kung ano gid man nila ang positibo nga mga outcomes, kung matuman gid man ang amo ni nga compulsory o kung mga mandatory nga military training, Bomberlin. Okay. Yes, Bomberlin, so may pahayag diri sa aton ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation ni si Mr. Richard Hilangre. Bumbuandro kaga sa tagpalmat sa Bombo Radio. So parte na sa kinapupos ni Vice Presidential Aspirant Sara Duterte nga himuon niya compulsory ang military service. So ay mabutang sa aton nga constitution nga compulsory bugit. So meaning isla niya na ang constitution. Tapos that is against the principle isang democratic living yan himuon bugit compulsory kaya hindi tayo huwag tayo sa gira mo, no? So, unless otherwise, she will change the constitution. Ihimuog ang compulsory like sa Israel blaya, no? Lagi nalibutan sila isang mga pungsod nga naging kaaway nila. So, kita diriya, hindi niya guro nga daw optional na military service. Hindi kaya tanan-tanan kung hindi niya fitted karon niya sa pag-servisyo military pilito po yun. So bisan nga si Secretary Lorenzana doon nag-react man to daw hindi man pwede kay makita sa gira sa Subo. So although makakreate na sa samayo man nga disiplina ko tani pero hindi na pwede hindi man tala niya nga ato nga skills siya araya sa pagkamilitary araya nga ang mga estudyante araya sa art araya sa mga iban pa yung skills siya. So kaway pa nga hindi ay napatuman niya kung siya magdaog pero kung hindi siya magdaog hindi ba matuman. Pero senior sir nga mga manunodlo sa pagtanan niyo, pabor man ka mo dira? So, kami sa hanay sa manudlo, lang kung sa mga disiplin lang, may bitaha man na siya ang military training. Ari sa una,
kay ROTC kung compulsory ito sa college mo, no? So galing kay hindi mataran personally at okay sa ako sa iba niya mga estudyante upod ko sa una ito mga Domingo na yung military training ito nag-abot ko na blayan. So paano talaga rin po ka na yung mahilig yung mag-sulod yan sa military service yan yung talaga maluyag na yan i-update ko. And then kung pwede man na yung hindi yung pag-inuon lang tanan-tanan din ay part ng uro sa isa katuig medyo daw reserve force lang kamo tapos may kuwan na kamo isa sa Israel ganito hindi man na daw yung halos na naga-training kamo may kuwan na uro may mga 15 days na daw community service so muna may lamo to yung discipline niya yung military service yan hindi na kayo daw imuon yung military state ginahimo niya sa ibang mga pusod like North Korea tungod nga ginalibutan sila sa ilang kaaway kay Israel so kita rin subo China no so dati hindi na may military reserve force na kita nga gina-review lang kada tuig kung do part na sa ibo yung patriotic duty hindi kay do pa karon nga mag-military service po buwan bro. Okay. Sir Hilang Grace, para sa pagtanaw mo, anong rason sineba lang gusto gidi ginatuyo nga mo? Kasi kuwan lang Vice Presidential candidate Sara Duterte na kabalo kadamo ba sa aton nga luyag mga military kung recruit online na mga wala upra na kung gusto na pwede mo na pasok sa military and then ang China timigo man ni tatay mo so daway man siyang rason nga itigana sa China so unless kung gusto yan daw sa Greece na sa una sa Sparta daw halos na nag-military pero historically speaking ang Greece kundi ang Sparta po military state to siya daw halos na nag-military pero ang nagpangibabaw to yung Athens pa yan may military component pa to Athens po ang arts, ang sciences ang philosophy amo to yung ilagi pangibabaw sila yan nagdauso sa mga gira kaya naging superior ang ilang kultura kaya sa subungan nito ang Greek culture ginatunaan pa natin halin man sa atin sa hindi halin sa military state so kung full swing mo ng pagka-military hindi na makakuha sa atin ng mga estudyante kaya iba na yan nalinig sa arts mo sa culture sa debate. So, may part ng uro yan, kaya tikinalato naman din pinisa sa aton function. Pero hindi yan turuli yan ibuon niya do military state bubuadro. So, sa aton ng mga teachers, sa aton ng mga ginikanan, patriotic duty is all the duty of the citizens of this country. Kaya ay ara na sa vision sang DepEd na to produce Filipinos who patriotically love their country. So, hindi man na malikawan sa uli may military service nga tawgon kita nga magdepensa sa aton pungsod kung kinahanglan kung gina-invade na kita. And then kinalanon nato ang military discipline kung isa sa aton nga mga hiliputonon mo kay ang mga kabataan ko daw ay naging maniya sang civic duties kag ay component na sa military discipline daw wala naman nagatatlong git pero not necessarily nga compulsory mo nga daw halos ang iyang life na revolt dira so historically hindi kita mag-improve so kung daw medyo part na yan maka-improve sa aton nga discipline we will support kay party na isang pag-grow sang aton nga country pero hindi nga sila nga imuod mga military state and then kung may mga nagakuandira hindi na malikawan sa isa ka demokrasya nga may naga-oppose, may nagakuan mo, may naga-hindi may naga-defy kung kisa atin hindi na pwede nga usaruman ng citizens against sa iya citizens para nga i-press nila ang isa ka sektor Bumbuandro so muna na uro Bumbuandro nga we will support para sa kayo sa tanan pero hindi at the expense sa aton constitution kag sang aton nga civil liberties
Okay. Bambo France, kada mo pagyapon na sa mga countries nga mayara sang conscription bala nga ginatawag. But silingon, imo ina nga obligasyon, imo legal obligation. That is your mandatory legal obligation nga magserbe ka sa military sang imo nga pungsod. Kung matapos mo na ang imo nga military service, you become a reserve nga itawgon ka na. Meaning, ready ka nga magserbisyo sa imo nga pungsod in state or during the state of war or state of emergency. Ti paro sang iban nga mga countries, syempre like Russia, the biggest country in the whole world when it comes to landmass, Bombo Andrew. Syempre mo isa sa mga kilala, Korea, si Israel, other countries, obligado ang ilang mga citizens when they turn 18 to become part of the country's military. So inaya, that is mandated by law, ti wala ka na ya sang may mareklamo dara. Gasunod ang tanan. Tini, since this is an idea pa man lang na ginapa-float ni Mayor Sara Duterte, syempre tilain-lain na dara ang mga reaksyon. Iba na dara, syempre hindi gida gusto. Pero kung may layin na kita nga nagamando sini, why ka sa may mahimo kung ni magsunod, Bamo France? Okay. Din ka na. Yes, Merlin. Yes, sakto gid no. Masunod yes, ba lang kati isang time to, I think elementary pa ko niya so sang akon nga mga magulang to, ti nag-busy na sila kag tilayo kami nan sa Banwa. Ti syempre Sabado kada weekend ini madayon na nga dan dito sa Banwa, Bombo France. Parang maka-ROTC bala akon Sabado. Di syempre, mga estudyante, kwan gid na yan ng excited. Ito syempre, tanan man kamo, ma-undergo sila mo, kag napreparahan na nila. Because that is mandatory. However, sang 2002, ginadula naman siya galing. Di may mga choice naman kita ng mga estudyante, kung si WTS na imo yung NSTP, kung ROTC, kada yati, pwede man po, syempre, jutay na lang nag-ROTC mo France. Correct po, Merlin, no? Kaya kung ibalikan to natin sa Chimpo sa college, ang pinili mo, Merlin, sa una daan, kung ikaw first college, or mo, no? So, kung daan ka na karoon sa niya, nag-fluctuate yung signal. Merlin, yes, Merlin, sa una daan, kung balikan to natin, ang college times pala, no? Chimpo natin sa college, kinanglan mo pa na itan mo, Merlin, magpa-register for the NSTP bala. Kaya tatlo ikang courses ang pwede mo mapilian sa NSTP. Disability, OTC. Kung Merlin sa linya, sa disability, sa STS, ang OTC, kinamatupan mo, ito yung kadabaan sa itong mga kaupdanan, mga schoolmates natin, mansig pilahay sa disability, kagahol to lang yan po, Merlin, galinya na mo, no? Kaya kung maudlawan ka, maubusan ka gitslat, no? Ti ROTC, yun ang mga madangtan. So, panta man ang iban po, Merlin, di ko kaya nila, sa sistemsya nila, go for ROTC sila yan, no? Kaya kung iba na itong makuturan, medyo mas magusto ang magpatigay sa mga community service nila, no? O kung kangay sa mga community immersion, so ti arang LTS o kung ang WTS sa Bomberlin. So ti kung kayo sa rilang gre pagani, hindi may mga kanya-kanya kita daan Bomberlin ng mga skills bala, no? Kaya hindi man tanan niya iparihas ng for example for military training ng capacity naton tanan, may aray man Bomberlin nga sa lain man din nga mga abilidad, no? Kaya may kanya-kanya man kita din nga mga kinaiya Bombo Erlin. Sinigani ni si Sir Ferdinand Galila ni. Bombo Erlin, dari sa Canada, ang mga Jewish-born Canadian na mga kabataan, very proud gid ang mga parents nila nga magserbisyo sa Israel. Never pa ko nakabati ang ila parents na nag-disagree. Tiyakto gid na kay nga, reklamo ka lang niya pero mandatory na mo. Because gamaya sang layi. Pero subong, wala pa ya. Ginapa-float pa lang na nga mga idea.
Anyway, mayo man ni gani kung mabalik ini siya balabong mo Andro. Yes. Kag mas matutukan pag sa nga to na gobyerno ang assets mismo. Just like mayo man nga ginasugura ni the late President Noynoy Aquino, and then ginpadayon man ni President Rodrigo Duterte to modernize our AFP kag mga uniform ba personnel. Kaya bisa ano pa nakadamo nga tawo na gamiton na tundira, ang ibutang na tundira kung why man sila gamiton ng mga armas, wala man na bala, wala man sang iban nga mga assets sa bumbu Andrew, hindi naman pwede duplaan talagang kontrata. Correct it. Tingin ba natin ang Bomberly niya, very advanced na yung mga equipments, especially sa military ng mga butang, no? Ng mga armas. Ikita rin sa Pungsod Pilipinas, ang masubulang ikakapaturan nila Bomberly, mostly donated sa ibang mga pungsuran. Kung tanaw natin, hindi pa yung mga daan, guro lang ang mga model sa mga armas panggera. So dapat kung amo kita ning matuman, kung matuman kita ni Bomberly, dapat may nagakaigo gikitabi ka mga gamit, no? Na asset para sa amo nga Bomberly nga tinutuyo man sa gobyerno. Kaya siyempre, alangan man nga pagkatapos to tiro sa isa, hulmo niya naman tong armas, kaysa naman matiro. Kaya di ko kontrabo sa tubag mo, itikod niya nakadugay-dugay. Correct. Kaya mo na pala po Burley na masubono. Well, kung amugid man so dapat pilagini ka mga tion bala po Burley nga taga-agit sa atensyon nga matun-an, no? Kag makit-an drabi ang mga cracks o kung ang mga gaps. Kung maipatuman ang amuning nga mga layi, para maging gito Burley, no? Makasili makakupyan sa kita bala nga kada-isa sa aton dapat man mag-undergo sang compulsory o mandatory nga military training Bomberly. Sige. Thank you, Bobo Franz. Yes, Bomberly. Para sa papangalaga sa bubuhan na big time, Minis Bobo Franz Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bobo Franz Andro Burgos. Nagakalain-lain na diri mga views ang ato mga kauturan na bisan pang hindi siya bago sa nasaling tana. Ang naglain lang galing nga diri sa sinigang ni Vice Presidential Aspirant Sara Duterte is mahimuon nga mandatory ang pagsulod sa military service pag edad sang 18 sang isa ka Pilipino. Ang gusto naman niya ni President Rodrigo Duterte para sa dong nagligada gid bala before ni ginadula ang ining mandatory ROTC nga ibuhion lang tuliwat. Atong layi nga nagamando nga tanan ng mga Pilipino dapat malabay gid sa ROTC. Para sa senior high school na ganing nga gusto ni President Rodrigo Duterte. So, ang iyan naman niya sa nga bata niya nga ginapatuhawa subong gusto niya nga idoso ko na siya magadaog bilang nga vice presidente. Pero sa nga ginapatuman sa iban nga mga pungso like Koreas, Russia, ang Israel, I think ang Denmark amo man gani ginapatuman nila, Belarus, Lithuania nga mayara gid sang ginapatuman nga conscription isa na siling tana. That is your mandatory legal obligation kung ikaw ang mag-abot sa edad nga 18 to become part or parang nga magserbe ka sa imo nga countries sa military sa imo nga pungsod. Siyempre, di man na naton sila malipod, manigar ang puwersa sa Israel ko lang tawon nyo bala. Ang maning rason kung nga ang sa kadamo sa mga missile, ka mga rocket nga ganaboyan sang Hamas kag sang mga Palestinian, hindi mo na yung matumbang Israel. Bisan mga babayi nila dito ang may mga reserve na sila nga daan kag hanas na bala. And they naga-invest sila sa asset nila sa ilang armed forces or sa Israeli Defense Forces. That is why, nga bisan ano pa nga pungso na magira sa ilato, hindi man na yung mapirden nila dyan sa medical field ang mas ginatutukan sa Israel, but syempre sa ilang pwersa militar. Ang mga rocket, ang mga missile sa mga Hamas, kung mga nado, ang mga nagagira sila nagligad ato bala before itong ceasefire. Kamalingking lang na sang Israel Defense Forces
And tingin ang industriya lagi doon sa ilayang mga pumuluyo, amo na sila nga danya ka-disiplinado. That is why, kabisa subong nga COVID-19 pandemic, pagbando sa gobyerno, pabakuna na mga pumuluyo, suway sa mga nag-arali na mo. Unlike sa ibang nga mga parte sa nga Europe, sa mga tao nag-arali, pwede kami magpabakuna. Ato naman ang pahayag dari isang Negros Occidental Police sa Provincial Office sa sining nga ginadiso ngayon kay sabi mayara sang obligasyon ang mga Pilipino pag edad ni modera sang 18. In fact, ang Russia gani hasta na sila ang Russia compulsory ang ilang military service para sa mga nagaedad, mga men lang ni galing yang sa Russia. Men between the ages of 18 asa sa 27 pili ka lang na dira. That is your conscripted year. So, mapili ka dira kung ano ka nga edad na dira abe magasulod. Bata sa iban, ti pagtapak mo ya 18, dapat nga bangin kabahin na kasangilan military service. Ang spokesperson sa NOCPO, Negros Occidental Police sa Provincial Office, may raman na dere sang pahayag sa piyak kalinya report. Pwede ba mo Grace Lynn Nabaton? Ba mo Grace kamin? Ma'am Erlene, mera sang disadvantages no nga nakita ang Negros Occidental Police Provincial Office no sa pagpahayag man sang ila sining PIO nga si Police Lieutenant Abigail Donasco regarding Ma'am Erlene sa mandatory military service. According kay Ma'am Donasco, Ma'am Erlene, hindi pa magini siya final no. Isa pa lang ni kaplano sang isa sa mga vice presidential aspirant no nga si Mayor Sara Duterte Carpio. So knowing daan so si Mayor Sara Ma'am Erlene no nagdako sa pagdisiplina no si isa mga plano ya no magdaog mangid siya amuin so Ma'am Erlene hambal ni Lieutenant Abigail Donasco kay wala pa man di na magkadlo kay ang disadvantages dire Ma'am Erlene kung paano paturon ka tawo no may ara pa dira nga hindi abi makaya sang isa ka individual no kag ang pondo no nga pagagamiton sa sini nga programa o kun hilikuton mo lang no naton bilang isa ka Pilipino sang eskwela ko kay Ma'am Erlene wala ko niya kaagi no ara lang ko ya sa LTS kaya ako hindi ya ko CWTS ako Bombo Grace do ka namin Ma'am Erlene sa LTS na why na kamo community immersion wala wala na Ma'am Erlene. Kung CWTS sabi, ma-raise na kamo funds, mga baligyan, na kamo mga ramage sale, kamo na kung mga nano da. Yes. And then you choose the community nga mo nang buligan na ninyo. Tidason, ibaluon nyo ginato kung anong problema nila Bombo Grace para ma-determine kung ano kadako ang mga budget ng i-raise sa ninyo and then turn over na dito sa maya barangay. Hindi lang nag-asala sa turnover but i-make sure sa inyo team madrasang klase ninyo nga nakuha na gidyayin na implementar gito sang husto. Sakto gid na Ma'am Erlene no madumduman mo pa ang inagyan mo. Ano sa LTS? Sa LTS sa Ma'am Erlene nagtudlo kami. Dira lang within the school kay ang amon nga school integrated school na siya Ma'am Erlene. Yes, no. Amo nang ginakandak namon niya. Wala kami nag-walk-in. Yes. Oo, kay may issue na sa una, no, nagwa ang isa ka grupo or ang mga naga-drill, di ba Ma'am Erlene, sa ROTC, no, may aksidente, so bawal kami magwa. So, amo na Ma'am Erlene. Kaya iba na nagakwaman gada sila ROTC, but pililion lang ni Bala, Bombo Grace. Siyempre, mga medyo mahinhin. Dari lang kita CWT. So, gani ba, no? Bombo Grace, mo man na choice. Yan mo. Because we were given a choice kung ano ya imo yung akwaon as part of your NSTP. So, kung ikaw dati desidido kag gidaraya sa ROTC, imo man na yung kahilwayan. However, hindi na siya mandatory.
Ti dire ko na mo ning for example sa aton nga mga kulturan. Kung na mo ni abi ang kaundan sang layi kung may mangisog dira nga maduso sa kamera kag sa version man niya sang Senado nga ang Pilipino pagtapak niya edad nga 18 ayaw become part of the military service and then mayroon ka subsidy nga batunon sa gobyerno. Tiyak to namba ni Lieutenant Abigail Durasco another budget coming from the government in Bombo Grace. Yes, insakto gina Bombo Erlin. So wala pa matigayon pero doga panumdum ka na di na manikwaon amo ning budget kay madamo to daan sa gina atubang subong may mga interest pa kita nga dapat nga bayaran Bombo Erlin, no? So amo lang ni ang desbentaha, no? Sa sini nga gusto nga ipatupad o kung pagkahimuo, no? Ni Vice Presidential Aspirant Mayor Sara Duterte. So, Bombo Erlin, ang nami lang dire kay kabalo ka naman ang mga Pinoy kulang pagid sa disiplina ma-develop ang discipline nga ginatawag kag ang characteristics ng isa ka individual. So hindi lang da discipline ang ma-develop kundi ang mga pamatasan gid bala, no, para mangin maayo nga individual o kun Filipino citizen, no, ang ano ni citizenship training mo early, no, na-cater tanan. So amo na Bombo Erlin ang disiplina ta halin gid din sa balaya Bombo Grace. Hindi na sila yung madisiplina ka lang dira kung nag-idada ka na medyo matulutigan na nagawa. Ang kahoy ko no tigulang na kagati ko, hindi mo na mapatadlong. Yes, Bombo Erlin, haling ituod sa panimalay. Na siya. Do bag na siya Bombo Erlin mo magaling kasi yung bay dala mo na, no? Ang ining plan no Bombo Erlin, tigalutawa man lang, wala pa man gid kasiguruhan, but kung magdaog ini si Mayor Sara Duterte, sige grabe na daan ang iya niya nga influence kag conviction niya, no, very strong klase sang tao bisan babae lang. So Bombo Erlin expect na daan nga matupa gid, no, ang amuning pero mag-aagi pa rin sa proseso Bombo Erlin. Depende kung suportahan na dra sa aton nga mga mamalidha. Pero inaibaluan taman, hindi ba na muna iya ka basta-basta nga daan ang impluensya man ni President Rodrigo Duterte? Pila na to ka tuig atong hingyo niya gani sa Kongreso, why Manila na duso Bombo Grace? O manggani Bombo Erlin, no? Ang aton sini nga mga estudyante, no, kalabanan gapang hindi na sini Bombo Erlin. No, kay do ka kapoy bala actually every Saturday na siya ginakandak samon sang eskwela ko sang college. Kag malit ang isa si penalty tanan Bombo Erlin. Naka push ups ka wala, naka squat. Naka squat lang Bombo Erlin, hindi ko kaya push up. So, amo na Bombo Erlin. Pero tibutan naman ko. Iakwan lang nila dra Bombo Grace sa inang siguro butangan iba-iba tunan gid bala kun na desidido gid diri abi si Mayor Sara. Tinitapan na mambali kun na siya yung madaog mo. Pero in case abi desidido ang mga miyembro sang Kongreso tunan na gid nila. Tunan nila sang maayo. Kating iban nga mga kabataan bala may mga medical conditions sa bahuben pa nila nga edad, hindi sila pwede diri nga pinainit kag dira kag aperte nga training bala Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin. So tunan ginisang maayo ni pag padasudasuan lang Bombo Erlin, no, kag bisan ano pang mga organisasyon Bombo Erlin, ang mga kapulisan ta especially diri sa Negros Occidental ang full support man sa gihapon, no, sa amo ni nga gusto, no, nga pagahimuon o kon inklura naton nga mga Pilipino Bombo Erlin. Okay man kung unahon gidanay kung ano ni mga kinanglanon sa mga tawo nga ara na dira pasudlon mo abi. Kay for example, kada mo na sa mga Pilipino nga kabahin sa military service yet amo na balang punto ta nga wala man sila dira sang gamiton. Ti maano sila dira Bombo Grace. Kag anang amat-amat lang bala ado ka hierarchy lang abi dira hindi nga para sang kampanya batok sa illegal nga droga pangdakpon tong tanan to kag pasurenderon
Ang ending, wala man kita sa mga drug rehabilitation centers kabutangan ni sila sa ila. Kundi nagbalik man nagyapon sa dulso sang illegal nga droga. Tibutangan mo dira pero man pasudlon mo dira karon mga nagaidad sa 18. Pero mano sila dira mapinungko, mabaton lang subsidy na gikan sa gobyerno. Bisan gani gumiton guro sa training nila ni kulang-kulang pati paano ka dira makahanas gid sa gusto. Berlin, no? Kung plano mo, kulang-kulang pa, no? Kung sa niluto pa, Berlin, hindi manamit ang gwa, no? Amo na siya. Berlin, kag asin, kag tanglad, luya. Gani man. So, Berlin, kabay pa, no? Ang welfare sa mga katawhan sa gihapon ang i-priority, no? Sang aton sining gobyerno. Kag kung piho na abi, aton gini nga atubangon, no? Kay dapati gid especially si Mayor Sara Duterte nga mangin maayo ang resulta sa ni Bombarling. Sige. Bombarling, pamatian ta ang statement nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office pinaagi kay Police Lieutenant Abigail Velasco. Ito naman po, ma'am, no, is plano pa lamang ni vice presidential or candidate Sara Duterte, and if ever no na manalo man siya at she can find someone in the Congress to pass that, ang atin naman, ma'am, is if anything that will involve PNP, no, for one, is tayo ginagawa lang din natin, ma'am. And with that, I think our vice presidential or candidate Sara Duterte has good reasons as to bakit gusto niya itong isulong, and more on developing the characteristic which is the discipline, ma'am, in every individual, and at that young age ma-develop ang discipline nila. I for one, ma'am, I came from a 4-year training, and really, may tutulong yan ang training sa overall na ugali and behavior, especially ang disiplina ng isang tao. Okay po, ma'am. Wala po ba kayo nakikitang disadvantage kung sakaling matuloy po ito? There will be, Ma'am Grace, there will be some disadvantages, no? And especially the people, we can see the netizens not receiving it lightly. May mga sinasabi din talaga. And with advantage, there always comes a disadvantage as well, Ma'am Grace. But we don't rely on that. No, we not rely on that, and we're not in the right position to speak regarding that. Kasi unang-una, ito pa naman po is plano, and kung sakali pa naman po kung mananalo siya. And pangatlo, siyempre sa senador po yan or dapat sa Congress yan ipapasa, hindi po sa Vice President. Military training, it might seem hard, no, and people might really resist from that because considering the age and the money siguro nakakailanganin with the funds and all. But if yun po, titingnan natin ang brighter side, and wala pa naman po, kaya huwag po tayong matakot. Maraming matuturo ang training na hindi na ituturo sa labas. So, a good thing still. No, and huwag po tayong matakot. Wala pa naman po eh. Okay, Mamo Grace. Yes, Ma'am Berlin, no, nabatian nato na ang PIO sang NOCPO. Okay. Kadamo sa mga dapat na rin nga konsiderar kahit sa 18 years old mo, subong nga dan may K-12. Yes. 18 ka na, high school ka pa lang. And then, masulod ka sa military service. Ining mga wife pa yan nakatapos sa high school, for example. And nagsulod sila sa military service, they will receive a subsidy or allowance from the government. Daog pa to nila atong mga nakagraduar gidya sa kolehiyo.
Pero wala nakatrabaho. Bombo Grace. Yes. For example, inabi, mangin laye siya sa 2022. 2023, kuha na siya, implementar. And then, hindi retroactive ini nga laye, atong mga graduated na ya, hindi na to sila dari malakip, kaya overage ka na Bombo Grace. Yes. Pero perde kaya sang senior high school lang Kaya may ginabato na siya sa gobyerno mo. Pero kada mo sa mga graduates na gadya, nga way pagana ya trabaho. So, dito kalingog bala no? Kuan pa man lang ini sige lang kaya mga ideya pa man lang ini. Kabay pa nga di man magpadasod-asod ang mga kongresista. Kag tulan gid nila bala idon gid bala danay. Para isang ibad nga mga countries to ipanglion tato ang ilang nga mga layi para dra sa mandatory nga military service. Mandatory nga pagasulod mo sa military service kag makumparar taman to kung anong mga dapat nato nimuon. Kaya ilan na ya Bombo Grace kung damo sila tawo, damo man sila galamiton. No? Bomberlin, ano ay ang mga strong points, no? Mga reasons para nga gabalik ini kay una best ginuntat na ni, no? Silingon mabakod to ang mga reason nga ginuntat, no? So muna ganin din ni Sir Ferdinand nag-comment liwat. I spoke sa isa kaginikanan nga Jewish diri sa Toronto kun nga mandatory gid ang serbisyo. This because of history nga sakripisyo sa mga Jewish community according sa iya from time ni Moses pabala at Holocaust. She said never again kakambal niya ng mga Jewish millionaires o billionaires. Grabe kadaggo ang mga financial support sa gobyerno sang Israel through military and research. Amo na bingka ng lan nato na Bombo Grace not just ini nga tawo dira pa trainingon mo da pa kamang-kamangon mo da pa ligid-ligiron mo da sa mga kalutakan kag pakauron sa mga panon sa mga nano dira. Ang importante bagay dis aton gidjam logistics and kabagusan nga asset pala sang armed forces including research. Kaya bisan ano pa na kaalam na dira ang tawo nga ginsulod mo sa amo nga trabaho kung wala man siya computer. Wala man lang siya kung ano dira nga mga galamiton na bala. Just like sa makita nato sa iabi sang Estados Unidos. Ang mga ginagamit nila ti anuhon mo na. Hindi mo man pwede makaling utok mo itong ibilin na dahil sa may opisina na kay mapuslan para sang mabulo sa imo bala Bombo Grace. Ang aton kita mga tao we are so intelligent. Ba't dunganan gidapat sa mga magamit Ang kita Bomberlin ang kulang pa dire sa aton nga pungsod. So kung mga plano ang mga Ma'am Elizabeth kung disiplina sa mga bata kinahanglan gid bala military. Discipline starts from the home, correct? Yes. At small age starts na discipline hindi nga kadako. Kay hindi nga dako kay budlay na pero sang ido bala tuloy bala nga maedad ng ido kay hindi ka na maskin ano para kadamo dara nga mga pagkaon nga i-award mo sa i-reward mo sa iya bala. Bombo Grace, hindi na naya mag-learn. Kaya mo man na sa aton nga mga tawo, ang tawo to do to be honest sa edad niya nga bata pa. To be honest, to be generous, hindi ka dira magdinalok, hindi ka magpangawat, bisan uno sentimo, madala, bisan din kaya magkado, madala mo ina. Tuluan ng bata, to be clean sa paggamit sang comfort room, mo lang ginakasimple, Bombo Grace paggamit sang CR, bisan din pa na siya makado, tinlo ina siya. Hindi nga bilina niya kadaya sang I shall return. Basa mo si libro ni Babong. Mga I shall return pa na daraya ko niyo ang tawo nga na may why na disiplina. Yes, no? Insakto bata pa, nurture mo na dapat yung Berlin sang mga maayong pinamatasan, no? Kay lain manggida kung gasugod sa mga puloy, ano kung balay mong Berlin, hindi kay tudloan mo yung mga tao. Maedad na ni ganing tudloan mo, plastic kanay na lang ni Bombo Grace. Siyempre, ikaw ya required kaya mo. You are required. Sang halin pa lang nando sa balay inang na embody mo na gid siya bala nakabuhi ginakabuhi mo na gid siya
Sabi kaya mahuyan, Bombarlin. Loob mo bala? Sang sagandaraya, ti maidada ka na o ngiba na da. Hindi pa tanay gusto, pero ti sweldo ginalagas mo. Yes, no? Si Bombarlin, kung ang isa ka bata may disiplina, pag buwa sa balay, malat na naman niya mga kahampang niya at sa magdako, no? Kani magkadto, maipadayaw mo bala, no? Grabe ang disiplina. Kung hindi na kinanglan military training para nga makuha ta ang disiplina Bombarlin, no? Kada isolve agad Yes. ang sa Israel grabe ang suporta sa ila because ang ini mga naga-support sa ilan do nga kung ano ginahatag nila gakadto sa makaladtuan bala. Ti kun kay sabi diri sa aton kung isa ti gusto mo man tani magbulig however ti ginainaya ma-dissolve naman siya gapon through corruption mo. Ti gadwa-duha sila bala yang maghatag Bombo Grace. Yes, kulang pa kita sa transparency nga tawag Bombarlin. So kung may budget man nga dako para dire, hindi ka na mabalaan kung 100% din magkakadto sa mga katawhan. Gede. Ti paro na sang mga peras, mga armas sang MILF, BIFF, bisan sang NPA pagani. Ti mga nagalusot ba gapon nga ginapa nila. Halin man gyapon sa pwersa sa nga gobyerno ti paano na makakadto sa ila to kung not because sa korupsyon na mo Grace. Yes, Bombarlin. Unahon tani Bombarlin ang tawag nga korupsyon, no. Diri sundanay, no, sa banas diri sa aton sa lungsod Pilipinas. Kag wala pa ni na confirm, no, ang amo ni nga plano wala pa hindi pa matuman o kun galataw pa lang namo na Bombarlin ang nagapamalabag. Sige, thank you again, Mama Grace. Yes, Bombarlin, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time, ini si Bombo Grace din Lubaton. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamang salamat kay Bombo Grace Lubaton. Actually, kung husto gina nga ito sa patriotism banwa kag ining gina-embody ginabalakon ando ang nasumpaan sa ngayara sa Armed Forces of the Philippines kag inang sincero kag bala sa imong serbisyo subong wala na ning mga miyembro sa New People's Army. Kay din ginabi sila makadto kon tuduron gid sang AFP. Ang importante man lang dara nga inang siguro mangluwa mo na ganing galing nga sila nga hindi gani madula ang ining mga tasan sa mga Pilipino unless siguro mag-anaw diri sa aton. Mag-anaw kaga dapat ibutangan diri sa mga kabataan, mga lapsang pagid balaya nga mga way pagid sang nahibaluan. Katika kabudla nang gamot nga nang gamot na gyud siya mo. So kada mo dira sa mga reasons sa kun nga ang aton sa nga problema hindi mo makumbinsi ang mga Pilipino to support kag mapahuo sila bala mapakonforme sila because kana mo man sila sa mga naibaluan nga mga rason nga nagapa-discourage sa ila. But anyway, this is just an idea nga ginapatuhawa ni Vice Presidential Aspirant Sara Duterte. Depende ini siya sa aton nga kongreso. Kung mayara sang layi nga igaduso nila, pangisugan nila kag panindugan nila. Iga-deliberate sa Kamara and then mayara naman sang version ng Senado and ipasara nila kung ini siya ang mandatory sa masunod nga mga tinuig because mayara sang layi nga ginpirmahan sang sino man na dira nga masunod nga presidente. For sure, masunod man lang nga dari ang mga Pilipino. But, this does not mean nga kung din siya ginhambal ni Mayor Sara Duterte, kung magdaog siya bilang Vice Presidente, mandatory na gyapon, that is wrong. Ini ang nagadepende gyapon sa aton nga Kongreso. Kung sang una, before sang 2002, mandatory ang Reserve Officers Training Corps, ang ining ROTC, ang nangin kuan na lang siya, depende na lang. So, ang imong National Service Training Program, pagsulod mo sa koleyo, depende na sa estudyante. Kung matake ka dira sang ROTC,
sang literacy training service o kanisang civil welfare training service depende inaya sa imo. Tibantayan na ta kung ano mga progress. So sining kati syempre eleksyon. Kada isa, kada moment sa mga plataforma. Kada moment sa mga ginatanyag. Sobra pa rin sila nga dan sa lalaki nga nagapangaluyag. Kung singito lang nilang bolan para ihataga sa ginapangaluyagan. Pero pagkatapos, so sina, okay man sa mga lalaki, mga genuine na mga tinutuyo, bumbukim. No? Just like Bombo Kim. Pero kung kaysa, pagkatapos na, especially kung mag-asawahay na, kung kumakadas ba, kagani ko no, nubyana, yung lang, mas huyup-huyupo, yung mga tiil daw. Pero kung mag-asawahay na, sala mo na kaya text ka na mo. Kundi, nakadagpa ka. Ibantayan na nato, because iniabing propose this needs thorough nga study, ma-research dira nga aton nga mga kongresista kag i-deliberate nila husto panilagan to sa iban nga mga countries kung ano mga ginaubra nila ag inibala nagakaangay sa aton nga pungsod or this is bigger than other problems sa aton nga pungsod or maiban nga mas dako nga problema nga mo ning aton nga pagkatutukan. Importante kung ano nga aton way ta ginapangataga. Sila ganin sa iban natin mo ginaduso sang bata pero nga maya to ganin kay pangatag naman tong West Philippine Sea. Din ta ba nagani yung panindugan? Diba simple lang kung damo na sa mga nagasulod sa military service mapanindugan ta na kung ano ang aton. O kung ba si mga ironic na siya because damo na sang nagasulod sa military service, kadamo na sang kabahin sa military service, yet kung anong aton dira sa West Philippine Sea, goodbye na to. Kaya nga, benyo surrender pa to sa nga China kung ano mga pangbutang dila ka mga artificial islands, so dira hindi na. Kita nyo subong, kadamo na sila sa mga ginapangobra dira sa WPS sa West Philippine Sea. Bisan pa man lang ganit ang pag-reiterate pag-assert sa aton nga kinamatarong nga dahil nitaman gani mahimo. Ayo. Sige, sa 6 minutos sa nga nakaligad o nang nabilin anday sang last 10 sa aga. Kulabos na nga aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Mag-stay healthy gid kag likaw mga siburo. No, budlay mga siburo subong. Obdala kita sa Lunes sa baban sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong alagad ako si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Bombo